Iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe, kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang musa. Sa mga nakatune na sa aton sininagasigabong nga frequency, ang 630 kHz, 630. Sililisuan sa inyo si Tagsa ka mga radyo. Sa mabutan sa aton si paguragwag, hello, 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 and good afternoon. Sa hindi malabutan, sa gihapon, welcome. Kina-enjoy kita, pinaagi sa aton sininga live audio streaming. Pinaagi lamang sa pag-log on sa official website ng Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Ang pambansang radyo ng Pilipinas, again, www.bomboradio.com. www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan. No, sa hindi malabutan bala sa aton siniiya nga pinakapoderoso sa tanan nga radyo, no? Kay amo giniya ang radyo nga mapalay-palay lang iban, come and go, no? Pero ang radyo ya amo ni siya ang immovable, no? Na klase sang tool of communication nga wala punaw, no? Wala untat-untat, no? So sa aton siniiya nga mga pinalangga nga mga tagpalamati, sa aton si Masuki, sa mga tune in na dira karon sa aton si 630 kHz. Hello and good afternoon. Welcome diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. So sa hindi malabutan sa aton sini nga 630 kHz sa gihapon, welcome. Gina-enjoy kita sa nasiling ko na pinaagi sa aton sini nga live audio streaming. Pinaagi lamang sa pag-log on sa aton si official website ang www.bomboradio.com. www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos na Pilipinas kag sa bugos na kalibutan. By the way, sa inyo sining mga cellphone, welcome dira, no? Sa mga nagpamati dira sa ila sining tagsa ka cellphone nga may Bombo mobile app nung aton sining cellphone dapat kompleto, no? Well equipped kag downloaded, no? Embedded ang aton si Bombo mobile app sa aton sining mga dear listeners para anytime, anywhere, nung aton sining cellphone niya, this is already necessity, dala-dalagi naton aton sining cellphone, kag makaanugi kita yung mga kabombo, no? Makapamati kita diri sa aton sining live audio streaming, crystal clear pa nga live audio streaming, pwede kita diri makapamati, no? Anytime, anywhere, basta downloaded lang aton sining Bombo mobile app, okay? No, sa aton siniiya nga cellphone. Sa mga nagalantaw man dira sa aton siniiya nga Facebook Live, hello and good afternoon, kaway-kaway, ala Royal Wave, no? Good afternoon na dira sa mga nagalantaw sa aton sa Facebook Live, mayong hapon gid sa inyo tanan. Kag syempre pa sa aton sini nga YouTube channel, sa DYWB Bombo Radio Bacolod, sa aton siniiya nga mga nagalantaw dira karon sa aton sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Sa mga wala pa bala nga naka-try, no, tukib dira sa aton sini nga YouTube channel, no, kadto kamo sa aton sini iya nga YouTube channel sa search engine sa YouTube, ka i-type lamang ang Bombo Radio Bacolod, and there you have it mga kabombo, ara na dira ang aton sini nga YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Don't forget to like and subscribe and share mga kabombo, agod nga maano ninyo, no? Maka-subscribe na kamo dira, makalantaw kamo everyday na sa aton siniiya nga mga live streaming,
And don't forget to click the notification below, no? Aton si gamay bala na dangaling ganay, mga kabombo, i-click nyo na para anytime nga may ara kita sa live audio streaming, mga kabombo, no? Ma-notify ka mo, no? Ma-notify ka mo nga just like subong, no? Ginotify ka mo nga kahapon lamang program live streaming ara na sa YouTube channel. Okay, nakita dira mga kabombo sa aton si mga pinalangga gamatag palamati sa aton si Masuki, no? Welcome diri sa aton palatuntunan kahapon lamang sa gyapon nining inyo alagad sa kahanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa sining adlaw sang ang adlaw ta subong Miyerkules mga kabombo, no? Petsa 12 sa bulan sang Oktubre tuig 2022. How many days to go before Christmas? It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Maayad-ayad nga adlaw sang Miyerkules mga kabombo, nagayuhom-yuhom kita kay nga once gani we will be talking or we are talking about Christmas, no lain gidya baya, no lain gidya ang aton siniiyang gina-feel, ang feeling, the spirit of Christmas because 74 days to go na lang, no? 74 kaadlaw na lang kag Christmas na. Sa aton sininga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown, 74 days to go before Christmas mga kabombo. No, sa aton sininga mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki, 74 kaadlaw na lamang, adlaw-adlaw nagabadbad, nagahilapit. Ang importante daya gina-remind kamo, no, lawag naton diri kung pila na lamang kaadlaw agon nga maka-prepare kita mga kabombo, no? Para man bala nga ang aton siniiyang ang aton siniiyang espiritu kon like for example kung may mga problema kamo dira, no? Kung puno kamo sa mga problema no mga pagtilaw, ano man nga klase sang pagtilaw, no? Don't lose hope. Kay aton sini nga Christmas Day, ang ginadala sang Christmas Day, the spirit of Christmas is very positive, no? Kay una best, may Christmas kita is because we are commemorating the birth of our Lord and Savior, Jesus Christ. No? Amo ina ang pinaka-importante sa tanan. No, antes pa man sa tanan nga mga symbols and all the trimmings and clippings and Christmas decors mga kabombo, Christmas gifts, so tanan-tananda nga nakakabit sa Christmas, no? Before sinaiya ang pinaka-importante sa tanan, the spirit of Christmas, ang pinakarason sa Christmas, no? Jesus is the reason for the season. Amor gina dapat ang aton sininga dumdumon, no? And then kon aton especially sa mga children, no, sa mga kabataan, no, sa aton sininga mga kids, no, aton gid sila nga tudloan nga ginaselebrar ang Pasko, no, hindi lamang tudloan ta sila nga madakuan nila nga it's all about gifts, mommy and daddy, no, and of course ang aton siniya nga ninong sa ninang, sininays kag sininoys, no, nagabaton kamo sang mga regalo, mga kabataan naton, no, they're just so happy, and Christmas really is for the kids, no, Christmas really is for the kids, or Christmas celebrations are for the kids. Kaya amo gini ang panahon nga lipay sila, may mga socks pa na dra, no, gabitay sila sang mga sang mga medyas nga ang basi pa lang maglabay si Santa Claus, no, ining si Saint Nick mga kabombo, kalakip sa simbolo sang Christmas amo ining si Santa Claus, no, si Saint Nick, Rudolph the red-nosed reindeer had a very shiny nose. Kang iya sini nga mga reindeers, no, isa na dira ang famous reindeer nga mo si Rudolph, no, mga kabombo. So ang mga kabataan niya gayapa-yapa ginaya, and we're making them believe nga si Saint Nicholas, so kung si Santa Claus, no, kung magpakabit sila sang ila sini nga medyas pagkaaga, no, may mga treats, no, mga dulce, mga sweets, kag mga regalo mga kabombo, especially sa mga kabataan sa western world nga may mga chimney walls, no, sa ila sining chimney mga kabombo dra gaagi si Santa Claus, kag ila siging pagkabit nga lagko nga mga medyas, no, masudlan pagkaaga.
Sa Christmas Eve, no, sa midnight, no, antes ng Christmas Day, dra na dayang maga ho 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 si Santa Claus mga kabombo. Ti maagi na siya kuno sa chimney wall kag madahog na to sa dalom kag makakadto sa chimney wall nga may gakabit nga mga medyas kag sa Christmas tree ipamutang na da niya, no? Ipamutang na da regalo samtang nga nagatulog ang tanan kay ti naka 12 midnight na, naka Christmas Eve na. Ti gatulog ang tanan, samtang gatulog ang tanan, si Saint Nick, no, magapamutang sa mga regalo, magapamutang sa mga sweet treats sa may medyas sige pakabit sa mga kabataan. Ti pagkaaga lipay ang mga kabataan, no? Amo nang rason ko nga may mga songs kita parte sa kaya Santa Claus, no? I saw mommy kissing Santa Claus. I really did see mommy kissing Santa Claus. Sunod pa sa kay Michael Jackson, kag ang Jackson 5, ng bahanon, no, nga, I saw mommy kissing Santa Claus. Damo istorya niya kay Santa Claus. Di kay isa ina siya sa mga famous nga mga figures during Christmas, mga kabombo. So we have 74 days to go before Christmas. Famous naman ni si Santa Claus, may costume nga si Santa Claus. Ara sa mga department stores, mga kabombo, nagapungko. Kag ang mga kabataan nagapalapit, nagapa-picture, nagapa-selfie, no? With making sabak sa kay Santa Claus. Kaya para gini sa mga kabataan, mga kabombo, no, ang Christmas. Pero kabay pa kita nga magginikanan, kita nga madalalag ko, no? Aton gid ipa-intende sa ila, little by little sa ila siniiya nga huben nga paminsaron ka edad nga Christmas is really for Jesus, no? Nga sa makaisa ginbunag diri ang aton sini nga mahal nga Ginoo kag manluluwas na si Jesus bangod ina sang pagpalangga sa aton sini nga Dios nga Amay, no? Sa John 3:16, for God so loved the world that he gave his one and only son, that whosoever believes in him shall not perish but have ano gani everlasting life. Kaya muna ako nga ang kinanglan ng atong mga kabataan tudloan taman amat-amat sang pinakarason, the very reason for the season, the Christmas or the Yuletide season, mga kabombo, ang Christmas season, Christmas Day, is really for Jesus, no? The commemoration of His coming, ang iya sini nga pagkabunag diri sa kalibutan. So, sila sining ko natin ang mga kabataan ng Christmas para gini sa ila, no? Excited sila to receive gifts, kag with all with all the activities para sa mga kabataan, may mga Christmas parties, ti sadya-sadya kay bago mga bayo sa atong mga kabataan. Pero kabay pa, kita nga madalalag ko, kita mga ginikanan, amat-amat naton sila, nga iistorya sa ila, ang Bible story, gilbala, nga it's all about the Jesus, no? Ang pagkabunag ni Jesus diri sa kalibutan. Para at least maano nila, maamat-amat nila digest sa ila si huben nga edad, kag panguna-una, kag ara lang matudloan sila naton. Kay ti diin kita nga madalalag ko na nagatuo kita nga may Dios ang kalibutan, kag bangod kay Jesus Christ nga nagpakatao diri sa kalibutan once, no, sa tion sang Paswa gina-commemorate na naton, no, ti san-o kita gintudloan sina when we were little, no, amat-amat kita yang ginatudloan sa aton si mga ginikanan nga ti amuni ho kinanglan mga muyo. Kita magtuo kita sa Dios, no? Kay once, no, nagpakatao diri si Jesus with matching pictures pa na, no? Sang ginatuwag balang Sagrada Familia, no? Ang Sacred Family that composed of Joseph, Mary, and baby Jesus, no? Sa swaddling clothes, kag ara sa pasungan, mga kabombo, no? That is why nga may ara kita sang sang ginadisplay sa balay sa sining Christmas scene, mga kabombo, no? Ang pagkatao ni Jesus diri sa kalibutan. Ti ang mga kabataan, amat-amato naton pa-ensyende, no? Samtang kung magdako na kita, sino nagtudlo sa aton sa paggiyaman sang balangka nga espiritu, mga kabombo, no? That is why we have faith. May ara kita sang pagtuo, it's because man sa aton si maginikanan sa mga dalalag ko nga una sa aton nga nagtudlo sa aton. May mga Bible stories kita, no? Sige, sa aton si mga pinalangga ang atag palamati sa aton si Masuki, mga kabombo, we have 74 days to go before Christmas.
By the way, antes pa man yari anay ho ang aton si pambukas nga bahanon para gid sa aton si mapinalangga nga mga tagpalamati sa aton si masuki. Bawho ang aton siniiyang nga mga nagalantaw, no? Ang aton si mga viewers sa Facebook Live ka sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod, no? Makita gid ang aton siniiyang nga beautiful background, no? The Green Lagoon. Kung may Blue Lagoon, may Green Lagoon, kita ya kaayong background naton, amo na da siya. Dira na dampi sa may sa Capitol Lagoon, no? Sa may Capitol building sa aton siniiyang diri sa may sa may Mandalagan, Bacolod City, mga kabombo. So, beautiful lagoon naton ginapabugal gid kay historic manadara ang mga mga Carabao, no, mga rebulto da, very historic. And the original building itself sa aton sining Kapitolyo, no, grabe man na ang maragtason man na, nga building edifisyo, mga kabombo, maragtason ang ina nga edifisyo ang Capitol building dira sa may Capitol Lagoon, no, makita naton sa aton sining nga likod, mga kabombo. O gina-feature ta na for us to appreciate our landmarks, our tourist spots, no, ang aton sining nga ginapabugal diri sa may syudad sa Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental. Aton sining beloved city, the city of smiles, and our beloved province, the province of love, Negros Occidental. Di pati na daw kaklaro sa aton siniiya nga makita, no? That is why naga-enjoy ka mo. Pati ang ang lagong-lagong ni Miss Jazz. Pati ang aton siniiya nga eye bags, mga kabombo. Sige lang bala kay ti amo nang ginatawag bala nga we cannot defy aging, no? Bakit tuod, no? Ang akon siniiya lagong-lagong kang akon siniiya nga eye bags ara gid ho, mga kabombo, no? Sa mga aton si mga pinalangga nga latag palamati. Tiyan mo na ginatawag bala nga ti wala kita nagabato diri sa kalibutan. Bisal ano pa ang aton si pagbutang sa foundation, sa mga social media, sa SOCMED naton ti may grabe ang filter. As in, makibot ka sa tsura mo, baka pagwapa sa akon, ho? Pero sa tutod lang, although we are proud of ourselves, no? Kung ano gid ang aton siniiya nga itsura, ti pasalamat kita sina, mga kabombo. Grabe ang mga filters, no? Kagwapa-gwapa sa aton daw si Barbie doll. Pero amo na ang mga makeup, foundation, we have to, no? Kaya ti nagaano kami sa inyo, naga-interact kami sa inyo, pinaagi sa aton si Facebook Live and YouTube channels ng DYWB Bombo Radio Bacolod, ala TV naman kita. That is why we have to put on makeup, no? Parang manaya-naya man aton siningaguya. Pero sa kaidadalman dira makabombo, no? At the end of the day, we cannot defy aging, no? Vis-a-vis humans cannot slow down the process of aging, no? Inisunod sa new study, di ba hambal sila nga mas-slow down naton ang aton sininga pagtigulang, no? Sunod sa pinaka-latest nga research, mga kabombo, we humans, we cannot slow down or slow the process of aging. Kay maabot ginaya. Siling ko, we just age beautifully and gracefully. Why not, no? Bisan nga nagalinupok na, 50 na, pero daw manaya-naya pa man, no, mga kabombo? Sige. Sa aton si pagbukas, sa aton sinipalatuntunan kahapon lamang, Pampa-good vibes again, ang aton siniiyang opening song, mga kabombo, no? Produkto ini sang Bombo Music Festival 2020, ang aton sininga BMF, Bombo Music Festival Year 2020, mga kabombo. Ginapabugal tani kay amo ini ang second runner-up, no? Second runner-up sa aton si paindis-indis sa pag-compose ng original beautiful songs sa tong 2020, mga kabombo. Second runner-up kag at the same time amo ini, mga kabombo, ang best interpreter, no? Naging best interpreter ini siya kag naging second runner-up sa aton si Bombo Music Festival Year 2020 edition. Ang bahanon ging compose ni LG Fuentes, no? Jose LG Fuentes sang Consolacion, Cebu. Since taga Cebu, Cebuano or Bisaya ang ining bahanon. Ang ining bahanon ginatiguluhan
LDR, no? I know makarelate ka mo, no? So sining may mga relasyon nga layuanay, bala lagyuanay, long distance relationship, yari matahom nga ambahanon. It's all because of the personal man nga eksperyensya ni Mr. Jose L.G. Fuentes nga nagka-LDR man siya. Yari, no? Ang matahom nga ambahanon, Visayan song during that grand performance night sa Bombo Music Festival. By the way, mga kabombo, standby ka mo kay after this, no? May ara kita sang espesyal nga bisita sa siningapon, no? Via our special communication sa aton siya video call, pinaagi sa aton sining interview, no, sa via video, mga kabombo, no? Mangin kaupod naton kag mangin espesyal naton nga mangin bisita diri si Ma'am Ray Ann Cornel de la Torre, no, sa kay Ma'am Ray Ann Cornel de la Torre, no? Gin sure gid ini ni Bombo Zaldi Foto II sa aton mga kabombo ang iya sining true to life story taga Purok Kalubihan, Barangay Paloma, Valladolid, Negros Occidental. So standby ka mo dira, no, kay magabuya lang kita sa pinaka commercials and then amo na ining aton sinimangin main topic, no, ang iya sining kasaysayan true to life story ni Ma'am Ray Ann Cornel de la Torre sang Banwa sang Valladolid. Pero antes pa man ari ana ang aton si opening song, mga kabombo, LDR. LDR, long distance relationship. Para po ito sa lahat ng mga taong totoong nagmamahalan despite na malayo sila sa isa't isa pero patuloy silang nagmamahalan. Naisulat ko po ang kantang ito based on my personal experience at idedicate ko po ito sa lahat ng mga tao ngayon na nasa relationship na LDR. Naghatag og kalipay diri sa akong dughan, ang imong pagtawag samtang naglakaw gakatawa kay gikilig man. Ngisi abot sa dunggan kay ang imong tingog mao'y naghupay sa magul-anon ko nga adlaw. Bugat-bugat gamay ang akong gibating apan kalit na wala. Huna-huna naglupad mura ko gituboy sa panganon. Pagkadungog na ko sa imuhang bugnaw nga tingog. Kay bisan layo ikaw giyot taning kamot nga mag-istorya ta kada minuto. Kanig yung LDR lisod jud kaayo apan bisan layo ka ikaw ra ang love nako. Mga bula-bulating storya, I love you and I miss you. Mao'y gibalik-balik, wa na'y kan-anay, wala na'y pahuwayay, wa na'y uliay. Never mind kay gikilig man, kay ang kamingam nga akong gibating, diligid ka bayran o dollar. Bisagod sa ubiyong, ako gadang tuhod sa imong pahiyo. Huna-huna naglupad, mura ko gituboy sa panganon. Pagkadungog na ko sa imuhang bugnaw nga tingot. Kay bisan layo ikaw giyon na ning kamot nga mag-istorya ta kada minuto. Kanig yung LDR lisod jud kaayo apan bisan layo ka ikaw ra ang love nako. Ako taho na lang bisan lagyo ta sa ngalan sa gugma ang damag paabot hantod nga mo balik ka.
Wow, ka-jolly, no? Beautiful, cool song. LDR, mga kabombo, no? Ginapabugal, to ginaya kay second runner-up na siya sa aton sininga Bombo Music Festival 2020. Aton sininga last so far, no? Kaya ti pagkatapos sina nagka-pandemic, mga kabombo, ti amo na siyang aton sin last kag nag-untat kita anay, on hold anay ang aton siniyang tuigan nga pa indis mga kabombo. Naging compose, naging interpret ni Mr. Jose L. De Fuentes sang Konsolasyon Cebu, mga kabombo. Katahom sang ambahanon nga LDR, mga kabombo, no? Grabe, no? Kahit ti Cebuano or Visaya, mga kabombo, Bisaya, no? Isa ka Visayan song. Huna-huna, naglupad, mura ko gibutoy or gituboy sa panganod. Pagkadungog na kong sa imuhang, bugnaw nga tingog. Kay bisan layo ikaw giyud na ning kamot, nga mag-istorya ta kada minuto. Ganigin LDR lisod jud kaayo, lisod jud kaayo. Apan bisan layo ka, ikaw ra ang love nako. Bisan layo ay lang daya basta ya ang pagkatampad ka ang matudto dira matakos, no, mga kabombo, kon nagalayo ay bala ang nagahigugmaanay. Kay dira matakos ang inyo siniiyang paghigugmaanay kung hasta gindiin ka mo, no? Kung ti ang inyo si paghigugmaanay genuine ka matudtuod, why na iya bali ang long distance relationship or long distance love affair, mga kabombo, no? Importante you're willing to wait and eventually you'll see each other and happily ever after. Suno pa sa kay Cinderella story, no? Importante da iyati ang inyo sininga pagkatampad sa isa ka isa, ang inyo sininga gugma, himpit, no? Why na iyaya ang ginatawag nga long distance, mga kabombo. Okay? Katahom pa ni sa iya sininga verse, di ba? Mga bula-bulatik istorya, I love you and I miss you more. Mga bula-bulatik istorya, I love you and I miss you more. Maoy gibalik-balik, wa nay kan-anay, wala nay pahuwayay, wa nay pauliay. Never mind kay gingkiligman, kay ang kamingaw, no, sa gihapon ang mabulong bangod sa inyo sininga constant communication, mga kabombo. Just like ang bula-bulatik ning bola ni baw akong kaisa mo gini ko ang damo gini sang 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 damo gini sang biktima, no, ining bola-bola just like sa bahanon nga ewan sa Hapo Hiking Society, no. Mahal kita, hindi to bola. Are you sure? Really? Ngumiti ka man lang sana, ako'y nasa langit na. Mahal kita, hindi to bola. Sumagot ka naman, wag lang ewan. Wow! Mga kabombo, beautiful songs, no? LDR, produkto sa Bombo Music Festival 2020. Second runner-up and best interpreter, by the way, ang composer and interpreter nga si Sir Jose L. G. Fuentes. Antes man mga kabombo, quick lang gid, no? Ari ang aton siniiyang kapon lamang today in history. Kadto kita sa aton sininga Philippine history. For your information, FYI, sa aton sininga mga bagong generasyon, new generations, no, para may mapulutan man kamo diri ho. Okay ka historic, maragtason, colorful gidya, kag madinuguon ang aton siniiya nga history. Ang aton si maragtas, ang aton si Pungsod Pilipinas. Hasta nga we are now enjoying the so-called kahilwayan nato, no? Aton sini nga ang aton si independence, aton si pagka-independyente gikan sa mga manugsakop sadto. Labi na gid sa tong Philippine Revolution, aging sakop kita sa mga katsila sa sulod sang 333 katuig, no? Aton kilalahon mga kabombo, ang isa sa mga Filipino figures sa tong Philippine Revolution. No, nadumduman ninyo sa aton subject nga history si General Mariano Trias,
No, aton tandaan na mga bagong henerasyon, FYI, General Mariano Trias, isa sa mga maisog nga mga generales sa tong naggibwal ang Philippine Revolution. Kay sa kaangay nga petsa subong adlaw mga kabombo, Oktubre 12, no? The same date today, October 12, that was 1868, mga 154 katuig na nakaligad, sa si General Mariano Trias, ara sa aton sa Facebook Live. Lantawan ninyo para nga at least makilala naton ang itsura. Ay, amo nagali si General Trias. So, isa sa aton ginakabig mga baganihan, mga kabombo. Si General Mariano Closas Trias, that is why Mariano C. Trias, kaya isa nga middle name, ang isa nga nanay, ang iya apelyido Closas. Si General Mariano Closas Trias ang ginakabig first de facto Philippine Vice President sang revolutionary government nga gintukod sa ginhiwat nga Tejeros Convention, no? Ang nabunag, no, the same date today, October 12 of 1868, mga kabombo, nabunag si General Trias, no, sa Francisco de Malabon. Sadto ginatawag ini Francisco de Malabon. Ukon ang karon na nga General Trias ginsunod sa sining ngalan, giningadlan ang Francisco de Malabon ginislan nga General Trias sa probinsya sang Cavite, mga kabombo, no? Bilang paghatag pa si dungog sa iya sining dako nga kontribusyon. Si General Mariano Trias amo ang Vice Presidente sadto sang nagapungko nga presidente sa aton sinipungsod Pilipinas sa si General Emilio Aguinaldo. So, kung very famous si General Aguinaldo as our very first President of the Philippines, mga kabombo, pero kung kaisa mambal kita, sino ang Vice Presidente ato man? Tiyan mo ni siya ang aton si Vice President that time, no, together with President General Emilio Aguinaldo, amo ni aton si Vice President kanagpungko bilang Vice Presidente sa aton pungsod si General Mariano Trias. Ini siya ang nagserbe sa among nga pwesto humalin sa March 22, 1897 tubtob November 2 of 1897. Dali lang gid mga kabombo, no, binulan lang gid nga nangin Vice President of the Philippines siya upod sa presidente sadtong si General Emilio Aguinaldo. Duwa sila ka mga generales aton siniiyang nga mga ang aton siniiyang presidente nga vice presidente sa atong pungsod, no, General Emilio Aguinaldo, ang iya sini nga Vice President General Mariano Closas Trias, mga kabombo. So binulan man lang iya sini pagpungko from March 22 of 1897 to November 2 of 1897 of the same year. Unofficially, ini siyang ginbuslan sa pwesto santiayon ni ka Andres Bonifacio sadto nga si Gregoria de Jesus. Uy, nangin Vice Presidente, manggaling akon siniiyang lolang lola, kalula. No, but no, ano ni siya unofficially, no, ang ginbuslan siya sa pwesto sa iya sininga sang wife ni ka Andres Bonifacio nga si Gregorio de Jesus. Si Mariano Trias amuman ang ginakabig mga kabombo, isa sa mga pinakamaisog nga general sang katipunan o kon ka KKK, mga kabombo, isa ka secret society nga gintukod ni ka Andres Bonifacio sa itong nag-ibwal ang Philippine Revolution, mga kabombo. Subong adlaw ti atong ginadumdum ay ka 154 katuig anibersaryo sang kadlawan, the 154th birth anniversary na ginakabig pinakauna nga Vice Presidente sa atong pungsod kag maisog man nga general nga si General Mariano Closas Trias. For your information, FYI, sa aton siniiyang nga bagong henerasyon kag sort of refresher man, no, sa aton nga may mga edad-edad na nalimta na nato ng aton siniyang araling palipunan kung sanday sinuto, at least diri everyday gina-remind man kita, no? Philippine Standard Time, 36 minutos na nakalipas sa takna ang alas 2 hapon, mga kabombo. Standby ka mo kay ara ng aton siniyang pinaka menu, no? Ang True to Life Story this time, no, mangin kaupo naton live via video call nga interview, no, si Rayanne Maria or si Ma'am Rayanne Cornel de la Torre, mga kabombo sang Banwa sang Valladolid, Negros Occidental. Pagkatapos gilamang sining importante nga mga pahanundom. Isang karangalan na naman, mga kabombo at ka-Star Nation.
Kinilala ang Bombo Radio Philippines bilang isa sa mga most trusted media outlets. Ito ay batay sa independent survey ng Publicus Asia Incorporated na isinagawa mula September 16 hanggang September 20, 2022. Sa nasabing survey, nakakuha ang Bombo Radio Philippines ng 34% high trust rating at nangunguna na pinagkakatiwalaan sa lahat ng mga radio networks sa buong bansa. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagtitiwala mula sa pambansang radyo at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Fast sa radyo, Bombo! FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga naka-goal sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, inabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties.
Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo Philippine Standard Time, 41 minutos na ang nakalipas sa takna nga las 2 sa hapon. Pabalik kita diri mga kabombo sa aton siniiyang palatuntunan kahapon lamang sa gihapon nining inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Sana siling ko na without much ado, yara karon may aton iga-welcome ang aton siniiyang special nga bisita no sa sining hapon. Bali gen usher ini no sa pagbulig man ni Bombo Zaldi Foro II mga kabombo no kay importante man iya siniiya nga kasaysayan mga kabombo no. Ang aton sining espesyal nga bisita sa sining hapon ang isa ka nagapanuigon sang 27 anyos no. May bana no may pamilya na taga Purok Kalubihan, Barangay Paloma, Valladolid, Negros Occidental no. Aton ini siya nga iga-welcome diri sa aton si palatuntunan kahapon lamang mga kabombo no si Rayanne no si Inday Rayanne Cornel de la Torres sang Valladolid no para Purok Kalubihan Barangay Paloma Valladolid Negros Occidental. Agud nga ti maka-share man siya sa iya siniiyang kasaysayan mga kabombo no. Ang kasaysayan ni Inday Rayanne de la Torre nga makuhaan man naton I'm sure sang leksyon kay inspirasyon. Yara na, Bombo Mike, ang aton siniiyang espesyal nga bisita sa sining hapon. No? Si Inday Rayanne. Rayanne, good afternoon. Okay, dali lang gid. No? Kaya medyo doalang-alang gid Bombo Mike ang aton sining audio sa kay Rayanne, no? Sa aton si mapinalangga nga matag palamati. Sa aton si Masuki, no? Kay nami man balaya nga sana siling ko na kanami kung makapaambit kita sa aton sini nga mga bits and pieces. Sometimes si Miss Jazz naga-share ako sa inyo in order for me to touch also your lives no. Ang akon man siniiyang kasaysayan ang tinipik pila ka matinipik sa akon siniiyang kasaysayan labi na gid sa paghigugma. Baw ati paborito gina ni Miss Jazz nga topiko ang paghigugma nga na mo no. Kada isa nga daan sa aton we have our own story to tell. Be it was a success or full of crying. Mga kabombo, ti amo ginayang that's life no. Duwa man lang sugal ang ginatawag ang paghigugma in everything no. Makabig nga sugal is either mangin malipayon ikaw or mangin masinulubon ikaw ukon ano ikaw no mga kabombo no puno ikaw sang mga kalisod di amo man na mo amo nang ginatuwag bala nga ang true to life story naton it's either nga nangin madlagon or hindi pero ang importante naga-move on kita mga kabombo no we keep on moving on agud nga ipakita naton sa tanan kay ti mga kabataan kita sa Dios ang aton sinibalang ginatawag balang may buwas pa amo nang rason kung nga may ambanon may bukas pa sa iyong buhay tutulungan ka ng Diyos na may lala ang iyong pagdaramdam idalangin mo sa may kapal nasa puso mo ay mawala. No, muna no. Without much ado mga kabombo ara na si Rayanne sang Valladolid. Rayanne, good afternoon once again.
Ate, sige. Dali lang gid Rayan, ha? Ginaangan-angan naton mga kabombo ang iya siniiya nga para sa aton. Okay, ara na sinday Rayan. Pero hindi naton Rayan, hindi naton mabatian ang imo siniiya nga audio, no? Kabay pa nga maano na maplastar ina, no? Kung pwede, may ginausa sinday Rayan nga ginambalang ko to siya gina nga kung pwede may ara siya sang earphone or headphone, no? Sinday Rayan may headphone or may ara siya, no? So sige lang ginaano diri subong, no? Ni Chief Lito ang aton siniiyang Chief Tech diri. Ate, sige. Rayan, pwede lang Ma'am Rayan, pwede mo lang makakas ang headphone tapos tunugon mo lang imo siniiyang ano bala ang imo siniiyang ang imo sini nga cellphone tunugon mo lang para mabatian mo ang aton sa interview. Kay basi may diferensya ang imo sini nga earphone or headphone. Pwede? Pakikakas lang dira. Kag pahigda lang ang aton siniiyang nga ano ni nga plastar sa aton sini nga nawong para nga okay gid kita, no? Sa liwat for the third time around diaring aton sini nga bisita sa sini nga hapon si Inday Rayan Cornel de la Torre, 27 years old, sang Banwa sang Valladolid. Ma'am Rayan, good afternoon. Okay, dali lang gid. Mga kabombo, no? Daw kalang-alang gid kay Rayan, no? Sige. Kay kanami man sa iya siniya nga okay. Thumbs up na naman liwat. Sa liwat, Rayan, good afternoon. Mamayong hapon. Mayong hapon. Bao ka very good, gid, no? Ang ako naman siniiya nga Mike, Bombo Michael, no? Kindly adjust ang ako naman siniiya nga ano ni nga mic kado ara na. Very good. That's it. Undi ibalik to. I-off. Dali lang gid. Sige. That's it, no? Wow, kagwapa gali. 27 years old ka, Rayan, no? Yes, ma'am. 27, may banda ka kabataan. Sino ang ngalan sang banda mo? Si Jobert de la Torre, ma'am. Jobert de la Torre, no? Ti ikaw 27, si hubby mo pilang iya sini nga edad ya? 29. 29, okay. Pila na inyo sino mga kabataan, Ma'am Rayan? Ang isa, ma'am, 2 years old na siya subong. Oo, pila sila kabilog? Isa lang. Isa lang. Okay, babayi, lalaki? Lalaki, ma'am. Lalaki. Uniko, iho, no? 2 years old. Iti bata, young couple ka mo sa imo siniyang bana, no? 27 and 29. By the way, taga-diragi ka mo, Rayan, no? Tumandoki ka mo dira sa Banwa sang Valladolid? Yes, ma'am. Ika? Ang ako, siguro, ma'am, siya, taga-Bacolod ni siya. Sino? Ang bana mo? Oo. Okay. Oo, pero dara ka mo naga. Sino da inyo ginada kaugalingon nga balay o kon nag-estar ka mo sa imo sini nga ginikanan or sa sa ginikanan mo abi? Ang diri star kami subong pa lang sa akon ginikanan, ma'am. Amo na. Oo. Okay. Kami kay medyo hindi pa namong kaya mag-ano. Gani man, no? Kaya ti iyang couple ka mo ti isang inyo bata lalaki, duha ka tuig pa lang. Ang imo sini nga mga ginikanan, taga-dira gid sa may Banwa sang Valladolid. Pila ka mo ka mag-ululutod, Rayan? 3 kami, ma'am. Bali, ako Tapos, ako ikapila ka? Ikadua. Ako lang sa babae. Ikaw lang isa babae. Katong-anan sa 3, magulang mo laki, manghod mo laki. So ikaw ang middle child. Bali ang imo sini nga amay, sino gani ang imo sini nga amay? Sino ngalan ni tatay mo? Si Reynaldo Cornel Sr., ma'am. So ang imo sini iya nga apelyido sang dalaga pa Cornel. No, ang imo sini nga tatay si Reynaldo. Buhi pa man ni ang imo sini maginikanan. Sino ang imo sini nga Iloy? Nang si Veronica Cornel, ma'am. Buhi pa man ni sila subong? Yes, ma'am. Si Papa, senior, nag-iya edad.
Anong 16 na? Ano ang palangitan ani Papa? Ang diri sa amon common ginadi mangunguma, manugtan or gaporsyento sa humay. Ahay. Ti tatlo ka mo na napaeskwela man ko mo ni Papa ka ni Mama? Sa pagtingwa lang siguro ako magulang ginbuligan ko siya ma'am. Nagbulag, nag-proceed college, ginbuligan pa eskwela. Okay. Ay kung amo nang ginikanan ma'am daw hindi kami kaano katibawas, hindi kami kabawi-bawi amo na eskwela, high school lang ko tapos magulang ko gin-graduate ko college. Ahay. Ikaw pa nagpa-graduate? Oo. Kaya pilang yes, go ahead. Go ahead. 16 pa lang ko siguro bago lang ko graduate high school. Nagubra na ko sa mga small, mga kalendarya, ma'am. Tapos, nang doon kay syempre medyo kapoy, tapos gamay ang sweldo. Nag-proceed ko sa mga mall-mall. Okay, sa gawa, tapos may day off pa. Sa mga kalendarya, wala ka day off, tapos imo monthly, 1.5 lang. Paigo-igo lang para makano, ako magulang makagraduate. Oo man, no? Bali, pila pa man lang kamo katuig nga nag-upuray sang bana mo? San o kamo abiya nagpakasal? December 2019 kami ginkasal. Oo, sang 2019. So, sana siling ko na young couple. So, antes pa man ikaw nagpakasal, napag-graduate po na yung magulang mo? Yes, ma'am. 3 times nagaling nag-take some board. Hindi siguro para sa iya. Ahay. Ti anong kurso niya, how? Criminology, ma'am. Criminology. Okay. So, katatlo, naging siya nakakuha sang board exam. Wala siya nakapasar? Ay, siguro hindi siguro para sa iya. Tapos, though medyo late naman ko, wala paminsar nga mag-eskwela luwat college kay daw nalingaw na ko lamang sa obra. Oo, mano? Ako, may kwarta na ko dayon pa. May eskwela pagig ko. Ulay ko lang na-realize ang tanan. Nga, education is very important. Kaya mo ina ang liabe sa labot sa atong si Mahandom. Labi na gid, no? Mga makapangita bala trabaho. Gid ma'am, budlay. Gid kung wala ka sang college level nga ginatawag biskan, may ara ka sang daw bala ma'am, hindi ko ma-explain. Kay daw medyo may discrimination gid pagka kung ara ka sa mga establishmento nga wala ka naka-college ma'am. Oo man. Kay ti na siya mo ang imo siniya nga imo ni siya nga pamato, no? Sa imo siniya pagpangita sang trabaho kay grabe ang maagyan mo sa tion sang job hunting mo, no? Ti kalabanan nga ginakuha ginaya ang di kurso. Ti ikaw bali high school graduate ka lang. Yes, ma'am. Nag-attempt ko nga mag-college subong na biskan may bata na ko. Kay may ma'am, may college din. Gintake ko na lang ang opportunity. Bala ma'am, biskan online lang. Tapos, ng hard copies ng samon module. Para in case, bala ma'am, kay laing gidya kong mayara ka, bala ma'am, college nga ma'am, tapos matapusan mo, college degree, bala ma'am. Kay budlay, gidas in, tapos, grabe, nakapigado na, agyan mo, mga bata mo sa uli, mo pa na Japon, pigado man. Laing gidya kung miniskulahan ka, biskan tuod nga nakabalo ka na, pero laing gid nga may ara ka sang diploma, kag tapos may titulo, degree, gid bala ma'am, may pakita. Very well said, no? Isa ina sa dapat naton pulutan sa as early as this ang aton siniya nga pag-interview nga kinahanglan gid nga makatapos kita sa pag-eskwela, no? Kay amo ining aton siniya nga taming, no, sa pagpangita sa trabaho. So susubong at the age of 27 na mo na realize mo nga hay tani gintapos ko. Pero you know what, Inday Rayan, no? Wala sang imposible kag age doesn't matter. No, kung may ara ka panahon, why not? You're only 27.
No 27 anyos ka pa lang, wag dako-dako ng bata mo kag kun may ara ikaw abi sang sang panahon na makaeskwela. No oportunidad maabot ginaya ti willing ka pa magpadayon sa imo sa pag-eskwela? Yes, ma'am. Nang first year college ko sa may diri sa amon nga gimpano plus ang mayor namon ang CPSU. Sa libre. Nami ma'am opportunity bala ma'am. Ti ano na nga kurso? Anong kurso mo na, Rayan? Nang BSIB na siya ma'am, ng business ng Bachelor's of Science in Information Technology? Agribusiness. Oh, agribusiness. Okay. Abi ko BSIT. Wala man ma'am, pero though alang-alang ko kay wala kong mga kagamitan like laptop. Bilin ko bala ma'am. Subot siling ko nagapadayan kasubong sa imo sa pag-eskwela. Oo ma'am. Ti ang kamusta ang baby mo? Duwa pa lang katuig. Nang bago lang siya gani, ma'am, nga gaano sa sakon, ga breastfeed pa ko mamang kay daw medyo iyanon ko siguro mag-bottle feed ko kay daw tanandaan subong 40 gidya ka mahal tapos sakon ba na hindi gidya ka afford siguro nga i-sustain niya kami ng bottle feed. Sige na lang gidya kami makas ng breastfeed pero mas nami siya breastfeed ma'am kay biskan daw hindi gida gawa tambok akong bata pero layo gisiya sa sakit si mamasin. Yes. Gina advice sa mga iloy no kinahanglan breastfeeding gid kay inang balang yellow na balang substance na ginatawag colostrum no kinahanglan ti maangkon gina sang isa ka lapsag sa isa ka tinuga para makabato ayan sining lawas ikang lawas niya sa mga balatian nga pagasugat-an niya samtang nga nagadako no. By the way, sino ang ngalan sa imo baby? Si Rinjob. Rinjob. Ramon ngalan. Oo, gin-convince sa inyo sini iya nga ngalan. So amo na nami nga ehemplo nga ti padayon ikaw naga-eskwela. Ti ano na lang nabi ginaano kag ano lang ginatawag mamador na no. Para nga ti eskwela ka alang-alang mati dalon mo ang baby mo para nga makapadede ka. Rayan? Yes, ma'am. Nang gina-divided by ko lang ang akon oras. Ma'am, kay subong hindi pa man kami full face to face. Ma'am, kaya nga ba amon nga eskwelahan subong do bali extension pa lang siya tapos nang do gapadayon pa sang build sa mga ano bila mga buildings. May face to face ng do bali limited lang tapos more kami sa may hard copies nga mga module sa aga natingwaan kung matapos na nakon ubra tapos syempre hindi man pwede ayan akong bata pagkagabi ginapatulog ko siya tapos medyo pulaw-pulaw sa mga module tapos search medyo dugay maintindihan man sa ngamon mga instructor wala man kay ang bilang mga nanay na kaya pang ano pa opportunity nga mag-eskwela ti ang amon nga school ma'am do nami wala ma'am kay tanan wala gid exemption gusto nila ang biskan ano as in may edad ka na may bata ka na may bana ka na gabaton gid sila naintindihan gid nilang amon sitwasyon. Kay ti offering ina sa aton sini iya nga government no pinaagi sa aton si mga LGUs dira sa may Banwa sang Valladolid. Very good gid na. By the way, Rayan, pwede mo lang matadlo nga imo sini iya nga cellphone para hindi mag-uyog-uyog nga ma-focus ikaw no. Subong ara ka sa takilid na para makita ikaw no. Idog-idog lang gamay para nga makita ikaw. Okay. So mo na imo sinisubong nga sitwasyon ang bana mo ano ang yan kagwapa gid no gayuhom-yuhom. Ang bana mo ano iya sini nga trabaho? Do bali siya promodizer sa ma'am. Okay. Nagwait na naman ang iyang days nga duty. 4 days. Is nang do mera since nga do hindi siya bila mapasok sa may minimum rate. Sumasumahon na gid ma'am hindi gid as in hindi gid makaigo sa mo no te wala mo ko Japon mahimo kay hindi ko kapangita pangabuyan kay gamay pa bata tapos kung mangangita ko sa pangabuyan maalang-alang ko kay nakapa-enroll nako.
Kasi bala maulit ko. In nga daw siguro, kabudlay, ma'am nga anon ko bala ma'am, untaton pa kay Ari na ninasugdan na. Gani man. Bila na ka years, BS Agribusiness? Yes, ma'am. Aha. First year pa lang ko subong, ma'am. Ano ka subong? First year? Nang first time pa lang amon. Aha. Sige lang. Ang ang tanan gasugod ginaya sa pinakauna. No, hindi pwedeng maglaktaw ikaw dira. Importante, ginasuguran mo ka importante pabakod-bakod mala na korason mo, no? Ngati bisan may bata ka na wala sa monopoliya sa ginatawag pag-angkon sa edukasyon, no? Age doesn't matter. Nga ang iban ganit tigulang na nagagraduate, amo pa nang pag-graduate sa college, no? Di mas gani na mas makuhaan naton seleksyon ng aspirasyon kag daw nagataha pag ipala kita sa tawo nga pisar nga siya ang tigulang na ikaw gani hindi ka pa tigulang, you're only 27, so bot silingon may ara ka pa tsansa. So kabay pa Rhea, no, nga sigihon mo lang na no, ang imo siniya nga pag-eskwela, no, bisan basta importante duha ka mo sa bana mo nagaintindihanay, nagabinuligay kag ang bata mo ti may nagabantay kay 2 years old pa lang sa dapat bantayan ginamo, no, kag naga-breastfeeding ka pa. So sige lang padayon lang gid ka hindi lang madulaan sang paglaom. So far so good man sa inyo ang bana mo ti amo na ang iya sini nga palangitan-an. Ma'am. Mhm. Siya gani do may plano siya ma'am nga sa malakat sa sagwa or something, ma'am, galing kay do kabudlay bala ma'am. So ang gamay na tiis para kaya man namon magtiis lang gid pero siguro nga gid times nga do may mga emerhensya do kabudlay gid bala ma'am gani man, no, pangita kay subong gid na nga panahon ka as in super pigado gid kong mo gid tansya. Kag suno pa sa imo Rhea, no, okay lang na sala siling tanagani pwede tiis-tiis lang gid, no, kag ang ginatuwag ba lang nga sakripisyo kay parang sa pila ka adlaw because of our sacrifices in life pila ka adlaw ti maangko naton ang kadalagan, no, sakripisyo lang gid anay. So pa sa imong termo tiis-tiis lang gid anay. Ina kun wala lang sa mga may maabot pagid nga mga problema bala, no, so pa sa imo may problema kamo karon sa inyo sini nga pamilya gid nimo abi sa magkauturan sa tatlo kamo ka magululutod may problema kamo karon. Oo, ma'am. Pwede mo na masaysay sa makadali ang imo siniiya nga problema? Parte ina sa imo sini nga magulang or manghod ang manghod mo? Manghod ko, ma'am. Sino gani ngalan sa manghod mo? Junior sa ni Papa. Si Ahay. abi ko anay kita ko man nga nangin emotional ining aton siniya nga bisita sa sini nga hapon. What about sa imo sini nga manghod? Sino junior sa ni Papa mo? Bot silingon Reynaldo Junior? Ma'am, yes, ma'am. So anong problema karon ni Junior ninyo ang imo manghod, ang kamanguran? Ang may sa ma'am, siyempre, ang iyang baga, bala ma'am. Bilang siya naghabok, bilang iya right, nga baga. Na mamaya, doon nagbukol na iya ma'am nga aliog, kay sang obra ko ma'am dira sa may syudad, ma'am. May ara kita dira sang pila ka mga pictures, no? Si Utod. Yes, go ahead, Ryan. Ang syempre sang obra ko sa may ma'am dira sa syudad. Syempre amon magbulang eskwela pa, ma'am. Siya din ginalauman ni Papa nga gabulig sa iya, ma'am. So, may times ni nga do arap lamang ang syempre pangabuhi di sa uma hindi mo mamalikawan nga siya bata pa sabi ma'am gusto yung makakita man ta. Kasi gapang nasa gapangawol sa tapos pisa ni siya mga bata. Nang siguro ang iyang mga bukolin na siya lawas, hindi malikawan, bilang siya pagpangabudlay. Nang wala na mo naman, dire lang ko siguro na siyang
nakapamanan ako nagtinal ko sa balay dira ako nakita nga do ano bala ma'am nga gamay pa na siya mo wala kami ano mo kay syempre wala kami ano ipang check up kaya ako na may bata kung mamong wala guntat na ko obra. Pila na yung edad ni Junior ninyo? 22. So nag-eskwela pa man siya sang wala siya nagligid abi ka nagbalatian? Siya na naging college ako nang pa siya second year college na same kami nga eskwelahan. Ahay. Tuod second year college na siya. Anong ginakuha ni Junior? Same ma'am BSAB. Amo man na. Okay, BSAB, agribusiness na siya, no? So, ti susubong amo nang sitwasyon niya, diin ka mo subong Inday-Rayan? Ari kami di sa balay nila ma'am sang ginikanan ko. Siya ya. Ari man di sa ma'am da kay ging paswab sa namo kagina ginagaw namo kay ma'am sa health. Di hindi wala sa namo na di ginapagwa. Kay may arat. May schedule kami CT scan. CT sa may scan. Lunes. So ano ang diagnose sang doktor? Anong nanging diagnosis sang doktor Abe? Ano gid ang iya sini nga pinakabalatian? Ang iya ni nga nakita sang doktor na una ma'am. Ang iya bala kay gadako ang iya nga ano? Ang iya nga? Ang ma'am diri sa iya right nga liog gadako nga gadako. Amo lang sa liog niya pero nakita ko diyan daw sa kilid niya sa rib niya nga tuo. Ano na daya man? Ang una-una na siya ma'am, ging pa-biopsy na sa kung anong ari di ma'am ho. Pero pagka nagginta x-ray sa ma'am, ang nagwari ma'am, ang iyaya nga right nga lang, puno-puno, gidya tubig. As in, hindi siya kita sa may x-ray. Nga, gahapon sa ma'am, ang iya nga right nga dughan, nga daw, ang reklamo na sa sakon, nga iya ko no heart, do hindi mag-pump, bala ma'am, kay, walang kadupa, hindi na siya kalakat. Ang as in, hindi na, daw sobra pa sa bata, gamay, bala ma'am, nga mga, nga ginapunan, hulakat. So nagsugod na sang ara na siya sa iya nga ika-second nga tani, no? Second year college na tatani? Nang ano ma'am, bali first year ni sa mami ara na sa mga ano mga symptoms nga nakita bala ma'am wala namang ginamay kay. Ano ang ambal gid sang doktor? Ano gid? Like for example, may ara siya sang pneumonia, ay may tubig nga likod. Hindi gani may tumor sa liog, wala taman no? God forbids. Ano gid ang pinaka-specific sang doktor hambal ang balatian sang imo manghod? Ang iya nga baga ma'am ng puno-puno tapos ni sa maintenance for PTB ma'am 6 months mayara na sa tuberculosis. May TB siya. Nang sila hindi siya ma'am kay hindi siya magdagdag sa TB do madagdag pa siya sa TB kay naagapan sang bulong. Okay, very good. Kay curable ang TB mo ay na problema. So, na-cure ang iya sila nga TB? Ang iya nga TB na sa may kaangtanan sa iya nga baga. Pala ma'am, kay once nga may dakpong kasang TB. Oo. Matubigan, hindi mo baga kung di may hingagaw. Nahingagaw. Kay damo tubig, nahingagaw. So, ano naman sa mga problema sa liog niya? Diin ang nagadako niya sa wala kung tuo? Sa tuo, ma'am. Sa tuo. Okay? Dili niya dampido, hindi pa naton makita gani kay nagahigda siya. Tapos ang iyan nga sa right nga rib cage niya, amo na ang may ang may na siya nagapagwa sa iya sinihigko. Ang na siya ma'am, amo na sa ang tubig nga gaangot siya baga, gina-drain. Okay, gina-drain. Okay. Alang ang tapos amo nang main nga nabilin. Hindi kay may tendency nga mahapo siya. Tapos bala mamang sulod sa tubig sa bagaya basi anytime wala kami kabalo bala mama collapse lang. Ahay. Naguntat gid siya sa pag-eskwela subong? Wala man sa kaluyan ma'am, biskan wala pa siya subong sa iya modular. Nang mga amon instructor siya nga sige okay lang anay tapos nang as in ng swerte kami kaya nga mo mga instructor ma'am nagka-insindi tapos siguro anytime makabisita man sila sa mo malantaw iya sitwasyon. So on hold subong so far kung ano pang iya status gasigi siya sa pag-eskwela pero ginatagaan lang sa liway bangod amo lang iya sini nga sitwasyon.
ma'am. Ti mas una pag ginagaling manghod mo sa imo, second year na yung manghod mo, ikaw bago pa lang, pero ti sige lang gid no. Amo na ganing hambal ko nga okay lang na ang kapigaduhon basta nga ang tanan nga mga miyembro sang pamilya no pinalangga sa kabuhi, maayo lang ang lawas mo to because health is wealth gid tuod no, bisan pigado lang da basta nga wala nang tayong nagabalatian. Ti amo ni tani ho, gatiis-tiis ka mo, kayang-kaya ang kapigaduhon, especially ikaw kay may pamilya ka na. Sining duha ni wala ni sila pamilya? Magulang. Ang magulang, may asawa na siya. Kaso bata. So ining manghod mo wala pa niya, single pa ni. O pa na sa? So bisan amula na iya kapigado, importante ya. May makabato kita kag ang pagkapisan mo lang na iya mo no, kag pagkapag-on sang tagipuson o kun korason sa pagbato sa mga problema nga dulot sa kapigaduhon. Pero once gani nga nagka-problema na ang health no sa isa ka miyembro sa pamilya, ti amo na ni since we're running out of time bala inday Rayan no, ano imo sini nga mensahe kati kamo sang bana mo ya okay man no, isa man lang inyo bata kag nami da ang ginatuwag bala nga responsible parenthood, nami da nga isa lang na wala kamo plano nga dugangan ni kiti nami nga may bisan isa lang kay sa subong nga ang inyo sitwasyon budlay no kung madugangan pagid Rayan. Ma'am, hindi anay siguro makadawa-dawa mo na magplano pero subong wala kay base makaluluoy lang gid bala mamang masunod hindi kan. So kamo sang bana mo padayon kamo nga go hand in hand no, buligay lang gid sa pagpadako sa inyong bata kay okay lang kung kamo nga duwa pero may bata na kamo huben pa 2 years old ang preparasyon para sa iya sining education no, iya sining foods etc. etc. So subong duwa pa mo lang siya katuig ara siya sa inyo balay, so wala pa iban pa nga mga abi no nga mga galastuhan. Ti amo ni subong ang problema ninyo. Ang imo sila katapusan nga ni inday Rayan, katapusan mo nga pag-appeal no bilang kabayan sa imo siniyang kasaysayan, anong imo sini katapusan nga mensahe? Balik na lang sa aton. Go ahead. Pagkapigado, kag ma'am as in mahirap magkasakit tapos ay tinapusan wala kagidya Bombo mic balik lang kita diri sa aton. Okay? Go ahead. Ma'am? Oo. Padayon sa imo mensahe. Syempre ma'am kung syempre sa aton nga sitwasyon subong ara na ta sa Gen Z as in nga generation kung wala kagidya sang tinapusan biskan mi ara kasang quality bala ma'am nga pwede i-apply bala ma'am hindi ka siya baton kay kinahanglan gisubong titulo diploma tanan ebidensya. Amo na mensahe mo sa mga kaangay mo nga mga huben pa. Kada pag ma'am siyempre samtang may kabuhi may pag-asa gid correct gid na. Ikabudlay adya lang. Pero ikat ko ikaw in the Rhea na ang imo si katapusan nga apelasyon abi sa matag palamati kay suno pa sa imo daw ka kabudlay gid ka kinahanglan sang buli nga imo sini nga utod. Go ahead basi may nagapamati kag matandog man no ang ila sini nga mga tagipusoon. Kung syempre kung hindi man madala sa emotion sa mga financial nga makabulig ma'am. Okay naman sa emotional lang as in ipangamuyo na lang bilang ang buligan na lang pangamuyo nga hindi kin malala ang among sitwasyon sang ako manghod kay syempre bata pa sa damo pa. Balik kita sa duwa kami ang okay go ahead. So amo na imo nga ginaapilar ang pagpangamuyo abi no sa nga i-include imo sini nga utod nga si Junior sa pagpangamuyo agud nga maayo siya kay kun maayo ni siya ti second year college na siya mo no Rayan? Kamo pa sa iagyan nga mas lala pa da. Kung ati is nang inapabas gusto lang namon pabastugong niya nga bala ma'am? Ang para hindi sa bala magkaluya. Okay. Para man ni sa iya. Sige If ever nga may matandog ang tagipusoon na nga makabulig man abi sa inyo, although nga ti ang ginapanawagan mo lang ya ang pagpangamuyo,
if ever nga may matandog ang tigipuson kag mabuligan na ang kinahanglan nga ni Junior nga kamanguran ni utod mo, din sila pwede abi makapakig-angot sa imo? Pero ano na lang gid siguro, ma'am. Dala sa ano kay prayer lang gid abi. Wala man ko access sa mga ano, ma'am. Kung ang kabubuto nilang magbulig bilang sa akong manghod, ma'am. Pwede man lang nila na message ka mo or sa ako na lang ano, ma'am, sa real ko ning account. Wala gid ko pwede sila katawag sa imo sini nga cell number o kon sa Facebook mo nga account. Oo, ma'am. Pwede man, ma'am. Go ahead. Sa katapusan, na imo sini nga ano abi nga pwede sila maka-contact sa imo? Pwede sila maka-contact mo, ma'am, sa akon or ano, ma'am, anytime, ma'am, gaano man ko ni ma'am mo kay hindi man ko perme maka-online gid, ma'am, kay sige. Super busy subong. Ti willing ka nga i-announce on air imo sini nga cell number o kon diri lang abiya sa Bombo? Pwede man, ma'am, i-announce ko na lang ako nga cell number, ma'am. Okay, go ahead. Inday Rayan? Sa mga willing makabulig sa akon utod, bilang ang kabubuton nga pwede nyo hatag biskan as small as amount lang gid or piso or something. Ano da, ma'am, pwede nyo man text or mano sa akong number nang pwede ko lawagon, ma'am. Go ahead. Pwede lang kamo try contact na lang sa akon sa 0981-559-8028. Okay, again, ang imo sini nga number is 0981-559-8028, no? 0981-559-8028, ano? Sa imo Rayan, na believe ko sa imo kay ti grabe ang imo sini nga kapag-on, no? You're that so strong para sa imo sini nga utod since wala kita sa panahon Rayan, no? Kabay pangati padayon lang gid sa pagpanikasog akag san-o ang schedule sa MRI sa imo sini nga utod? Sa Lunes, ma'am. Dako na nga daan ang kantidad nga kinahanglan para sa MRI, no? As in. Okay. Rayan, salamat gid and God bless you. And give my regards sa imo sini nga uniko iho, si Tuto, kag ang imo sini nga husband. Kasi imo si maginikanan, no? Dira sa may banwa sang Valladolid ka maginikanan man sang imo sini iya nga bana, no? Ang Cornell and De La Torre family. God bless you. Rayan, salamat gid. You good, ma'am. God bless, ma'am. God bless you too. Amoy ito mga kabombong aton sini nga true to life story, no, sang isa ka nagapanuigon sa 27 anyos nga isa na kailoy, no, sa isa man ka bata may bana siya, may isa sila ka bata duha ka tuig nga edad. Ti nagapanikasog sila, no, bisan nga may bana na siya ti padayon ang iya sini nga pag-eskwela nga makatapos sa pag-eskwela, no. Ti ang amo lang na subong iya sini nga problema, aya sini nga manghod nga utod ila sini ka manghuran ati amo na mabulig-buligan man kay ti nagabalatian, no. So wala kita sa panahon makabombo, it's bye-bye time na, no. Sa gihapon ang aton sini iya nga words of wisdom, precious words of God from the Holy Bible, and of course this is taken from the book of Psalms, chapter 18, verses 1 to 3, that nagasiling, I love you, Lord, my strength. The Lord is my rock and my fortress and my deliverer. My God, my strength in whom I will trust. My shield and the horn of my salvation. My stronghold. I will call upon the Lord who is worthy to be praised. So shall I be saved from my enemies. Wala kita sa dapat nga kanlukan kay ang Dios, no, ara gid sa aton kita nga iya sini nga mga kabataan, no. It's bye-bye time na ini sa gapon niyo alagad sa kanginan Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo. Mga kabombo at ka-Star Nation,
Babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Paz! Radyo Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo, nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight, dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig
1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan, kag isa na diri ang original nga Doric columns, kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako-dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinloan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinloan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup
natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragtas ang sini nga hilampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D, mayras ang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ni amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg ang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood
blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections. Dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinari nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, syaka, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto kakapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko bilang pinakauna nga pari sa Banwa pa lamang sadto nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig 1877 sang nagpungko naman si Father Andres Torres bilang first Recollect Parish Priest sa amo nga simbahan. Si Father Torres amo gid ang nagsugod kag nagsupervise sang pagtukod sang dako na nga simbahan sa Romanesque architectural design nga nahuman sa red bricks gikan sa Banwa pa lamang sadto sang silay kag puti nga coral stones nga ginkuha naman sa isla sang Guimaras. Gintapik ini nga mga material pinagi sa lime nga ginmixklahan sang itlog sang pato. Apang bangod sa natabo nga Philippine Revolution sadtong 1898 wala gid lubos nga natapos ang ini nga simbahan. Apang sang Enero 23, 1936 sa pagpamuno sang nagpungko sadto nga duha ka Recollect priests nga sanday Father Abondio Frias kag Jose Cuesta ginpatigayon ang blessing sa human na nga simbahan sa idalom sang patronage sang Our Lady of Peace. A unique feature of the Our Lady of Peace Church are its massive arched windows that reveal the thick walls of the church. FIFA World Cup 2022 Trivia. Nakahibalo bala kamo kung ano ang nadula sa Iranian national team isa ka semana antes ang 2018 World Cup match? Pagkatapos nga mag-withdraw ang US sa Iran nuclear deal,
kag ginrestore ang mabugat nga economic sanctions sa pungsod Iran. Ang Nike nagpagwa sang pahayag nga bilang sanction ini nagakahulugan bilang isa ka US company hindi na sila makaprovide sa mga sapatos sa mga humalampang sang Iran national team sa among nga tion. Kung sila mag-violate sang sanction, ang Nike executives mahimo mapamatbatan sang criminal penalties tubtub sa $1 million ukon pagkapriso sa sulod sang 20 ka tuig. FIFA World Cup 2022 Trivia. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi-tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay.
Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang 11 nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tuong Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang nagluto sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinaka-epektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat.
Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling pagin sang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon mag-isahanon, permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Amo man sa politika. Pero nagapamatagin ako sang mga balita. Kag drama sang Bombo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron,
Suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Dito ang animal nga eroplano nagtalang sa sayang runway kag sa amo siya purok nagpangarado. Kag hindi ko pa malimtan ang numero dito. Ang numero sa eroplano 711. Ito ako kag nakahibalo nga nahatagan sang katumanan ang himalad sa akon nga madisgrasya ako sa kalalangan sa eroplano. Gani subong tito, masami na ako nga nagapahimalat. Amo lang inang akon inagihan sa kabuhi. Kagabay pa nga makahatag man ini sang kalingawan sa inyo tagpalamati. Ang imo avid fan, Janice. Wow, Janice. Nagakondol gid ako sa imo. Kag bilang pasalamat nga naluwas ka, ariman ang isa ka matahum nga ambahanon para gid sa imo. Matita. Every night in my dreams I see you, I feel you. Baw maayo kay wala siya makapiright. Kulapo. Lantawa bala si Pilimon, ho? Hindi bala nga nagatuon na siya sang iya leksyon? Oo eh. Pero, nga nagaamo na siya man. Nagayuhom siya. Pagkatapos, matangla siya sa kisami, kag magyuhom naman. Uy. Matuod no? Daw ginaulit siya sang iyang santo anghel? Ay ho. Pasi kung magbuang na ini si Pilimon Kulapo. Ay, hindi man ay. Sobra na ginayang pagsimo-simo sa akon anak. Kalaw ay nangadaan, masakaan pa sang hangin sa ulo. Oh, hara. Nagsulat naman siya, oh. Kagabaw, libog ng ulo ya, oh. Ano ba ihan na ginasulat niya naman? Wala. Kulapo. Kung wala na siya karon, tan-awon ta kung anong ginsulat niya. Ate siga, panilagan ta kung sa di niya ibutang ang iya ginsulat nga ina. Kulapo, ari ng sulat kaina ni Pilimon, ho? Bebe, ako mabasa, ha? Dear Loli. Oh, hala, ika, love letter? O hindi. Sulat ni Pilimon sa isa ka babae? Ay, hala. Si Pilimon, nagpangaluyag na. Ipos anay kay padayunon kong pagbasa. The first I ever saw your face, my heart is jumping
up and down. Oh! I feel the rainbow is bursting with different color, red and blue. Every night in my dream, I see you. I feel you. Uy, dukan tama na inakulapo? Narpagido. With our first hello, you came into this empty world of mine. Speak softly, love, so no one hear me saying, "Yo te amo." Oh. Uhala ko lapo. Kaalam gali kay Pilimon, no? Ari pagido. Pamati Kaya do amoy ning tigas sa tanan Are. You are the reason why this network is on. Wow, grabe ba? Wala akong maguna-huna nga may ginapangulyagan na gali si Filimon. Abaw, daw sa tao-tao sa maeskid lang aging tubuan sa bunga, pro. Gapangaluyag na? Nano ka matan? Nga nagapanampuay ka dire? Gutom ko, Nelson. Nga ahaw? Wala gid sa makaon dire sa balay, haw? May hara. Pan? Pan? Ati basta pan makaon na. Pareho sang pandisal, pan di Amerikano, pan di litsi, pansit. Oh, may hara gid na yung pan nga hindi makaon, Nelson. Nano nga pan? Panos. Mau nano na. May nabili na nga pagkaon. Panos pa? Hoy! Ikaw man na yung mag-abot rin. Ubos na ang pagkaon. Aba, nga, sikit man inang masugata ko. Oh, nagadala siya sang iya malita. Ay, diin siya makadto man. Ay, tawgon ko siya bala. Ay, Kate! Diin ka makadto! King palayas ko sang akon, ama. Ha? Ginpalayas ka sang ama mo? Eh nga aman, anong ginbuhat mo? Wala man. Makalam ko nung akong kamot. Makalam kamot? Eh nga may landaag ang kamot mo? Hindi kabalo ka. Nadula ko ng kwarta sa bulsa sang iya bana. Te, ako yang ginpasibangdan.
Ano? Ikaw ang ginpasibangdan? Ay aba, tinunto na iya. Ay kinahanglan nga maakusar ka. Din ko abi maakusar man. Sa libor? Pero, anay ka. Nga, ikaw ang ginpasibangdan nila. May pamatuod sila? Kuha na, abi. Sang tiun nga madula ang kwarta sa bulsa sang akon amo. Nadula man ang akong sing-sing nga plastic. Kagdason, nakita sang akong ama sa bulsa sang iya nga bana. Ay, amo gali. Nahulog ang imo sing-sing sang manguot ka? Ay, saliwat ha. Inang hugot nga sing-sing ang imo nga suksukon. Para nga, hindi ka madakpan, Kit. Matan! Matan! Dali di anay. Chutagoy! Abi, taya to anay gani oh. Taya dito. Pilang itaya, Chutagoy? 50 pesos. Kung magdaw ka, Chutagoy, tagaan mo ko Oo, tagaan ta ka. Sige na. Ate, kuna mo, kuhaon ko nga akong kwarta si mo Mabulag na ko kag matindog negosyo. Ano? Mabulag ka sa akon? Ate, mayo na kay balang ta? Hoy, Matan, hindi ka bala pwede nga magbulag sa akon. Tungkol naghimo kita sang kasugtanan, nga hindi kita magbulagay nga duha. Susyo kita sa negosyo. Hindi, kuya pag-ibila na akong party sa imo. Kabaldugiro nga daan si mo, ya. Agoy! Agoy! Ngagin pakdol mong ikot siya tagoyaw! Wala magani kita makataya. Nagapangaway ka na? Tay, mataya na tay! Hindi na. Igastuhon ko lang niya sa diskuhan. Total, may isa pa man direk kahiwa nga bukaw-bukaw. Uy, nga may laso ka nga itom ilina. Napatay ang akon ba na, uray? Amo gali. Ay, unsa man ang iya napatyan? Ilim nun. Ang iya pamahaw, panyaga kag panyapon. Ilim nun. Kun amo, ay wala problema. Pamana kaliwat. Kag wala ka nagaisahan nun. Ang bana ni Pasing, napatay man tungod sa ilim nun. Ha? Napatay ba ng bana ni Pasing? Ay oo, napatay siya.
Tungod sa isa ka kahang aber. Isa ka kahang aber, oray? Oo. Nahulugan siya sang isa ka kahang aber sa ulo. Gani, napatay siya. Cha! Oh, nga oray? May customer ka nga tigulang. Ngayon ni, kay damo kwarta. Ati sige basta damo kwarta. Wala problema. Kag maayo ya didto kay wala sang sabad uray. Ote, pila ang deal mo, Cha? Depende sa iya ihatag Ati, sige pero hindi pagkalimti ang akong porsyento, Cha, ha? Hasta na lang nila ang akong pagsaysay. Pagkabuas, makitaan naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradio Bombo! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas?
lawas. Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol-free ini. Gani, makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang, mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alejo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 Bilanggo sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinuga ngang inakabuhi nangin bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga nanging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakus
Provincial Jail. Makig-upod kita sa ila pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan Provincial Jail. Bahin sa nagligad, ginpilit kinikaring ya Iloy nga hatagan siya sang kwarta para nga ibakal sang bag-o nga bayo kag sapatos. Kag tungod gusto ginikaring nga magdaog, ginhambala niya ang iya Iloy nga kung hindi siya paghatagan sang kwarta, mahikog siya. Sang mag-abot ang una canvassing sang gabi nga ato, si Kari ang nagapanguna. Gani amuna la ang kalipay niya. Diri sini nga bahin mapadayo ng akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Uy! Migueldo? Ikaw? Kibot ka gidaw? Nakibot kin man ko. Wala ko yung maguna-una nga makapakita ka pa diri mo. Ang dumdum kung gani kung nagapanago ka pa. Madamo man ko sa spy, no? Nagsiliman sila nga nalimtan ako ng parte sa ginsalvin sa negosyante. Kagang parte sa babae bala nga ginrape. Wala naman sila sa mga pasibangdan ng iban. Nga killer gani unsolved ng kaso Pero din ka na nago, Meg? Gilawgaw. Wala ka na panago, ya. Nagupod ko sa Basnigan para nga nagapangisda malapit sa China. Among gali, Meg? Oo. Gani nga, amo na, ari ko diri subong. Dito ako nag-i-star sa akong pagkaisa. Kaga, nagdali-dali ako sa pagpakikita sa imo. Te, wala sang may nakahibalo gani nga kaisa. Nakaupod ka sa akon sa pag-salvage ko sa kaway ni Mayor sa politika. Meg, hindi tayo lang napagambalan. Sa matuod lang, huwag gid sang may nakahibalo nga kaupod mo ako sadto sa ginkontrata mo nga pagpatay mo. O tiyan na, Meg, masaligan ka man gihapon? Oo, nagahulat ang gani ko sang timing. Bigado subong. O tiyan na, kamusta na gali si Kari? May bana na siya? Wala. Dalaga paghihapon. Timing gid ang pag-abot mo, Meg. Dali na lang pista. Kag si Kari, isa sa mga kandidata sa pagharina sa aton barangay. Amo gali, Meg. At timing gid gali pag-abot ko Mamista tadi Pero sino makapakot? Basi kung mahulog na sa sakon mga kamot. Kari, ikaduha na ini nga canvassing. Kinahanglan nga tuod-tuuron mo na. Kay nagalagas bala si Solis sa imo. Pamatsyag ko, ibo-bo nilang tanan sa last canvassing. Ay sino man ang ininto nila man? Hindi nila ako mapahog, no? Ako gihapon na magadaog. Kag hindi ang pangayaw nga ina. Tanawon ko lang sa last canvassing Tanawon ko lang.
Ano ba na? Ba? Hildo? Ako matuod, Kar. Kamusta ka? Maayo man Magsulod ka. Magpungko ka, Hildo. Salamat, Kid Kari. Padulo ko si mo doon nagwapa ka na gid, no? Baw base ko na hambal mo lang ina, ha? Hindi matuod na iya. Ay, madali lang. Hmm? Nga nadula ka sa ginali diri sa aton barangay, haw? Kabalo ka, nagtrabaho ko sa ibang yung pungsod. Sa Oman bala, ginpatigayon ako sa akong pakaisa, gani nga nag-upot ako sa gwa. Amo na ko nga wala ako makapaalam sa mga abyan ko. Kaya bago na ako mag-abot man amo na nga ari ako diri subong. Ay, amo gali. Nakaobra ka gali sa malayo nga lugar? Madamo ka nagali sang kwarta Siling lang na nila nga damo ko kwarta. Ang kwarta kung sa bagay hindi wala problema sa ako niya. Ay, wow. May kwarta ka na kun amo? Ay, hindi gid man Pero may isa ka butang lang ako nga ginahandom la nga makuha ko. Kag baka siling ako nga swerte ako. Kag swerte gid ang kabuhi ko. Ano ina? Kung matunon mo pagigugma ko baka siling ako nga maswerte gid ako sa kabuhi ko. Ano? Nakaibalo ako no. Nga madamo ko na sang babae nga ginpangakuan nga ipakasal. O tiyano ka naman. May pag-asa pa pala ako. But sa imo. Abi mo nabatian mo nga inaiya mga kutso-kutso na naiya. Sorry lang kung nga madamo ako sa nabatian, Hildo. Pero wala sa kaso Taran nga tao makasala gid man Abi mo nagbalik ako diri para nga makita ka. Kaga makapamista man ako diri Ina lang ugaling. Basi hindi na ako mangin reyna subong. Oh, nga aman? Kay ti tanan na kay ibalo. Nakabakod sang kontra ko subong. Wala labot nga matahom. Madamo sa nagabakal sang iya nga mga frozen food nga baligya. Hindi na problema. Saro katapusan nga kanvasing Sa madason nga Domingo. Amo gali. Hindi ka na magpalibog Buligan ko ikaw nga magdaog kag manginreyna ka sa pista. Matuod bala, Hildo? Matuod bala, ina? Buligan mo ako? Oo ako na mahibadlo Hindi ka na magpalibog. Nakahibalo si Hildo nga nagapadalagan sa pagkareyna sang amon barangay si Kari. Gani ging kadtuan niya ini. Kag suno sa iya, buligan niya si Kari nga manginreyna sang amon barangay. Sa pagpadayon ko pagid. Matuod, Kari? Nagpangako si Hildo nga magadaog ka? Oo. Nagpasalig siya sa akon. Madaog ko na ako, kag siya nang bahala. Amo gali? Madamo siya kung amo sang kwarta. Oo Nagtrabaho gali siya sa abroad. Gani natural lang madamo sa sang kwarta. Kung amo, wala ka nagali sang problema Amo gid. Amo na galing nga nalipay gid ako, Janice. Nalipay gid ako. Amo na galingin balibad mo kay Kare? Nga nag-ubra ka sa Oman? Meg, kag nagpati man siya. Kag suno sa iya kuno makusog ang pagunta niya sa pagkarina sa barangay. Meg, mas matahom sa iyang iya kontra subong mo. Amo na nga hindi man maasi-asi si Suli. Si Suli giningalan niya? Meg, si Suli ngalan. Matahom si matuod. Amo na nga ginahadlukan si Kari.
Gipasali ko gani si Kari, nga buligan ko siya. Galing may gula mang kukwarta. Ano? Wala ka kwarta? Ibalo ka nang nagpanago ako sa mga pulis. Kag maayo man kay nalimta na lang kaso ko nga to. Di kundi libre na ako subong. Ayo, gali, may isugid ko sa imo. Nakaibalo ng mga sindikato ka ari ka na. Kag nagtuhaw ka na liwat. May nagsugid sina sakon. Oh, amo gali? Nakaibalo gali sila nga ari naman ako? Maayo man sila manimaho mo. Kag kung ari ka, nagapati sila nga may kontrak ka naman nga palatyon. Kag mandamo sang masakay si mo. Wise na ko subong mig. Hindi na kayo parehos ang una. Ang misyon nga maabot sa akon, suluhon ko na lang na mig. Kag wala ako sa iba niya nga dalon. Mas juta na kay Balo, mas maayo. Man good boy na ko subong. Romeg, may nagpahibalo sa akon kay na. Nga gusto ka ko numambal ni Mr. Discorto? Discorto? Sino naman? Nalipat ka na bala? Siya ang nagkontrak sa imo nga patyo ng iya kaaway sa politika. Kag ako amo nagbilin sang 38 nga gingamit mo sa pagpatay sang iya kaaway. Ay sus, ikaw na nakihibalo sa iya Ted. Makikita ko sa iya karon. Kinahanglan ko gada ng kwarta. Kag timing lang kay ginpatawag niya ako. Bote, nagkitaay ka mo? Oh, Mig, nagkitaay kami nga doon ni Mr. Discorto. Dito sa isa ka beach. Gin-contract niya ako. Ngang iya gali nga karibalbla sa bidding. Patyon ko. Amo gali? Tapos ang contract ka. Kag nabayaran gani ang katunga. Kagkaroon sa gabi, buhato ng pagpatay. O, kag Mig, kinahanglan ko ikaw. Ako? Oo. Kinahanglan ko ikaw. Tandem kita kadaan nga duwa mo. Ikaw ang madalas ang bike, ako ang matira. Mas matanda ako sa imuya mo. Ate, okay. Ate, anong hinuring-huring sa idalumig? Wala ko sang nabatian. Wala sa radar ang mga sindikato, subong. But silingon, tama sini ka sikrito. Sikrito kayong pagkontrak ni Mr. Discorto sa imo. Ate mo lang gusto kay Mig, ilang malinong bala. Kag wala sa madamo nga samong. Gani, maghanda ka karon sa gabi ha. Ang auto nga sakyan sa karibal niya, auto nga color blue. May ginsalvage naman kagabi, Janice. Ano, Nay? May ginsalvage naman kagabi? Sino? Ambot. Basta, amo inang nabatian ko nga balita sa radyo. Nadumduman ko sang una, Nay. May ginsalvage man. Apang wala man nadakpan. Bangod nga wala man sang witness. Bahuo man no. Makaluluoy man ang mga tao nga mabiktima sang amo sila nga kamatayon. Ay, makaluluoy man sila. Subong na nga gabi. Ang katapusan nga kanbasing, Janice. Oo man, subong na nga gabi. Pero, ginpasalig ka man ni Heldo nga siyang mahibalo sa imo, hindi bala? Oo man gani. Pero, wala pa siya nakapakita sa akon. Basi kung may ginhikot lang siya nga importante, maabot ina siya. Bilang ko
dagat na ako'y di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magambyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa atong platuntunan, Provincial Joy. Kag kami diri sa gihapon wala gid kakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kabuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong platuntunan, Provincial J, DYWB, Combo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Radio Bombo! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox. Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Nga. I am so
sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sa akong duham. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanina. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Dear Diary, maayong adlaw sa tanan nga tagpalamati sining palatuntunan. Nagapanuigon na ako sang 60 anyos. Kagtawgan na ako sa ngalan nga Leng o kun Lenlen. Suguran ko nga akon kasaysayan sa nagapanuigon pa lang ako sang 18 anyos. Kag tuig 1972, isa sadto kagabi, nakabati ako sang matahom nga tingog nga nagakuskos sang gitara. Kag ala Eddie Peregrina ang tingog niya. Pagkaaga, nagpamangkot ako kung sino nagakanta. Apang wala sabay nakahibalo. Sa pagsugod ko, gid, ara naman siya ho. Kahapon, nabatian ko siya nga nagakuskos ang gitara ka nagakanta. Kanami sa inyo tingog. Anay ka bala? Kay makuskos man ko sang gitara Nga ahaw? Ikaw lang makaibalo mag-gitara? Kabalo man ko yan, no? Ling, wala ka obra? Wala man. Nga ahaw? Malagaw-lagaw tabala. Kay kasanag sang bulan, ho? Kanami ilagaw, kay hindi mainit. Ate, sige ay. May man gani Kay ka-boring. Malagaw? Bisan diin lang hasta may duta. Uy, anay ka? Doon sa may tao nagasunod sa aton, haw? Ha? Diin man? Ara, ho? Oh, ara. Matupong na siya sa aton sa paglakat, ho? Uy, si Nunoy, ina. Ay, Noy! Hari ka gali? Noy! Amiga ko, si Leng. Leng, si Nunoy. May gabi. Amo na siyang nagakanta kung gabi, Leng. Ay, ikaw gali. Kanami sa imo magkanta, no? Abi mo ka man. Mabatian ko man nga pirmi ka nagakanta, ka nagakuskus ang gitara.
Nami ka magkuskus, no? Nami ka man magkanta? Kuskus lang. Pero ang kanta, hindi mahuyugon sa akon. Ako lang yung naluyag sa kanta. Hala, hindi ko mahimutaran sang maayo kung bala. Gwapo siya. Basikan gwapo lang siya sa dulong. Kung adlaw, hindi gali. Kabay pa nga, hindi ka lang maakigling, ha? Plano ko tani nga garon ka. Para nga makilala ka man bala sa amo now. Ay, amo gali. Oo. Kagkabay pa nga, hindi ka lang magpangakig, ha? Aba, wala ko yung maakig, Salamat. Kinakilala ko gidman ang tag-iya sang manami nga tingog. Yudi ha, bangod lang sa gitara kag kanta. Na-develop ka mga duha. Uti, anong pamatsyag mo kay may boyfriend ka na ling? Happy, bangod nga may nagapalangga ka nagaulikid na sa imo. Ay saan pa ko ayhan niya maka-boyfriend man? Tabo? Nga wala na makabalik sa balay si Nunoy. Wala man kami nag-away nga duha. Tinsyon ng kanto yaman. Nga nadula siya nga wala man na maglisensya sa akon. Nadula siya nga daw aso. Nangin nobyo ko si Nonoy. Apang nga tingala ako, sang hinali lang nga wala na siya nagpakita sa akon. Sa pagpadayon ko pagin. Pila ka adlaw nang akon pagulat kay Nunoy. Apang wala nga siya magbalik, haw? Anong nasawayan niya sa akon man? Ay, ginpalibog niya nga akon ulo, Wala man ako makaibalo kung sa diin siya ling. Ay, gano-ano man ang tao nga ato yaman? Hindi na po siya. Kalain siya, ya. Maduda lang gali siya sing hinali. Hala, isa pa lang gani ka mo katuig nga mag-on. Naghampang nga siya dula-dula. Ay, ang bot man gani, Ay, ano gid ba lang natabo sa iya man? Ano? Ay, Leng, mayong adlaw. Uy, ikaw galit, Joy? Oo. May ginpahatag sa imo si Nunoy. Si Nunoy? Oo. Ari ho. Ginpahatag niya sa imo ang iya retrato kag ang iya nga gitara. Hala, pati ang gitara, ginapahatag niya sa akon? Diin siya, haw? Nag-training sa army. Ano? Si Nunoy? Nag-training sa army? Oo, Leng. Amoy na nga ginpahatag niya sa imong iya gitara. Halungan mo kuno ina. Ate sige, amo lang na. Amo na ako.
Ato na siya. Uy, may dedication pang likod sa picture ang ginhatag niya sa ako, no? Basahon ko bala. Give your smile to everyone, but give your heart to only one. Love, Nonoy. Ngi mo eh. Karami sa imo ba? Naghalin ka lang gani kung wala nang paalam. Gani kay ma-army kay mo ya? Ay, amo na nga hindi gina kuya sa army. Bala ka na sa kaugalingon mo. Sugod karon, hindi nagid ko sa imo. Naglain gid ang bot ko sa imo Nonoy ya. Kalain sa imo. Mahalin ka lang gani nga wala nang lisensya. Do sa wala ka sang batasan. Nay, nakakita na ako sang obra sa Iloilo. Ati maayo. Pero kalayo man sadto. Ari kita ya sa Gimaras. Kag sa Iloilo ang trabaho mo. Maboard lang ko to anay, Nay ah. Mapauli lang kuya kada tapos bulan. Ay, sige. Kung amoy na ang gusto mo. Pero maghalong ka lang dito, ha? Oo, Nay ah. Ling, may bisita ka. Sino, Nay? Si Nunoy. Si Nunoy? Oo. Ay, abaw. Naka-uniforme pa siya sang iya sang army. Ano? Oo. Sige na. Guada dito. Kay nagahulat siya sa imo. Sige na lang gani. Ling, mayong adlaw. Nagtalang ka, ha? Sa Mindanao ako gin-assign, Ling. Apang nakachimpo ako nga magpauli. Ganiari ako. Kamusta ka na? Si Ling man gihapon, eh. Naidlaw naman ko bala si Ling mo. Hindi na ko sa imo, ya. Ha? Nga man? Gulpi ka lang yan nagkakadula. Kagulpi ka man nga mag-abot. Kay bulo ka nagig nga gina-assign kuya sa kuntiin? Amo gani nga hindi na ako sa imo. Hindi kuya sang army. Ati, malakat na lang ko ah. Butsi mo? Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radio Bumbum. Isang karangalan na naman mga kabombo at ka-Star Nation. Kinilala ang Bombo Radio Philippines bilang isa sa mga most trusted media outlets. Ito ay batay sa independent survey ng Publicus Asia Incorporated na isinagawa mula September 16 hanggang September 20, 2022. Sa nasabing survey, nakakuha ang Bombo Radio Philippines ng 34% high trust rating at nangunguna na pinagkakatiwalaan sa lahat ng mga radio networks sa buong bansa. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagtitiwala mula sa pambansang radyo at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo!
Kunang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas?
Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa syudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 5 minutos sa kaligid sa takda alas 5 sa hapon. Maayong hapon mga kabombo Negros Occidental, syudad sa Bacolod kag bilog nga Western Visayas. Nagaplag na ang Bombo News and Views afternoon edition karon nga daw sang Miyerkules, Oktubre 12, tuig 2022. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa aton sa ring Christmas countdown, may nabilin 74 dias na lang, Pasko na. Gagaro mga kabombo, lito na kita sa aton sa ring mga headlines. Sa Philippine Army, ginpasalamatan ang pagperma ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sang SIM card registration bill, agud nga mangin
kasuguan. Presyo sang kalamay matapos ako na mataas sa gihapon na pisar nga madugay na nga nagumpisa ang milling season. Provincial Health Office sa Negros Occidental nakapadala na sang health personnel sa pagsikyar sa kondisyon sa mga evacuees sa Himamaylan City. Negros Occidental nagapanguna sa Region 6 nga may pinakamadamo nga nadakpan nga mga wanted persons. Bacolod City Government magabulig sa Seneco sa pagsolbar sa ila problema sa linya agud malikawan ang mga power interruptions. Karon mga kabombol, ito na kita sa mga detalye. Kami ang inyo mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kagakoroman si Bombo Ponce Espino. Gin pasalamatan sang pamunuan sang 303rd Infantry Brigade sa Philippine Army ang pagperba ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Agod nga mangin akon ang SIM card registration bill. Sa bahin sang interview sa Bombo Radio Bacolod kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, Commander sa 303rd Infantry Brigade sang Philippine Army, welcome sa Philippine Army ang pagperma sa presidente nga mangin layina ang SIM registration bill. Suno kay Pasaporte sa bahin sa security sector nga kinahanglan gid ang pagrehistro sang subscriber identity module o kung ini ginatawag nga SIM cards. Suno diri dako gabulig sa security sector ang pagprehistro sang SIM card bangod paagi diri mabulaan kung sino ang nagahimo sang hindi maayo. Sunod diri nga ang Communist Party of the Philippines, New People's Army ang nagagamit sa madamo nga SIM cards sa gud maprotektahan man sila nagikan sa malain nga ginapanghimo sang maini kangay sa pagpadala sang sulat sa mga nagapanag-iya sa mga heavy equipments nga ginagamit sa proyekto sang gobyerno kay sa tion naman nga hindi magpasugot ang gipadalaan sang sulat ginasunog sang maini ang heavy equipments sa konbisan anuman nga ginaparagyahan nga propiedad sang ilang nga target Suno sa Commander sang 303rd Brigade. Pagi sa mandatory SIM card registration, mapungga na ang ginahimo nga kalainan sa nga NPA. Nagapatiman si Pasaporte nga nag-agi sa proseso antes gipirmahan agud nga may layi ang SIM card Registration Act. Ginpahayag man sini nga hindi man maabusuhan ang kinamatarong sang mga SIM card holder sa privacy bangod mayra man sang court order nga kinahanglanon antes nga ma-access ang data kay iban pa nga mga impormasyon sa SIM cards. We welcome ang signing into law ang measures seeking ang pag-register sa subscriber identity module or ang SIM card nga ginatawag nato kung sa amon sa perspective or viewpoint security sector kinahanglan gid nga ma-register para ma-identify naton kung sino mga users. So kami nagpasalamat nga it was signed by our president into law. Kabay sa pagpag ni Brigadier General Inocencio Pasaporte ang 303rd IB Commander sang Philippine Army. Samtang mahal sa gihapon sa karon ang presyo sang kalamay sa merkado apisar pa madugay na nga nag-umpisa ang milling season. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Wilmar Francisco nagabaligya sang kalamay sa Libertad Public Market, ang kalamay ang nagmahal sa karon ilabi na nga nagahilapit ang pagsaulog sang tigkalalag. Sa karon ang refined sugar ang mabakal sang 100 pesos kada kilo, 90 pesos kada kilo ang dark brown, kaga 85 pesos kada kilo para sa washed sugar. Ginpahayag man ni Francisco nga saka pa ang presyo sang kalamay, ilabi na nga nagahilapit ang pagselebrar sang tigkalalag. Wala naman sang nagabakal nga sinako nga kalamay bangod tuman na kamahal ang sinako sang kalamay. Lain-lain naman nga trader ang ginakuhaan sang supply bangod ginapili man sa mga ini kung sa diin barato nga kuhaan sang supply. Ang wash namon 85, ang medyo dark namon 90. Ang require namon niya sa 100. Tignan mo lang sa Ribton, sa mga lokal, 100 ang per kilo. Ang sugar namon 85. Ang dark namon 90. Nabatian si Wilmar Francisco nagabligya sang kalamay sa Libertad Public Market. Nagparangat sa isa ka beneficiary sa Comprehensive Agrarian Reform Program o CONCARP sa syudad sa Negros Occidental sa reklamo sa Bombo Radio matapos sa ginbutang sila sa listahan sang unacquired. Apisar nga nakabutang ang pangalan sini sa listahan sang pagatagan sang Certificate of Land Ownership Award. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Heidi Natuil, luyag sini nga makahatag sang sabat si Faith Tanusay pinuno sa Department of Agrarian Reform o CONDAR sa syudad sa Talisay, Negros Occidental ang sa pagbutang sa ila sa unacquired apisar nga maatag na lakip sila sa paghatagan sang klowa. Suno kay Natuil na bayaran na sini ama dapat bayaran sa duta nga ginatalauman nila sa karon
Kaginiusto ang ginahambal ni Tanhusay nga hindi na sila covered sang CLOA o kung yara na sila sa unacquired. Ini man husto ang ginapahimo sa iyan ni Tanhusay nga pagkatuon siya sa Land Bank of the Philippines bangod hindi na covered sa bangko ang concern sini sa CARP. Gipagman sini nga ang duta nga girestoran sang maini ang 1980s pa lang na proseso na ang CLOA. Luyag lamang sa tagreklamo nga masabat ni Tanhusay ang inquiry sang maini nga paano natabo nga nabutang sila sa unacquired nga listahan nga ara na ang pangalan nila sa listahan sang nalakip nga matagan sang CLOA. Hindi ginatagaan niya lang gid kuya sang run around kay hindi siya gusto nga ara kami sa tubang niya nga explicar ko sa iya nga hindi ang iya husto. Incorrect gid na iya nga ara na kami sa CLOA pagwaon pa kami sa CLOA. Wala na kami da. Karon ano ang rason niya? Wala man siya irason. Okay. Kabain sa pagpahayag ni Heidi Natuil ang tagreklamo nagikan sa Kabatangan, Talisay City, Negros Occidental. Nagpadala na ang provincial government sang Negros Occidental sa mga doktor kag nurses subong man mga social workers sa mga evacuation center sa syudad sang Himamaylan. Ang doctors kag nurses nagikan sa PHO maga-check sa kondisyon sa ingkayong lawas sang mga evacuees. Nagdangat sa 18,236 tanan ka evacuees nga nagatiner sa karon sa 18 tanan ka mga evacuation centers nga ginpahamtang ang city government sang Himamaylan para sa mga displaced nga pumuluyo sa mga sitio kung sa diin ginluntaran sang engkwentro sa tunga sang military kag rebelde nga NPA. Suno kay Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz, may mga hygiene kits, bulong, pagkaon kag iban pang kinahanglanon ang ginhatag sang city government sang Himamaylan kag sang probinsya paagi sa Provincial Health Office kag PSWDO nga amo ang nagaatipan sa mga evacuees. Nagalao man si Diaz nga matapos nga magtawhay na ang sitwasyon kag wala na sa magluntad nga mga engkwentro sa tunga sang tropa sang gobyerno kag mga rebelde nga NPA. Nibaluan nga naglawig na karon sa halos 6 kaadlaw ang pagtiner sa mga evacuees sa mga evacuation centers halin sa pagluntad sa engkwentro sa tunga sang military kag NPA sa sitio Sigang Barangay Carabalan nga nagresulta sa kamatayon sang 2 ka soldado sang gobyerno kag isa ka mataas nga lider sang NPA. Yes, we have been sending food packs and then hygiene kits dito sa Himamaylan where the evacuees are. And ang aton nga PHO are also sending doctors there and nurses parang in the evacuation centers ma-check up sila for possible na mga diseases na ginadala tungod sini sa aton nga displacement sa ila. Water sources are also being screened. Nabatian si Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz. Sa pihak sang pagtingwa sang Bombo Radio nga makuha ang sabat sa principal sa Rizal Elementary School angon sa reklamo sa mga manunodlo nga sila ang ginpakahuyan sa maramo nga tawo, nagbalibad si Cristina Himora nga maghatag sa statement kay nasang aga tubtob subong adto wala si Himora sa iya nga opisina. Madugay man ang paghulat sa Bombo News Team kay Assistant Schools Division Superintendent Rinaldo Gico sa Division Office pag wala man ini sa opisina. Wala man ini nagasabat sa text messages kag phone calls. Madugtuban nga 30 ka mga manunodlo sa nasabit nga eskwelahan arang paragat sa reklamo sa Bombo Radio Bacolod bagod makapila na ka beses sila nga nagparagat sa reklamo sa opisina sa Schools Division Superintendent. Apang wala gid sang nahimo nga tikang nakabaton man sa impormasyon ang Bombo Radio Bacolod nga pila ka mga manunodlo sa nasabit nga eskwelahan ara ka esperensya sa anxiety kag ini maayo nga katulugon bagod sa ginhimo ni Himora nga pagpakauya sa ila apisar nga wala ang mga ini nakabalo sang nahimo nila nga sala sa school principal. Bukas sa estasyon sa Bombo Radio Bacolod sa pagbaton sang paatag sa school principal kag division superintendent. Nakiginon-anon kahapon ang officer in charge general manager sa Sineco kaya Mayor Alfredo Benitez, Congressman Greg Casataya kag Councilor Al Victor Espino kag nakaintende man ang alkalde sang sitwasyon kung nga nagluntad ang power interruption sang Sabado antes magpatigayon sang speech si Benitez tuhoy sa iyang first 100 days sa opisina. Suno kay Ervin Stanleo Tikar, gin-explikar sini nga ang ginatunaan sang brownout amo ang daan ng mga linya, gani magabulig ang alkalde kag kongresista agod nga ini ang ma-rehabilitate. Suno kay Tikar nakaintende ang mga ini nga lipitado lamang ang budget sang Sineco kag kun na-release kun tani sadto pa ang Charges and Reinvestment Fund for Sustainable o kuna CAPEX, nakaamat-amat na sila rehabilitate sang linya kag mga equipments. Naglaom ini nga sini nga semana maka-coordinate na sa Energy Regulatory
Regulatory Commission o ERC agod nga marilis ang CAPEX kang makasugod na rehab sang linya. Ginpaintindi man sinis alkalde nga hindi intentional ang natabo kag ini ang isolated. Nag-commit naman ang Sineco sa alkalde nga kundiin may mga events sa Mascara Festival, ila ini gina-monitor kag may naka-standby nga crew agod kung may power interruption nga magluntad, gilayon nga ma-address ang problema. Pero at least nakaintindi man si Mayor Albi, nagstoryaman kami together with Congreg and Councilor Espino. Mabulig sila ni Mayor Albi kag ni Congressman Greg. Kaya ini mga cause ang brownout as ini. Kung didaan nga aton nga mga linya, may kinalan ni rehab. So kaintindi sila nga limitadong budget ni Sineco. Nabatian si Sineco OIC General Manager Irvin Stan Leo Ticar. Sa ato sa katapusan nga balita, nagapanguna sa gyapon ng Negros Occidental sa may pinakamanamo nga naresto nga wanted person sa sulod sang siyam kabulan na nagdangat sa 4,787 ka mga individual o wanted person sa darakpan sa ginpasanyog nga kampanya batok sa most wanted person sa regional sa Police Regional Office 6 para sa period nga January to September 2022 sa 4,787 ka mga naresto nga wanted person 766 ang nakategorize nga most wanted person kag 4,021 ang sa idalom sang listahan sang other wanted persons. Sa 766 nga most wanted persons nagapangunang Negros Occidental kung sa dangat sa 275 ka wanted persons ang naaresto sini ginsundan sang Iloilo Province nga mayra sang 144, Bacolod City nga mayra sa 94, Capiz nga may 68, Antique nga may 65, Aklan nga may 54, Iloilo City nga may 40, Regional Criminal Investigation and Detection Group kon RCIDG o kon RCDU 6 nga may yara sa 18 Gimras, may 7 Regional Mobile Force Battalion, may 6 ang RMFB 6 nga mara sang isa. Samtang sa 4,021 ka mga other most wanted persons nagapanguna sa gyapon ng Negros Occidental nga mera sang 2,145, Iloilo may 618, Bacolod City mera sa 345, Aklan mera sang 181, kasubong Capiz, Antique mera sang 175, Regional Criminal Investigation and Detection Unit nga may ara sang 157 ka mga kaladakpan. Iloilo City may 151 ka Gimras nga mera sang 68 ka mga naresto nga other wanted persons. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 17 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sa hapon mga kabombo. Antes pa man ato na panubalikan ang mga headlines. Philippine Army ginpasalamatan na pagperma ni President Ferdinand Bongbong Marcos sa SIM card registration bill agod nga manginlayi. Presyo sang kalamay mataas sa gihapon apisar nga madugay na nga nagumpisa ang milling season. Provincial Health Office sa Negros Occidental kapadala na sa health personnel sa pagchekyar sang kondisyon sa ma-evacuee sa Himamaylan City. Negros Occidental nagapanguna sa Region 6 nga may pinakamadamo nga nadakpan nga mga wanted persons. Bacolod City Government pagabulig sa Sineco sa pagsolbar sa ila problema sa linya agod malikawan ama power interruption sa mga kabombo. Inyo nabatihan na kabugusan nga pagbalita sang Bombo News and Views afternoon edition karon nga adlaw sang Miyerkules petsa 12 sa bulan sang Oktobre tuig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Kag sa aton sa ring Christmas countdown 34 dias na lang Pasko na mga kabombo. Kami ang inyong mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino. Nagapasalamat sa upo na pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Pasta Radio. Bombo! Kag standby na sa masunod nga palatuntunan ang Bombo Report sa afternoon edition po sa kay Bombo Dennis Rubica. Kag sa aton nga Bombo News Analysis agin padala sa isa sa mga detag paramatis ang Bombo Radio Bacolod. Ginbasa ni Bombo Daniel Acciones may tigulo Encuentro. Pinapakakabuhi ang mapapas sa kalibutan. Tubtob nga mga tawo magpuyo sa katawhayan. Kagarot sang palibot daw hindi mapunggan, nagatag sang kalisod sa mga nalisdan. Encuentro sa Himamaylan, nagbilin sang dako nga katalagman. Mga residente sa Kakulba nagdinalagan. May mga baganihan nga nagserbis ang kabuhi. Agod ang insurhensya mapunggan. Mga New People's Army sa nupayhan mapukan.
Makaluluoy ang mga tao nga luyag lang kuntani, magkabuhi isang normal. Apang nagakaulamid sa pagpagigbato nga hindi mo mahangpan. Ginarikrut bisan ang mga magagmay nga kabataan, agud lang pakigbatuan ang gobyerno nga wala man sang maayo nga pasingadtuan. Duha ka soldado ang liwat naman nga naghalad sang kabuhi. Agud mapunggan ang insurhensya kag mapierde. Mga baganihan nga nagsumpa nga handa magserbe, kabay pa nga ang ila sakripisyo hindi mauyang sa ulihi. Ang paglinaway halos wala sang katapusan. Ang pagbaslanay sa nupauntatan. Pila pa kakabuhi ang magkalapukan, antes mangpan ang mga gyera, padulong lang sa kalaglagan. Handom sa tanan ang palibot nga malayo sa kinagamo. Gani kalabanan, nagalaom nga montat na ang pagdumot, kag magpinalanggaanay ang mga tawo. Madula na ang rebelyon kag terorismo nga nagapalala pa sa pag-antos sa mga ultimo. Magkabuhi na lang sang husto nga wala sang ginatapakan nga bisan sino. Ang ini ang pangunahunang pananawa naging padala ni Sahara May Relivo sa Inigaran, Negros Occidental. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe. Walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang
Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahom pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alejo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hilampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may aray ini sang hindi mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga Oras ang Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 32 minutos na kaligad sa takna nga alas 5 sa hapon. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Kadasig lang sa ato may adlaw, 74 diyas lang nabilin bago mabot ang adlaw sang Paskwa. Welcome mga kabilang pagpalagad sa Pratuturan Bombo Report sa afternoon edition. Pang Merkulis edition sa Pratuturan petsa 12 karonia sa bulan sa Oktobre. Kamusta aton mga sugay, kamusta aton matagpulang kamusta aton sila mga kabombo sa kabusan nga 61 ka mga kabaranggayan sa sulad sa Bacolod, mga suki nato sa mga banwa kasulad sa kabusan sa aton probinsya, mga nakatutok na karon live sa aton sa FB kag YouTube channel, mga taga-Negros, taga Bacolod, di man sa bayan sa Pilipinas, di mga bayan sa kalibutan, nila makita anong batian. Aton pagpalagad sila nga po sa Platuntunan Bombo Report sa afternoon edition. Masako-sako na ato sila nga mga dalanon sa palibot ya sa sulod sa Bacolod. Inugpuli na sa aton mga trabahante, buhay na sa aton nga mga estudyante. Mga merkado nato no, bao dagusok masumakatura nato na mga nagapuli halin sila tag sa trabaho, hapit na sa mga merkado nato no. Magpamakal para lulutuon pa pala niya po noon sa tagsa nila kay mga panimalay. Kamusta ang pasada? Kamusta ang baya? Kamusta ang koleksyon? Income sa ito si mga driver ha? Siliya nga adlaw sang Miyerkules. At may mga klase pa kita. Kaga opisina, sa mga pribado, kaga pampubliko yan nga mga tratapan. Kamusta na ang koleksyon? May pang-remit na karon. May pang-boundary na sa atong sinitag sa iya ka mga ginabayaan nga mga salakyan. Kung wala pa, banat-banat panay buto Damo-damo pa biyahe, damo-damo pa pasero.
siniya nga mga tinion. Kaupo dyo tagsa dirik hapon, Bombo Dennis Rubica. No mga balita nga aton bantayan, balita nga aton ni Balon. Sini nga po papalagad sa inyo palatuntunan. Sa aton sini mga nagapaunay ang mga balita lokal. Duha ka mabalay ang totally burn sa sunog kay nasing aga. Dito iya sa may syudad sa Talisay. Samtang isa ka minoridad nasa labat sa natabo nga pagpanglutang. Dito naman niya sa may syudad sang Bago. Sa aton sini mga nagapaunaya nga mga balita sa palibot niya sang pungsod, si DSWD Secretary Senador Erwin Tulfo nagpaing nga bukas siya para sa pag-amindar sa sining pagsulundan sa bayan sining for peace program la naton. Nga paghatag sang assistance sa mga pigado naton nga mga pamilya. Kagdugang pagin naton niya nga mga balita national. Ang Department of Interior and Local Government karon nagaplano nga i-review ang Local Government Code of 1991. Isunod kay Interior Secretary Abalos nga may aras ang pila ka mga porsyon sa aton Local Government Code nga dapat tigma kuno nga ligwaton. Sa balita naton sa luwasang pungsod, 477 ka mga balina kung mga pilot whales ang nagkalamatay matapos inagkala-stranded sa higad sang baybayon dito iya sa duwag ka mga lugar sa pungsod New Zealand. Muna nga mga balita nga ito ni Mayo, balita nga ito nga batamod, balita ito ni Balot sining hapon, pagpangalagad siya pratuntunan Bombo Reports Afternoon Edition. This time, kantuan ta si Bombo Cherry Grace Santillan sa patrol. Kamusta ang palibot sang syudad sa Bacolod? Ika-12 adlaw sa aton sineselebrasyon sang Mascara Festival. Nagpanimaho na mga inasal nga manok kag baboy sa aton public plaza. Kamusta subong ang flow? Kamusta ang senaryo sitwasyon sa palibot sa syudad sa Bacolod? Kag of course na mga balita man nga madulong ni Bombo Cherry Grace Santillan siniyang hapon. Sa pekalinya sa patrol, live from Bacolod Public Plaza, Bombo Cherry Grace Santillan, mayong hapon. Kamin! Yes, Bombo Dennis, mayong hapon. Live kita diri subong sa Bacolod City Public Plaza. Bauti gamat-amat na di paas. So sa akong palibot, Bombo Dennis. Yes, Bombo Dennis. So nag-aaso ng inasalang manok daw? Yes, Chuck Toged. Bombo Cherry? Yes, Bombo Dennis. Daw mga panamihuan ko pa di ang inasal nga pitso pako. Bawlabot pagitagali Bombo Dennis, ang baho sang aso diri sang inasalan. So makita diri naton Bombo Dennis nga laban diri nga galagaw sa Bacolod City Public Plaza ang mga estudyante kay syempre pagkabuhi nila tadi sila nailibot-libot ang iban nga ampay gid sa mga kiosko no kay gapan niya po na kon kapamahaw pa diri ang mga estudyante bag-o sila magpuli sang ilang mga panimalay. So laban din nila nga mga customer is mga estudyante gid Bombo Dennis. So may mga customer gimanda subong as of subong oras may mga customer gimanda mga kiosko da. Yes, Bombo Dennis, no? Kahit pa paano, mayara na sa mga customer ang mga tagsa-tagsa diri ka kiosko. So, amat-amat naman sila asal sang ila mga niluto, Bombo Dennis, kay para preparado na sa mga tagsa-tagsa nila nga customer nga magkaon diri. So, ang iban diri nga kiosko, Bombo Dennis, hindi lamang inasal ang ila gina baligya, mayara man sa mga sizzling plate bala Bombo Dennis, kag mayara man sa mga pamerienda, kanya-kanya na lang ni sila diskarte Bombo Dennis para man mabawi nila dayon ang ilang mga kapital. Yes, kay banta Bombo Cherry mo na oras na dola lang pa man panyapon mo, diyan guro dai pulo pahaw lang nay. Kay iba niya ti magulugabi mo dapat kadto da kag mag pulo panyapon na. Of course, dala na guro daw inom-inom dai Bombo Cherry magulugabi. Yes, Chuck Toged na Bombo Dennis, kay ang iba niya pagka-urit nila sila nga ubra kag ang mga pagbuhi man sa mga especially mga college students, diri sila tambay danay sa Bacolod City Public Plaza para man magbanding-banding sa ilang mga classmates o kon mga barkada o podkaon kag mga inom-inom man ginagmay Bombo Dennis. Kay iba na to mga labi sa aton nga mga sa mga tertiary level na to sa mga college student na ton.
ikon ti paano pabuhay mo ng oras. So, daw tawip na gana magpulis. Balay mo, ti mo na, kwanda na tulutan bay ka banding-banding sa plaza or sa NGC. Yes, tsakto ginabang Dennis. Tapos may makitaan man kita diri nga mga estudyante sa Negros Occidental High School kay syempre malapit malandi sila Bombo Dennis. Di pwede lang nila lakton-lakton kag maglagaw-lagaw di danay. Mayo na, no? So, kumusta ang tiyempo ta sa bungao? So far, Bombo Dennis, no, ang tiyempo dire, maayo-ayo man Bombo Dennis, nang matawhay lang bala ang tiyempo. Wala man sa pagpakita, bala nga paggalo mo kon pagbubo sang ulan. So kaluyan, Bombo Dennis, nga hindi lang magbubo ang ulan. Kay siyempre para man makaselebrar man sang Mascara Festival, subo nga adlaw. Correct ah. Kay daw laod-daw patimaan nga mag-ulan subo nga hapon. Yes, correct Bombo Dennis. Wala sang patimaan nga pag-ulan kabay pa nga magsigisigi gini karon sa hasta magabi no kay para papuli palandaan ng mga estudyante amo man ang mga empleyado. So daw ginagutom ko sang background mo da nga kuno ginaluto nga inasal nga manok kag inasal nga mga baboy da Bombo Cherry. Yes, tsakto gid Bombo Dennis makagulutom gid diri nga area no, especially be ang iban nga mga kiosko ga sila gahatag sila sa okon ga pa-avail sila sa only rice Bombo Dennis. Wow. Kung maka-timing ka di nga kiosko nga only rice ti ampay gid mapa damo gid imo kaon nga kanon Bombo Dennis. Tagimik-imik naman na no para maka-attract sa customer kay budamot na mga kiosko tatikon only rice tani may only sudan manuay. Wala sudan, wala only sudan Bombo Dennis, only rice lang gid ang available. Tikon ikaw guro kaon ka pilagid makaon man tatlo ka serve guro okay na gina. Yes, bawi na ginaya Bombo Dennis kung makatatlo ka rice. Kung wala ka na sudan, isimuhot mo na lang ding aso Bombo Dennis. Parisan patis, timing gid. O gasudan ka man inasal pro no, patis ka mantika abla Bombo Cherry. Yes, tsakto gid Bombo Dennis, matupad ka lang di sa aso ba. Kada timo mo sa kanon dahil mo singhot da sing aso, limo da gasudan ka man inasal pro. Yes, tsakto gid Bombo Dennis, may available man nga chicken oil te pares mo lang simukanon kag magsingot-singot. Bang tupad ko dito galaway na sa ginatikal mo da sa bungo do manyapo na gisot do baka anong gisa nasal sa bungo. Yes, tsakto gid Bombo Dennis, kakauno na gini siya guro sang inasal. Terrible no. Daw damo na mga ida. Basta importante lang ang mayo bla tiyempo no kay kon mag-ulan ti daw mo gining problema sa aton nga mga kiosk vendor no. Kay ti kon gaulan ninit ang customer tao do tamalan magwa. Pero kon namin tiyempo tawo malagaw gid bisan pa paano malibot-libot nga ti kun aras la sa gwa ko sa do mamiter man nga. Dili lang taman niya po na parang pulit ta karon po why not sa balay di na ta magdigamo pa Bombo Cherry. Yes, tsakto gid Bombo Dennis, especially kung 2 or 3 man lang kamo sa inyo nga balay teng iban mahapit na lang di kay para save man sa oras sa pagluto kag pa sila pahuway-huway kay hindi na sila kapanghugas sa ilang panimalay Bombo Dennis. Correct. May mga uyabay man mag-uyabay man naga-date sa buong daga pero kao na. Yes, Bombo Dennis, no? Makita pero laban nga makita diri naton mga galabay lang gid Bombo Dennis pero so far wala pa kita diri nakita nga gakao na bala nga mag-uyabay Bombo Dennis kay syempre laban nga uyabay nga makita diri naton mga estudyante pa Bombo Dennis base nagsugat-sugat lang bala Bombo Dennis sa ilang mga eskwelahan. Ate, kung balibot-libot na hindi doon namin ipustuhan man, hindi doon namin idikanaan man, abi malilibot sa tanay duwa tanay klibot. Ngitang-ita pa na dumayang pwesto mo, Bombo Cherry? Yes, tsakto gid Bombo Dennis, mangita man sila sa pwesto no kag laban dito nga gakaon lapit sa may stage di ba Bombo Dennis syempre para makapamati man sa mga sound no nga samtang gakaon makabati sila sa mga music feel gid nila magkaon. Correct sa may corner sang San Juan Gonzaga ang dako nga stage nga ginaplastar. Yes, Bombo Dennis makitaan dito naton nga diri nga raya nang madamo gid dito nga tawo no kag madamo gid ang gapwesto para magkaon. Sige lang kay tapos tigol programa nga gaw tadawa si maka-ambit pa tada sing aso-aso nga inasal nga pitso. Yes, Bombo Dennis, no, hasta niya daan ang iba niya alas 5 sang kaagahon. May ari pa diya iba niya nga abre pa bala Japon, Bombo Dennis.
Especially sa may sang serve nga mga ilimnan. Sige, nung mabalita na Bumbutsyere, kamusta itong follow-up update na sunog ilikinas ng aga to sa may kuan, sa may Talisay, Bumbutsyere? So, Bombo Dennis, no, duwa gid kabalay natupok sa nagluntad nga sunog sa Zone 2, Doña Enrex, Barangay Baybay, Talisay. So, bali, duwa gid ang total damage, kagang isa kabalay naman niya partially damaged. So, ang apektado nga mga pamilya is ang Pahilangga kag Kasiple nga pamilya. So, estimated nga damage is 150,000 pesos, Bombo Dennis. So, maayo man kay wala may nasamaran sa ini nga insidente. Kag amo na Bombo Dennis, no, ng mga natupok gid ang duwa gid kabalay nga mga duwa kabalay sang kalayo. So, Bombo Dennis, yari bala pamatian naton si Fire Inspector Macario Montanya Jr. Location is Zone 2, Doña Enrica, Banga Baybay, Talisay City. Ang na-damage is, ang totally is ang duha, ginapanag-iyahan ni Antero Pahilanga. Kag si Andrew Pahilanga, amo na ang bilin sa balay. Okay. Kag ang isa is si Pio and Mercedita Kasipli. Ang origin so far is under investigation na namon siya. Totally damage, estimated damage is 150 amon dito. Ang bali may tao, ang isa, bali duha sila sa sulod, nakibot man kuno sila kay dako na pagkakita. Kag nagasirit na kuno, pero dako na sa piha ka balay. Pero ang sa tunga gid gapamahaw siya suno sa ni suno kay Andrew Pahilanga, gapamahaw siya, pagsaka niya sa babaw dako na ang kalayo. Suno sa subong under investigation pa ang pan kung din. Pero ang origin sa tunga gani nga balay. Oo, per under investigation. Samtang Bombo Dennis, minor de edad nga lalaki pilason matapos maiguan sang bala kasulpak sa barangay Talok, Syudad sang Bago. Ang biktima ginkilala nga si Virgilio Makilan, 36 anyos, ini isa ka tricycle driver na residente man sa nasambit nga lugar. Ang biktima naman ginkilala nga si Rudjon Minente Jr. ng 15 anyos pa lamang ini Bombo Dennis, bati ka bata pa no. Nang base sa initial investigasyon na si Jason Malikian nang hinablo sang suspetsado naglabay ini sa balay sang biktima kag nagpadalagan sa o kung sakay ini siya sa motorsiklo kag na dasig bala iya padalagan Bombo Dennis te maka-create gid bala sa disturbance o disturbo sa panilay. So, ini si John Miniente Sr., amay isang biktima na ging kumpronta ini si Jason Malikian, pero nagi-challenge ini niya nga magwa sa balay bala Bombo Dennis. So, baligin atubang ini niya. So, ining si Miniente Sr. nagkuha sang wooden stick kag yang suspect dogin pahog bala Bombo Dennis. Samtang amo ini ang suspetsado nagkuha sang homemade shotgun kagin tiro ini sa amay sa biktima kun tani. Apang ang ining amay nakalikaw Bombo Dennis ako nakaduko sa pagtiro. Amoy na nga ang iya nga bata ang naiguan sang bala sa tuo niya nga tiil. So Buti ining 15 anyos siya nasa labat na kaya ang tuyo agad gitiroon sa suspect ang amay sining biktima. Yes, tsakto gid Bombo Dennis, no? So, nasa labat lang ini ang iyang bata o kun himata. So Bombo Dennis, yari bala pamatian naton si Police Master Sergeant Mars Anthony Luto. Tawag sa amon ng Talok, di nga tanod, pabalo nga may shooting incident kuno sa Purokubay, sa Barangay Talok. Si. Ang biktima ko, going na sa ospital sa Bago City. So, nag-adto na ako sa ospital, gintabo ko na ang biktima.
Dito na balaan ko ang suspect gilayon nagkadto kami dito sa barangay hall para mag-coordinate sa tanod. Anong pangalan sang biktima kag sang suspect, sir? Ang biktima ini mao ang gintiro gid si Rod John Mininti Senior amo ning amay. Pero ang maigo ang iya bata nga si Rod John Mininti Junior. Oo. Ang suspect yun. Ang suspect naman ni si Virgilio Makilan Makilan ang iyang apelyido kag middle name pareho lang Makilan kag 36 anyos ang edad. Di nang igo sang biktima, sir? Sa tuong nga tiil, ma'am. Anong motibo? Sa among pagmasisa, ma'am, bali may old grudges ni sila kay ining asawa sining suspect pailan niya man ni kaso ang ining tatay sa biktima. Nga, pero halin man sa barangay, oral defamation, ma'am. So, bali, magkilalahay, gini sila gali, sir? Oo, kay ingod na sila da. Bilapitan na yung Manila balay. Anong gamit, sir, sa pagtiro, sir, sa biktima, sir? Sulpak, ma'am. So, ang sa area, sir, sang natabo ang insidente, sir, anong mga recovery, sir? Mali may recovery ko rin isa kabasyo nga plastic sa case naman ni Amsang tailgate shotgun. So, kamusta subong, sir, ang biktima, sir? Ang biktima mo, outpatient na ni doktor refer sa ko ng pa-x-ray. How about, sir, ang suspect, sir, sa diin subong, sir? Risamon, ma'am, custodial facility ka panto namon ang tapides sa ipaling kaso siya. Okay, tama lang kanay ka, way maporwan ng 15 anyos nga naigo, Bombo Cherry? Yes, Bombo Dennis, no, naigoan lamang ini siya sa iyang tuong nga tiil. So, ang suspetsado yara subong sa Bago City Police Station para man sa proper disposition, Bombo Dennis, kag magatubang man sang kaso nga igapasaka sang pamilya sang biktima. So, budlay gid, Bombo Dennis, kung mapadala-dala sang kaakig bala, Bombo Dennis, te malain gid ang resulta. Muna gani Black, kung bote daw may arrest lang nga danya prior pa nga kwanto nga reklamo nga sa barangay, Bombo Cherry, magtimbang pamilya. Yes, Bombo Dennis, no, may yara na sila sang old grudges. So, ang asawa sang suspetsado gipasakaan niya na ni kaso gali ang biktima, Bombo Dennis. So, may yara na sila nga daan sang problema sa tunga sang duwa ka pamilya. Gawin din na guro mo pa din gina-oro-oritaret to kong gabi, no, ganyan daw nga labay-labay to sa tubangan sa nga balay sa nga biktima, paburot to sa nga iyang motor. Yes, Bombo Dennis, no, natampukan na lang gid guro sang kaakig kag wala na gid na puggan bala ang kaakig, Bombo Dennis, nagkumprontahan na kag naamo ni ang resulta, Bombo Dennis. Okay, magani kay way puruhan, ha, prote may kayong suspect aran ako sa kustodiya sang pulis na Tondas Bago. Yes, Bombo Dennis, no. Samtang, Bombo Dennis, ang bangkay nga nasapwan sa Himugaan River, syudad sang Sagay, nakilala na, Bombo Dennis. Ang biktima, ginkilala nga si Robilien Muso o kung si gali, Bombo Dennis, si Brendo Di Erio Gamaw, 55 anyos, single ini siya, Bombo Dennis, kag residente sa Purok Sambag 2, Barangay Hunob-Hunob, Escalante City, Negros Occidental. Bote kalayo, Bombo Dennis, no? Residente ini siya sang Escalante, apang nakitaan ini ang iyang lawas sa Himugaan River, syudad sang Sagay pa, Bombo Dennis. So saan o ganinin natabo ang pagkasapos ang bangkay sining biktima? Sang Lunes, Bombo Dennis. Okay, posible ano ang posible ba si kung naligo na sa dan, anod, wala na ano sistema, kaya kung taga-Escalante siya, paano siya nakalabot nila sa kaya nung initial nga background sining biktima? So, Bombo Dennis, ang nakuha natin nga impormasyon, ang ining biktima ng gaubra ini kuno sa refilling station. So, wala pa naibuluan kung paano ini siya nakakadto sa suba o kung paano ini siya naanod, gid nga nakaabot gid sa bala sa Sagay City, Bombo Dennis. Kasi naligo, Black, kinalumos, no, kag naanod. Din nga refilling station sa Cobra na, mismo sa Sagay o sa Escalante? Sa Escalante, Bombo Dennis.
Kasi ko ba si Bulan ligo da kag nalumos blag na ano daw? Yes, Bombo Dennis, no, may posibilidad amo pa ginaang imbestigahan sa mga kapulisan naton sa Sagay City. So daw ay man to sing sign of foul play abi, may mga pilas o pinwon sining bangkay sa masapuan. So Bombo Dennis, sunod sa ilang investigasyon, wala ini isang pila sa lawas. Pagkakita ini, mayara lang sang dugo bala Bombo Dennis sa iya ilong. So kabangdanan gid nga o gapakita gid nga nalumos gid ini siya Bombo Dennis. Tipo man ko ta paano sa nalumos, no? Basi naligo bulag kag nay nakakadto sa dalom nga lugar kay way na nakabutwa bla Bombo Cherry. So yes Bombo Dennis, no, amo pa nang hibaluon sang aton mga kapulisan dito sa syudad sang Sagay kay nakilalaan ini siya Bombo Dennis tungod sa iya nga hinablos nga si Robelin Muso. So ining hinablos siya ang nag-identify gid sa iya Bombo Dennis nga iya ginitiyo ang nalumos kag nasapuan sa Himugaan River. Sige. Bombo Dennis, live diri sa Bacolod City Public Plaza, ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambasa Radio ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio, Bombo! Damo salamat Bombo Cherry Grace sa Santillan. Ang sitwasyon karon sa siningat ninyo na sa may Bacolod Public Plaza, tidamo na makotor nato nga kadto dira, badoga inaso na to sang ginaluto nga inasalo ang mga kusko, may naga kalao na siniya nga mga tinion. Namin tiyempo sa bunga, no? Pwede ka mo makapulo pamasyar, magkaragaw-lagaw sa public plaza, no? Makadala pamilya nyo da, kaya daw pwede mo ito maka-unwind, no? Siniya nga mga tinion. Oras ang bumura dyan Bacolod Philippine Standard Time, 55 minutos na nakalikan stock na ang las 5 sapon. Standby na kamo Dugoy News Center. Masunod na lang ko, labas ka matagapauna ang mabalita national. Pagkamantin pinaka-latest kay Bagyo Maymay. Gagawin motor magkaroon niya sa atong siniya nga pag-asa. Pero di kita na yun. Ining sabay mo lasing purpose. Ining mga pigado natin nga pamilya ko ginatagaan sa sing allowance, no, cash assistance sa atong sining gobyerno pagi sa atong DSWD ko sa mga ligad may mga pahayag nga gina-review na, no, ang listahan sa mga poor peace beneficiaries naton nationwide kay may mga ara na yang mga pamilya nga siling naton nga kung umum lang senaryos mong sitwasyon hindi na dapat pa magbaton sining cash assistance, na hindi na sa qualified nga magbaton sining assistance, hindi siya qualified pa mapidalom sining sahi nga programa. So muna may mga ginapatigayon ang reviews, ang listahan, assessment, para hindi na kwalipikado ma-delete na sa listahan, isulod naman ang mga bag-o nga kwalipikado para makabaton sining cash assistance, bulig gikan sa aton sini nga gobyerno, no? Kay sinilang adlaw si DSWD Secretary Erwin Tulfo nagpahayag nga okay siya, na nga i-review ining kasuguan, ining guidelines nga kasodiin diri ginapasad ining itawag nga for peace pantawid pamilyang Pilipino program nga sinatonti magkagulo na kitaan na may pila ka mga base na porsyon sining purpose law nga dapat i-amend, ay ligwaton depende sa sitwasyon mga kabanan. Kay during sa ginpatigayon ng Finance Committee hearing sang DSWD sa ilas ni propose 194.63 billion pesos nga budget for next year, si Senadora Amy Marcos naghangyo nga kung ining conditional cash transfers program is effective, no? Gusto ibalon kung bala ining purpose program aton is effective gini nga nagbatak-batak sa kapigidohon sa atong sining mga pumuluyo. Kay ti si Pablak na mo pila ka libo nga aton sining kwan
nga purpose program beneficiaries diriya sa pungsod Pilipinas. Sakto na kay may iban man nga dapat subong dapat sila naman makabail, may iban nga hindi na dapat kwalipikado pa mag-avail sini, mga iban nga mga recipient, may mga obra naman gani, ha? Do nag-alibantar ng pangabuhi nila nga sinatuti dapat ihatag naman sa iban nga naga kinahanglan. At ang panahon Andreas, pagpalakad siya pala tuntunan Bombo report sa afternoon editions. Tambay na kamo sa mga center. Dalag ko labas ka mga nagapauna nga mabalita sa ato sa Bombo Network News. Makaligad lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw ang Magandang gabi, Pilipinas. Anumang oras sa mong mundo, naritang Bombo Network News Evening Edition, Oktubre 12, 2022 sa Christmas Countdown, 74 days to go, bago naman ang Christmas Day sa ulo ng ating mga balita. Sa ulat panahon ng bagyong Maymay, bahagyang bumilis ang paglapit sa lalawigan ng Aurora, pero unti-unting paghina aasahan ngayong magdamag. Samantala naman ang Phoebox, tinas na rin ang alert level ng Bulusan Volcano doon sa Sorsogon, patungo ng alert level number 1. Paglilinaw naman ng Chinese Embassy sa umano'y pag-blacklist sa Pilipinas, welcome sa Malacanang. Samantala naman, ang gobyerno muling islang-alang daw ang muling pag-usuri din sa pag-alis na sana sa state of emergency dalan pa rin sa COVID-19 pandemic. Ang Department of Health naman pumapayag na rin magpabakuna ang mga batang edad 4 na taong gulang pababa kontra COVID-19. Samantala, Bangko Sentral ng Pilipinas tiniyak pa rin na matatag ang banking industry sa Pilipinas sa gitna ng malalaking hamon na kinakaharap ng mundo. Si dating Senator Laila De Lima naman posibleng magtagal pa sa ospital matapos makaligtas sa hostage-taking incident. At sa ating international news, ilang katao na ang ikinulong ng gobyerno ng Russia kaugnay sa nangyaring pagsabog sa tulay na nagdurugtong naman sa kanilang bansa o Russia patungo ng Crimea. Bago sa detalye, kami po ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombel Maraculat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo ka Star Nation, ilang mga residente na nga ang persahang inilikas ngayon dilan pa rin sa banta ng pagbaha dyan sa lalawigan ng Cagayan, lalo yung lugar ng Cagayan Valley sa Region 2 at ayon nga rito sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRMC sa inilabas na initial na situational report kaugnay sa epekto ng bagyo. Lumalabas na nasa 50 mga residente o 10 mga pamilya ang inilikas na. Mula naman sa may barangay Pakak sa bayan ng Alakapan, sa barangay Luik at sa bayan ng Kamalanyugan sa Cagayan Province. Sa paunang report pa ng NDRMC, hindi pa kasama rito ang napaulat din na nasawi doon po naman sa may Cagayan. Bagamat ayon naman sa Cagayan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office Director na si Ruili Rapsing sa panayam ng Bombo Radio Philippines, yung natagpuan na bangkay na nasawing mangisda ay nitong nakalipas pa na araw at kasalukuyan pang bine-verify kung ang pagkasawi nito ay may kinalaman naman sa bagyo. Nakapagtala din niya ng isa pang nawawalang individual na namalaot naman sa karagatan sa kabila ng tinatawag na gale warning at kasalukuyan na ring binavalidate daw ito ng mga lokal na opisyal sa nasabi namang lalawigan. Bombo Weather Update. Nasaan na kaya ngayon ang bagyong si Maymay? Mula naman sa Bombo Radio Weather Center, nandun si Bombo Dennis Samito.
May good news tayo, Bombo Elmar. Kaugnay pa rin ang patuloy nating pagtugaygay dito sa Bagyong Maymay. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nananatili ang ating sinusubaybayan na 3 weather system dito sa loob ng Philippine Area of Responsibility, pati na yung sa may border ng ating Philippine territory. At dito ay mga development na ating inaabangan, pero unahin natin itong tungkol sa Bagyong Maymay. Sapagkat itong mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang direkta na may epekto sa ilang bahagi ng ating bansa. Sa data ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration, ang sentro ng bagyo ay nandito pa rin sa ating parte ng Philippine territory. Ito, papakita natin na Bombo Elmar, yung sentro ng Bagyong Maymay nandito sa area ng silangan ng Aurora. At ito mga kabombo, yung susunod na slide please. Yan. Ito mga kabombo, 245 kilometers east of Kasiguran, Aurora, at ang direksyon ay westward 10 kilometers ang kanyang pag-usad, at yung taglay na lakas ay aabot ng 45 kilometers per hour. Yan ay malapit sa kanyang sentro, at yung gustiness naman ay 55 kilometers per hour. Yung signal number 1 nakataas dito sa ilang parte ng Luzon, pero nabawasan na, nawala na yung bahagi ng Quezon Province sa mga lugar na nasa ilalim ng Tropical Cyclone Wind Signal number 1. Pero may mga lugar na nananatili pa rin sa babala ng bagyo bilang isa. At ito yung eastern portion ng Isabela. At ibig sabihin, pagka eastern portion, ito yung nakaharap sa Pacific Ocean. Habang yung eastern portion ng Quirino at northern portion ng Aurora ay nananatili pa rin sa babala ng bagyo bilang isa. At yan ay inaasahang mananatili hanggang bukas. At inaasahan nga na ito'y unti-unting hihina at magiging low pressure area na lamang, at hindi na kinukonsidera na maglalandfall bilang isang bagyo. Papakita natin yung tracking. Ang tracking nitong bagyo, mga kabombo, mga ka-Star Nation, ay nananatili doon sa west-southwest direction. Ibig sabihin, bahagyang pagbaba, mula doon sa horizontal na direksyon niya ngayon, may konting pagbaba ito, at inaasahan na sa pamamagitan ng monitoring system ng weather agency dito sa Pilipinas ay mamomonitor natin yung unti-unting pagbabago, sapagkat inaasahan nga nahihina yan. Dito sa mapa nating pinapakita ay may symbol na letter D, indikasyon na siya ay isang tropical depression. Habang dito sa may isa pang bilog ay letter L ang naka-indicate, ibig sabihin siya ay magiging isang low pressure area na lamang sa araw ng bukas. At yan ay madaling araw, inaasahan na hihina na ang naturang sama ng panahon. Dito naman sa kabuuan ng Philippine territory o yung Philippine Area of Responsibility ay makapal ang kaulapan na namataan, concentrated ng mga pagbuhos ng ulan dito sa may bahagi ng Northern Luzon, at nangangahulugan na matindi yung mga pag-ulang aasahan dyan ng ating mga kababayan. Ingat-ingat tayo, lalo na doon sa mga low-lying areas na tinutukoy. At itong ibang parte ng ating bansa, kung may mga pag-ulan man, kagaya ng nararanasan sa Central Visayas, paminsan-minsan sa Western Visayas meron pa rin, at ganun din sa ilang parte ng Mindanao, ito ay dulot ng localized thunderstorm. Ang isa pang bagyo na ating tinutugay-gayan ay wala pang direktang epekto sa atin. Yun naman ay tatawagin nating Bagyong Neneng, na maaaring bukas o kaya sa Biyernes ay nasa loob na ng Philippine territory. Yung low pressure area na dito sa may parte ng West Philippine Sea, naasahan natin na lalakas yan simula bukas hanggang sa mga susunod na araw. Pero ang magandang balita, lumakas man siya ng husto, hindi na siya direktang makakaapekto sa ating bansa, sapagkat ang direksyon nito papalayo sa Pilipinas. Nangangahulugan na hindi siya tatama sa alinmang parte ng ating kalupaan. Bombo Elmar? Yes, Bombo Dennis, I'm just curious, paano nangyari na hindi pa man siya naglalandfall ay magiging low pressure area na lamang bagyong si Maymay, hihina na siya. Ano nagdahilan at nagpahina ito sa kanya ng husto? Dati-rati kasi, Bombo Dennis, sabi natin habang papalapit, habang nasa karagatan pa, ay lalakas pa. Ito naman ay kakaiba
itong si Bagyong Maymay, Bombo Dennis? Yes. Ang pinapakita kasi dito sa data ng Himawari ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration, yung kanyang interaction sa lupa. Kung mapapansin natin, kapag ang bagyo ay papalapit sa kalupaan, naapektuhan siya. Nagkakaroon kasi ng interaction yung sirkulasyon ng mismong bagyo at yung lalo na kung kabundukan yung kanyang unang tatamaan. So yung outer portion ng kanyang rain band ay tumatama dun sa ilang parte ng kalupaan. At ito yung nagbubunsod para mabawasan ang kanyang puwersa. Pero yung mga pag-ulan nandyan pa rin, Bombo Elmar. Pero yung sirkulasyon ng hangin ay nagkakaroon ng epekto at humihina ito. Lalo na ngayon, yung kondisyon ng dagat dito sa may parting ito ng Pacific Ocean at ng Philippine Sea ay hindi conducive para sa bagyo katulad nitong Bagyong Maymay at hindi siya makapag-ipon ng lakas. Ang nagpupuel kasi sa bagyo ay yung mainit na singaw ng dagat. Ngayon, hindi gaanong mainit yung singaw ng dagat sa naturang parte ng karagatan, kaya naman ay naapektuhan siya. Hindi gaano ang puwersa ng Bagyong Maymay. So, ganyan din ang mangyayari sa iba pang weather system, lalo na kapag pumasok yung hanging amihan na nagdadala na ng malamig na hangin dito lalo na sa ating bansa pati na sa mga karating nating bansa. Ito yung tinatawag natin na Siberian wind. Talagang medyo malamig na ito kumpara sa karaniwang nararanasan natin. Lalo na nitong panahon ng habagat kung saan nanggagaling naman sa western section ng ating bansa at papaakyat yung hangin. Ito naman yung southwest monsoon. Pero terminated na nga itong southwest monsoon at northeast monsoon naman ang papasok mula doon sa may Siberia, sa may bahagi ng China din ay papasok dito sa ating bansa yung malamig ng hangin na indikasyon din. Papalapit na yung holiday season. Bombo Elmar. Alright, thank you very much sa mga impormasyon na yan, Bombo Dennis. Maraming salamat. Mula sa Bombo Radio Weather Center, ako si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala naman, sa patuloy pa ng iba nating mga balita naman, inilagay ngayon ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology of PHIVOLCS sa Alert Level 1 mula sa Alert Level 0 itong Bulusan Volcano matapos na makita ng abnormalidad. Sinilabas na biso nitong hapon lamang, iniulat ng PHIVOLCS na ang kanilang Bulusan Volcano Network o nandyan po yan sa may bahagi ng Sorsogon ay nakapag-record ng 126 na mga mahihina at mababaw na volcanic earthquakes mula naman ito ng alas 5 ng madaling araw nitong nakalipas na araw hanggang ngayon. Karamihan umano sa nasabing events ay nangyari sa northwestern sector ng summit area ng Bulkang Bulusan na maaaring may kinalaman daw sa rock fracturing processes sa loob ng bulkan. Inabisuhan din yung mga civil aviation authorities na pagwawalan muna ang mga piloto na lumipad ng malapitan sa summit ng volcano dahil sa ang biglaang phreatic eruption ay delikado daw sa mga aircraft. Dahil sa pagtaas naman sa alert level, patuloy pa rin ang paalala ng PHIVOLCS sa mga local government units at doon sa publiko na mahigpit na ipagbawal yung pagpasok naman sa 4 kilometers radius na permanent danger zone. Samantala naman, yung mga apektadong individual sa pagbaha sa Cagayan umakyat na sa higit 3,000 habang state of calamity sa bayan ng Alakapan inirekomenda rin. Alamin natin yan sa pag-uulat ng Bombo Radio Tugigaraw. Yes, Bombo Everly, Bombo Elmar at inirekomenda nga Disaster Risk Reduction Management Council sa bayan ng Alakapan, Cagayan ang pag-asa sa ilalim ng state of calamity dahil sa matinding epekto ng pag-ulan na naranasan sa sektor ng agrikultura. Sa naging panayam ng Bombo Radio, sinabi ni Mayor Harry Florida ng nasabing bayan na ito ang kanilang tinalakay sa kanilang pulong kung saan nasa hektaryang palayan ang na malapit ng anihin ang lubog sa tubig baha. Isolated rin ang barangay Gagadangan matapos na malubog sa baha ang kalsada habang may 4 pa na kalsada ang impassable dahil sa pagbaha. Sinabi pa ng alkalde na marami na rin silang mga evacuees, subalit sa ngayon ay hindi pa nila matukoy ang bilang dahil kasalukuyan pa ang ginagawang accounting. Sa kabuuan, naabot na sa 1,874 na pamilya na binubuo ng 7,100
ng bagyong Maymay nga nagadadala ng patuloy na pag-ulan. Tuloy na pag-ulan dito sa probinsya ng Cagayan. Batay sa pinakauling monitoring, ang mga apektadong pamilya ay mula sa 35 barangay ng 6 na bayan na kinabibilangan ng Camalaniugan, Alakapan, Santa Teresita, Pamplona, Bugay, Claveria, Gonzaga at Apari. Patuloy naman ang isinasagawang preemptive evacuation sa bayan ng Bagao dahil sa banta ng pagbaha at pagguho ng lupa kung saan naunang inilikas ang 18 pamilya na may 62 individual mula sa barangay Taytay. Sa ngayon ay pasabol pa ang lahat ng mga kalsada at tulay sa bayan ng Bagao, ngunit patuloy ang monitoring dahil sa pagtaas ng level ng tubig kasunod ng tuloy-tuloy na buhos ng ulan dulot ng bagyong Maymay. May ilang kalsada na rin ang hindi madaanan sa bayan ng Lasam, Alakapan at Bugay dahil sa nararanasang pagbaha. Bombo Everly, Bombo Elmar. Yes, Bombo Marvin, nagtataka naman kami. Ito'y pahina na ang bagyo ha. In fact, ay sinasabi na low pressure area na lamang ito sa Magdamag. At yung pagiging signal number 1 niya ay nawala na. Karamihan sa mga lugar dyan ay wala na rin sa ilalim ng signal number 1. Pero ang sinasabi mo, malakas yung mga buhos ng ulan the past few hours. Ganun ba, Bombo Marvin? Tama ka dyan, Bombo Elmar, ang probinsya kasi ng Cagayan ay catch basin ito ng tubig. Yung Cordillera, Kalinga sa Apayao, dyan sa bahagi din po ng Ifugao, Quirino, Nueva Vizcaya, Isabela. Kaya't pag ganito na nakakaranas tayo ng pagulan, ay talagang apektado ang probinsya ng Cagayan, Bombo Elmar. At ito nga yung nagbunsol do, wala namang sa monitoring ng mga kinaukulan, wala namang significant na pagtaas ang water level sa Cagayan River. Ito kasi yung binabantayan ng mga otoridad pag ganito na may sama ng panahon. Pero sa ibang mga tributaries nito, talagang nagkakaroon din po ng pagtaas. Ito yung mga tubig galing din po sa mga kabundukan. At ang isa pa dito ay may yung problema din kasi sa drainage canal kung kaya't yung tubig ay pumasok sa kabahayan ng mga ilan sa ating mga kababayan at sinabayan pa ito ng high tide. Particular ito sa may bahagi ng Apari, Cagayan, Bombo Elmar. Talagang may sabay pala na pag-high tide. What about kung lakas ng hangin? Wala naman, Bombo Marvin. Talagang malakas lang talaga ang buhos ng ulan. Ganun ba tuloy-tuloy? So far ang naranasan dito sa probinsya ng Cagayan, Bombo Elmar, particular sa may northern part, sa downstream area, ay yung pag-ulan at ito yung nakaapekto sa marami sa ating mga kababayan. Yung nababanggit natin kasi na bahagi ng bayan ng Alakapan, malapit ito sa may probinsya ng Apayao at yung tubig galing sa bulbundukin ng probinsya ng Apayao, yung ilan sa ito is dumediretso sa nasabing lugar, maging sa part din sa Karatiga bayan nito ang bayan ng Abulog, kung kaya't ito may karamihan sa mga nababaha yung mga sakahan yearly na ganito yung nararanasan sa nasabing lugar. Kaya't ito nga umaapila ang local officials ng bayan ng Alakapan ng kaukulang mga interventions para sa ganun ay maiwasan naman at ma-minimize yung mga ganito kasi talagang mga magsasaka, mga nagtatanim ng palay ang palagian na naapektuhan, mga napipinsala pag ganito ang nararanasan na sitwasyon. Bombo Elmar. Maalala ko, baka saturated na rin yung mga lugar nila sa kamakailan, di ba? Dumaan din itong bagyong si Cardin, di ba? Bombo Marvin? Ayan, isa rin yan sa dahilan, isa yan sa mga rason, Bombo Elmar, kung kaya't mabilis yung sa mga sa ilog o kaya ay sa yung marami po yung mga Okay. Masira na yung signal ni Bombo Radio Tugigaraw, si Bombo Marvin. Siguro sa problema pa rin ng komunikasyon, ginarin at lagay ng panahon. Maraming salamat, Bombo Radio Tugigaraw dyan sa Cagayan. Madako tayo muna dyan sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Ang tagapagsalita po ng NDRMC, siya rin po ang Deputy Administrator ng Office of Civil Defense for Operations, si Assistant Secretary Rafi Alejandro. Si Bombo Elmar ito, ang aking co-anchor si Bombo Everly. Magandang gabi po, live ka ngayon sa Bombo Radio Philippines nationwide and worldwide. Asik Rafi, good evening po. Yes, good evening po, Bombo Elmar. Magandang gabi sa ating mga tagapakinig.
Katatapos lamang ng report ng Bombo Radio Tugigaraw, marami na pala ang silalim sa tinatawag na preemptive evacuation. Bagamat tumihina na ang bagyo, pero mga pag-ulan pala ang nararanasan dyan sa mga lugar, yung tinatawag na mga north side ng area ng Cagayan, iba pang mga lugar, Asik? Opo, yun nga, no? Medyo ulan ang dala nito, hindi hangin dahil yun nga, sabi naman ng Pag-asa, hindi ito masyado malakas. But nandyan pa rin yung ulan na pwedeng magkaroon ng flash floods or landslide. So, totoo po yan. Sa report po natin ngayon ay meron ngang reported flooded areas sa Cagayan, no? Sa Region 2. And then, meron ngang mga preemptively evacuated na families, no? Sa dalawang munisipyo dito sa Cagayan. So, yan po. Kahit mahina po siya, may dala po talagang ulan. At kaninang umaga pa po at umuulan talaga dyan sa Region 2 po. Region 2, kumusta naman ang supply dyan sa mga initial na nagsagawa ng evacuation na Asik Rafi, sir? Opo, wala naman problema ko in terms of supplies, no? Yung mga food items, non-food items ay nakahanda naman tayo from DSWD, sa amin, sa OCD. Sapat naman para mag-augment para sa mga evacuation centers natin. Alright, alis tayo sa Cagayan. What about yung lugar po ng Aurora Province? Kumusta naman dyan, Asik? Pati yung linya nyo po, apektado ni Maymay, Asik? Okay, nawawala rin yung linya ni Asik, Bombo Everly. Kanina yung Bombo Radio Cagayan na towards the end, naapektuhan din. Asik Alejandro, okay, talagang nawala rin, putol-putol na rin, dahil na parang sa lagay ng... Anyway, babalikan kita mamaya, pati yung iba pang lugar dyan sa lalawigan ng Cagayan. Kung pa rin ito ating pag-monitor sa ating mga kababayan. Maraming salamat, Assistant Secretary Alejandro. Samantala sa ibang munang mga balita ay kinagalak ng Malacanang ang ginawang paglilinaw ng Chinese Embassy kaugnay yan sa naunang pahayag ni Senate President Juan Miguel Zubiri na kasamang Pilipinas sa blacklist para yan sa mga turistang Chinese. Sinangayunan ni Office of Press Secretary Officer in Charge Under Secretary Cheloy Garafil ang paniniwala ng Embahada na mahalagang aspeto ng relasyon ng dalawang bansa ang turismo. Ayon kay Garafil, magpapatuloy pa rin ang magandang pagkakaibigan ng China at ng Pilipinas at mananatiling bukas ang bansa sa mga turistang Chinese. Inaasahan rin na niyang mas marami pang bisita mula sa China ang darating dito sa bansa sa mga susunod na buwan at taon. Kaugnay naman sa issue ng offshore gaming, sabi ng opisyal na binabantayan ito ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. pero ipinapaubaya na sa pulisya ang pagtugon sa mga usaping may kaugnayan rito. Narito pa ang naging pahayag ni Undersecretary Cheloy Garafil, ang Office of Press Secretary. Chinese Embassy, at nag-post na rin sila ng official statement nila sa kanilang social media accounts. And we share the sentiment of the Chinese Embassy in the Philippines that tourism is an important facet to our relationship. And we look forward to continuing with that relationship as we continuously welcome our friends from China, and we anticipate more of them to come in the months and years ahead. Chinese Embassy. Bahagi ng pahayag ni Undersecretary Cheloy Garafil ng Office of the Press Secretary. Samantala, sa ibang dako ng balita, muling pinag-aaralan daw ng Department of Health o DOH kung napapanahon na nga bang tanggalin ang state of emergency dulot pa rin ang pandemya ng COVID-19. Sinabi ng eksperto na si Dr. Ronjen Sulante, isang infectious disease expert, inasang sunod na 2 hanggang 3 buwan magsasagawa ng pagtaya ang mga kinaukulan kung kailangan nang tanggalin ang pandemic response. Giman para kay Dr. Sulante, kailangan pa rin tingnan muna muli ang lagay ng mga kaso sa mga susunod na 2 hanggang 3 buwan dahil sa wala namang makapagpahula kung ano ang mangyayari sa susunod na mga panahong nabanggit. Binigyan din ito na dapat alalahanin pa rin ng publiko ang paparating na mga okasyon na inasahang bubuhos ang mga tao tulad ng undas o kaya naman ay sa araw ng mga patay sa susunod na buwan at holiday season kung kailan halos lahat ng mga tao ay may kanya-kanyang mga pagtitipon at madalas ang mga lakad. Sa kabila naman ito, naniniwala naman si Dr. Sulante na kung ikukumpara sa mga nagdaang mga buwan o taon kung kailan Delta
Delta variant ang naging aktibo. Ang Omicron subvariant ngayon o ang BA.5 ay nagdudulot lamang naman ng mild infection na maring maging daan para pwedeng ibaba ang antas ng pagtugon sa pandemya o pagtatanggal ng state of emergency. Ginaman sinabi pa ng eksperto na makabubuti pa rin pakiramdaman ang sitwasyon sa mga susunod na buwan bago magpasya ang pamahalaan hinggil pa rin sa bagay na yan. Samantala naman, bukas ang Department of Health na ipahintulutan ang pagbabakuna sa mga batang edad 4 na taong gulang pababa kontra si COVID-19. Ito ay sa gitna na rin ang nakabinbin pang evaluation dito ng Philippine Food and Drugs Administration o FDA. Paliwanag nga ni Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere, suportado ng kagawaran ang pagbabakuna lalo na sa mga vulnerable sector na kailangang maturukan ng COVID-19 vaccines. Subalit kailangan muna na maaprubahan ng FDA ang Emergency Use Authorization o AUA ng COVID-19 vaccines bago iturok ito sa naturang age group. Ginawa nga ni Vergere ang naturang pahayag ng matanong sa naging pahayag ng infectious disease expert na si Dr. Ron Gensolante hinggil sa pagbabakuna ng mga bata edad 4 na taong gulang pababa. Una na nga kasing sinabi ni Dr. Solante na maganda na rin anya na maisama maging ang mga batang 2 taong gulang pababa na palaging exposed sa mga adult na mabakunahan na ng COVID-19 vaccines. Samantala naman, sinimulan na raw ng Department of Labor and Employment o DOLE ang pagpaplano para naman sa posibleng intervention o tulong para sa mga manggagawa ng controversial na Philippine Offshore Gaming Operations o mga POGOs na nanganganib daw na mawalan ng trabaho sa gitna na rin na nakambang total ban ng POGO operations sa bansa. Sinabi nito nga si Department of Labor Undersecretary for Workers' Welfare and Protection Cluster na si Attorney Benjo Benavides. Kanilang sisiguraduhin lahat ng mga manggagawa anuman ang kanilang mga nasyonalidad ay kanilang isa sa alang-alang. Sa mga lisensyadong Philippine Amusement and Gaming Corporation license at ito yung PAGCOR at kung doon man sa mga operasyon ng POGO at yung mga service providers, nasa kabuang 23,000 na mga kababayan natin ang mga empleyado pala nitong POGO. Kung nasaan mahigit 11,000 dito ay mga direct hard at mahigit 1,000 din ang mga indirectly hard. Nasa 17,000 naman na mahigit ng mga foreign nationals ang empleyado daw ng Association of Service Providers o kaya naman ay POGOS. Karamihan niya sa mga nag-operate ng POGOS sa bansa ay nasa National Capital Region. Binigyan din pa ng opisyal mula sa Department of Labor na yung mga mawalan ng trabaho sa ilalim ng Labor Code ay dapat mabigyan ng angkop na separation pay para matulungan naman sila sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan hanggang sa sila naman ay magkaroon ng bagong trabaho. Mayroon din anyang unemployment insurance ang Department of Labor gaya lamang ng binibigay na kasagsagan ng pandemya sa mga nawalan ng trabaho. Tiniyak pa ng kagawaran na kanilang tutulungan ang mga mapektuhang manggagawa doon po naman sa POGO operation na makahanap ng bagong trabaho. Samantala naman, si Senator Mig Zubiri ipinanukalang palakasin na lamang ang business process outsourcing o BPO sa Pilipinas imbes na payagang ipagpatuloy ang Philippine Offshore Gaming Operator o POGO. Kaugnay niyan may nagkalap pang balita si Bombo Gerald Ulit. Naniniwala si Senate President Juan Miguel Zubiri na mas maiging palakasin na lamang ng Pilipinas ang business process outsourcing o BPO industry kaysa payagan ang pagpapatuloy ng Philippine Offshore Gaming Operator o POGO dito sa Pilipinas. Kasunod na rin ito ng kontrobersiya na kinasasangkutan ng Philippine Offshore Gaming Operator industry dito sa bansa. Ayon kay Zubiri, marami rin daw kapwa niya senadora ang ayaw ipagpatuloy na itong operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operator dito sa Pilipinas. Kaya naman, nais ng senador na maibalik itong sigla ng Business Process Outsourcing Industry dito sa Pilipinas na dati nang namayagpag. Paliwanag ni Zubiri, marami raw makikinabang ditong mga Pilipino lalo na't numero 1 dati ang Pilipinas sa business process outsourcing sa global market. Palakasin na lang natin muli yung BPO sector. Dati number 1 po tayo sa BPO. Pilipino lahat hiring yan, lahat Pilipino. Nawala lang po sa atin pagiging number 1 nung pumasok po yung Vietnam tsaka yung India. Naging number 2, number 3 na lamang po tayo. Kaya in demand yung English teachers, no? English teachers sa ibang bansa. Dahil nga sa BPO sector. Palakasin na lang natin yung BPO sector. Pilipino pa ang hiring nun at makikinabang Pilipino din. Mas maganda tignan. At syempre, yung turismo na posibleng mawala sa atin kung
tuloy-tuloy po itong industriyang Pogo. Sa ngayon, kailangan daw munang hintayin ng mga senador itong official report ng komite na nag-iimbestiga dito pa rin sa Pogo industry dito sa Pilipinas upang malaman ang pros at cons ng offshore gaming operations sa ating bansa. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bast Radio Bombo! Samantala, sa kaugnay pa rin nga balita, maaaring gamiting basihan daw para sa deportasyon ng mga dayuhang nagtatrabaho sa Philippine Offshore Gaming Operators o POGO itong pagkakaroon ng sexually transmitted infection o sexually transmitted disease o kinaman ay STD. Sinabi ni DOJ Assistant Secretary at spokesperson Jose Dominic Clavano na yung pag-spread, pagkalat ng STD ay delikado at isa to sa mga grounds para daw sa deportation. Kasalukuyan na rin niya nga iniimbestigahan ng National Bureau of Investigation NBI yung mga report nga na natanggap ng Asia kaugnay sa hawaan ng mga empleyado o kaya naman dyan sa Pogo community. Sa ngayon ay mayroong mahigit 300 illegal staying na mga dayuhan na nasa kustodiya ngayon ng law enforcement authorities na pawang mga Pogo workers. Nakatakdang ipadeport na ang mga ito ngayong linggo o sa mga susunod na linggo pabalik ng kanilang bansa. Gayun din sinabi ng Department of Justice official na sinimulan na rin ng Bureau of Immigration ang kanselasyon ng mga may visa na nasa 48,000 na mahigit na mga empleyado ng POGOS kung saan una nang kinansila pa ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR yung kanilang mga lisensya. Nagpalala pa ang Department of Justice official na yung mga dayuhan na may canceled visas na mayroon lamang 6 na pong araw para lisanin ng bansa kundi naman sila ay makukulong at pwersang ipapadeport. Inamin naman ng Department of Justice na mayroong mga Chinese nationals na humihingi ng tulong pa upang mailipat ang mga ito sa legal na mga POGO companies. Kaya pinag-aaralan na rin ito ng Bureau of Immigration yung pagiging proseso dahil sa mula ang mga ito sa mga illegal na POGO. Sa ngayon, paliwanag pa ni Atty. Clavano na batay sa umiiral na pulisiya ng Department of Justice, yung mga Chinese na mayroong canceled visas ay dapat pabalikin na sa China at bumalik sa Pilipinas sa oras na mga ito ay employed na sa isang legal na POGO company. Samantala, ibinunyag naman ng Commission on Audit o COA na nasa 4.5 billion pesos ang nagastos ng office ni dating Pangulong Rodrigo Duterte para yan si Confidential at Intelligence Fund noong taong 2021. Mula kasi sa 9.8 billion pesos na Central Intelligence Fund ng National Government Agencies, nasa 2.25 billion pesos dito ang nagamit para sa confidential expenses, habang nasa 2.25 billion pesos naman para sa intelligence expenses. Base sa 2021 Annual Financial Report on National Government Agencies ng COA, ang confidential expenses na tinutukoy ay ginamit yan para sa surveillance activities sa civil government agencies, habang ang intelligence expenses naman ay ginamit para sa pagkalap ng mga aktibidad ng mga uniform, military personnel at intelligence practitioners. Ang naturang halaga na ginugol para sa confidential expenses noong taong 2021 ay bahagyang tumaas ng halos 4 billion pesos kumpara sa mahigit 3.8 billion pesos noong 2020, habang mas mababa naman ang ginastos na intelligence expenses na nasa 5.8 billion pesos kumpara yan sa intelligence expenses noong taong 2020 na nasa mahigit 5.6 billion pesos lamang. Iniulit din ng COA na nasa kabuang 1.39 billion pesos si confidential at intelligence funds ang ginamit ng iba pang executive offices, kung saan nasa 1.25 billion pesos ang nagamit para yan sa may intelligence o doon sa confidential expenses at 140.2 million pesos naman para sa intelligence expenses. Samantala mga kabombo kay Star Nation, balikan natin yung sitwasyon pa rin dyan sa lalawigan ng Cagayan. Naputol yung linya kanina ng Bombo Radio Tugigaraw at linya rin ni Assistant Secretary Rafi. I-try naman natin si Director Roeli Rapsing. Siya po ang namumuno ng Cagayan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. Magandang gabi po sa iyo, Director Rapsing. Si Bombo Elmarto, ang aking co-anchor si Bombo Everly. Magandang gabi sa iyo. Magandang gabi, Bombo Elmar at Bombo Everly po. Yun, medyo talagang magandang signal muna ngayon. While we speak now, kumusta ang lagay ng panahon at sa mga lugar na sakupan niyo po ngayon? Kung apektado at malakas ang ulan dulot ng bagyong si Maymay, Director?
Yes po, tayo po mobile ngayon. Tayo ay nag-iikot dito sa mga areas of concern natin sa Cagayan. And yes, patuloy pa rin po yung moderate to heavy rains na ine-experience po ng ating mga kababayan dito sa northwestern at northeastern part ng province. In fact, hindi na lang kami orange warning ngayon. May mga bayan ng pumasok sa red warning, heavy rains na talaga ang heavy to strong rains na nararanasan po natin, while halos kalakhan ng buong lalawigan ay nasa orange warning na. Talaga pala, lakas ng buhos ng ulan. Kumusta ang update dyan sa mga inilikas po sa inyong lugar, Sir Willie, sir? Yes, yung ating naiulat kaninang alas 2 na 6 na bayan, nadagdagan na po ito, bagamat wala pa tayong exact figure kung ilan dahil ongoing pa yung preemptive evacuation ngayon. Yung ating situational report ay sasubmit sa Office of Civil Defense mamayang alas 8 ay baka meron na tayong initial figure mula doon sa mga additional municipalities po. Okay, nasapat naman ba yung mga pagkain dyan, relief goods, doon sa mga inilikas nyo na ating mga kababayan dyan sa lalawigan ng Cagayan, Mr. Rapsing, sir? Yes po, ang atin po mga local government units dito ay talagang ito ang mga pinaghahandaan, mga bare months natin. Dahil ito yung mga disaster season dito sa aming probinsya. Kaya ang mga relief goods po natin, ang mga local government units po muna ang nagbibigay dito sa mga in-evacuate. And once na mag-short na yung supply ng ating local government units, the Provincial Social Welfare and Development Office ay mag-augment na po. Ang aking co-anchor, Bombo Everly, your question dyan sa lalawigan ng Cagayan, Bombo Everly, kay Mr. Rapsing, go ahead. Yes, Sir Rapsing, ito po ba nga mga napaulat na may isa umano nga fatality at mga nawawala po ng mga individual dyan, ito po ba'y na-verify na po ng inyo po nga ahensya? Yes po. In fact, kahapon po pumasok yung report na yan mula sa PNP Santa Ana at PNP Bugay. Bagamat galing po sa PNP, hindi natin naiisama kaagad yan sa ulat natin kahapon dahil kailangan pang i-declare yan na related dito sa nararanasan nating sama ng panahon ng mga local MDRIMC ng mga bayan. At kaninang umaga lamang po na i-declare ng mga MDRIMC ng bayan ng Santa Ana at Bugay na ito ay related dito sa sama ng panahon na nararanasan po ng aming lalawigan. Okay. Mr. Rapsing, sa ngayon po ba may mga apektado po ngayon dyan ng mga daanan na hindi po madaanan, especially po ng atin po nga mga kababayan, yung mga sasakyan or maging po yung mga ibang galing po sa ibang mga lugar na nais pong magpaabot naman po ng tulong kung sakali po dyan sa inyong lugar? Well, as regards to roads and bridges po, ang unpassable lang po dito ay mga barangay roads and municipal roads na hindi naman connected doon sa mga main thoroughfares po natin. Alright, Director Roelly Rapsing, ang head po ng Cagayan Provincial Disaster Risk Reduction Management Office. Maraming salamat sa pagbibigay ng ideya sa amin, at least kung anong sitwasyon ngayon dyan sa inyong lalawigan sa mga oras na ito. Ingat po kayo dyan sa inyong paglilibot. Maraming pong salamat, Mr. Rapsing. Maraming salamat po sa inyo, Bombo Elmar at Bombo Everly. Okay, God bless po si Director Rapsing na nag-iikot po ngayon dyan sa lalawigan ng Cagayan kung napakalakas daw ng buhos ng ulan sa mga oras na to. Abangan, may update din tayo dito sa sitwasyon naman ni dating Senadora Laila De Lima na magtagal pa raw ito posible doon sa pagpapagamot. Pero bago ang mga balitang yan, samantala muna sa mga paalala. DD SB, give the SB combo craze a try. Large coffee and classic donut. 99. Still premium donut and large coffee. Hot or rice. Oh my. Large coffee and Bonwich. 140. Just Dunkin' Yan had a rice choco. 120. Shoken. Premium
and classic munchkins for 120. The SB Combo Crazy Drive. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Paz! Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Hanggang kailang pa kaya mananatili sa ospital si dating Senadora Leila de Lima bago may lipat sa kanyang kulungan at may update si Bombo Marlene Padiernos. Bombo Elmar, Bombo Ever, posible pang magtagal sa Philippine National Police General Hospital si dating Senador Leila de Lima. Sa gitna ito ng kanyang kasalukuyang pananatili sa nasabing ospital matapos ang pang-hostage sa kanya ng isang bilanggong nagtangkang tumakas sa PNP Custodial Center nitong linggo. Ayon kay PNP Chief Police General Rodolfo Azurin Jr., nakadepende sa magiging findings at rekomendasyon ng mga doktor kung hanggang kailan mananatili si de Lima sa PNP General Hospital. Ngunit paglilinaw niya, ito ay dahil sa acute coronary syndrome at hypertension na matagal nang pabalik-balik na kondisyon sa kalusugan ng dating senadora at hindi dahil sa epekto ng insidente ng hostage taking sa kanya. Binigyang diin din ni Azurin na hindi naging dahilan ng paglala ng sakit ni de Lima ang naging karanasan nito sa naturang pangyayari. Narito pa yung bahagi na naging pahayag ni PNP Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. Ito po ma'am ay yung pabalik-balik po na condition ng ating former Senator Leila de Lima po. So, continuous po ang pagmomonitor po ng kanyang health condition. That would depend po kung ano po yung findings ng ating mga doctors and kung ano po yung i-recommend po nila. Hindi naman po siguro na-aggravate ma'am because the very reason po why she's in DPNP-GH kasi nga po ay unang-una ay inaayos po yung dati niyang kulungan at hinahanapan po siya ng lilipatan parang sa ganun ay hindi po niya naaalala kung ano man po yung masamang experience po niya doon sa dati po niyang Sa kabilang banda naman ay nilinaw din ni General Azurin na hindi lamang sa dating kwarto niya na Senator Jinggoy Estrada at Senator Bong Revilla sa Custodial Center maaaring ilipat si de Lima. Aniya, sakaling makaramdam daw ito nang hindi na siya tiyak pa ng kanyang kaligtasan doon sa PNP Custodial Center ay maaari naman daw itong magpalipat sa facility ng Armed Forces of the Philippines. Narito pa yung dagdag na pahayag ni PNP Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. To my understanding po, not necessarily po na doon lamang po sa facility na yon, but in any siguro na if the senator feels that she is no longer secure in Camp Crame, then maybe she could opt to be transferred to the AFP if there is a facility that could accommodate her. But when I had the chance to talk to Senator de Lima, she manifested that she still prefers to stay with the PNP at the custodial. Yan naman yung naging bahagi ng pahayag ni PNP Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. Samantala, sa bukod naman na pahayag, ay sinabi ni Interior Secretary Benhur Abalos na sa ngayon ay pinag-iisipan pa ng kampo ni de Lima ang kanilang alok na paglilipat ng pasilidad sa kanya matapos ang kanyang muling pakikipag-usap sa abogado ni dating senadora. Kung maalala, una nang sinabi ni Attorney Filibon Tacardon, ang legal consultant ni Senator Leila de Lima, na mananatili si dating Senadora de Lima doon sa PNP General Hospital sa loob ng 5 araw, alinsunod yan sa naging una ng abiso ng Philippine National Police sa kanilang kampo.
Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala naman, yung Bangko Sentral ng Pilipinas tiniyak na matatag ang banking industry. Yan, iba pang mga detalye mula kay Bombo JC Galvez. Ipinagmalaki ng Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP na matatag ang mga banking industry sa bansa sa gitna ng malalaking hamon ng mundo. Ginawa ni Governor Felipe M. Medalla ng Bangko Sentral ng Pilipinas sa mga pahayag bilang isa sa keynote speaker sa ginaganap na virtual conference ng Chamber of Thrift Banks o CTB. Binigyang diin ni Medalla ang ikalawang pilar ng central banking na financial stability bilang isa ito sa pundasyon ng institusyon. Nagagalak pa si Medalla na nagkakaroon ng ahensya ng pagkakataon na ibahagi ang mga pamantayan, gayon din ang kanilang pananaw ukol sa ekonomiya ng bansa. Kaya naman nakabantay daw ang BSP upang rendahan ang tuluyang pagkalugi ng piso laban sa dolyar. Tulad na lamang ng pagtataas ng interest rates, depende na sa hinihingi ng pagkakataon. Kumpiyansa din ito na babalik sa mas mababang inflation rate ng bansa o presyo ng mga bilihin, pero hindi naman ito tiniyak kung hanggang kailan. What changes, however, is the environment against we do our job. If one were to use an analogy as a ship, which represents the economy, and what makes the ship strong remains the same. But the currents, the waves, the winds change as time passes. As these external factors change, piloting the ship will have to change in response. We're quite confident that with a passage of time, a reasonable amount of time, inflation will go back to the midpoint of our target. Then respectable growth will still possible under these terms. But for BSP, our price stability pillar, of course, is the primary concern. Samantala, tinalakay din ni Governor Medalla ang isyu sa digitalization upang makaagapay sa panahon ang mga pagbabangko sa Pilipinas. Gayun din ang Sustainable Finance Roadmap ng pananalapi na idinisenyo upang mapadali ang daloy ng mga pondo patungo sa mga aktibidad ng pang-ekonomiya na makatutulong sa ating lipunan, gayun din ang mga proyekto sa pagpapagaan at adaptasyon sa pagbabago ng klima. Samantala, ang Chamber of Thrift Banks ay binubuo ng mga Chamber of Savings and Development Banks, mga Private Development Banks at mga Savings and Loans Association sa buong bansa. Kabilang naman sa founding members ng Chamber of Thrift Banks ay ang Queen City Development Bank. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala, sa kapapasok lamang na balita no Just in Report mula dyan sa Malacanang ay formal na pong pinirmahan ng Pangulong Bongbong Marcos Jr. itong tuluyang pagpuspon, pagpapaliban sa barangay at SK election, sangguniang kabataan elections na dapat sana gagawin Disyembre 5 ng taong kasalukuyan. Pero ito'y pagpapaliban na ililipat na lamang ang halalay, gagawin na lamang Oktubre at 30 ng susunod na taon 2023. Sa ngayon, ang tawag po dito na ay batas na Republic Act number 11935. Republic Act number 11935 para sa postponement naman ng barangay at sangguniang kabataan elections. Samantala sa ibang balita, ang mga issue kaugnayan sa Vaxcert Philippines o PH inaayos na ng Department of Information and Communications Technology o DICT. May nakalapang balita si Bombo Jane Buno. Kasalukuyang inaayos ng Department of Information and Communications Technology ang mga isyu kaugnay sa Vaxcert PH, ang vaccine certificate system ng bansa na pinamamahalaan ng kagawaran at ng Department of Health. Sinabi ni Department of Information and Communication Technology Secretary Ivan John Uy na sila ay nakikipag-coordinate sa Department of Health sa gitna ng mga ulat na may kaugnayan sa pag-i-issue ng mga sertipiko ng pagbabakuna sa pamamagitan ng Vaxcert PH. Paliwanag ni Uy, nakipag-usap na ang Department of Information and Communications Technology sa Department of Health tungkol sa nakatakdang turnover ng proyekto. Anya, pagkatapos na mapanatili ng Department of Information and Communications Technology ang proyekto, ang Department of Health ay dapat na kumuha sa mga operasyon at pagpapanatili nito. Sinanay nila ang mga tao sa Department of Health na gawin ito para ma-turn over ang buong sistema sa kanila at sila ang mamamahala nito.
Gayunpaman, sinabi ni Uy na ang DICT ay ipinaalam ng Department of Health sa pamumuno ni Officer in Charge Rosario Maria Vergere na ang mga tauhan ng Health Department ay hindi pa handa na tanggapin at patakbuhin ang sistema. Hiniling ng Department of Health sa ahensya na ipagpatuloy ang pagpapatakbo ng sistema para sa kanila hanggang sa magkaroon sila ng kapasidad na i-absorb ang sistema. Samantala, binanggit naman ni Uy ang isa pang hamon sa pagpapanatiling tumatakbo ang VaxCert PH ay ang software na ginagamit nila na kinontrata sa isang third-party provider technically ay nag-expire noong September 30. Dagdag pa nito na kahit na walang pondo para i-renew ang nag-expire na kontrata ng software, gayon din ang mga hamon sa kahandaan ng Department of Health na kunin ang proyekto. Sinabi ni Uy na kailangang pamahalaan ng DICT o Department of Information and Communications Technology ang operasyon nito pansamantala. So we will continue running it, but we need to renew yung kontrata dahil September 30 nag-expire nun. At tinanong namin DOH, may budget ba kayo? So we can continue with the contract. Sabi nila, wala. So now, pinasa ulit sa DICT. Hindi ho nakaprogram rin sa budget namin yung renewal, because we were expecting that by September 30, we would turn it over already to DOH and they will assume the full operations and responsibility and the funding for that. So now, we have found we are in the process of renewing that, and medyo humagila po kami ng pondo para it's an unprogrammed expense, no, that the ICT has to assume in order to keep that running. So we're still in that stage, kaya medyo may konting challenge dyan, but we're fixing that. Kung maalala, inireklamo ng mga netizens ang ilang mga isyu sa paggamit ng VaxCert PH tulad ng kakulangan ng na-update na data na kasama ang kanilang mga booster shot. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Jane Buna, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Isang karangalan na naman mga kabombo at ka-Star Nation. Kinilala ang Bombo Radio Philippines bilang isa sa mga most trusted media outlets. Ito ay batay sa independent survey ng Publicus Asia Incorporated na isinagawa mula September 16 hanggang September 20, 2022. Sa nasabing survey, nakakuha ang Bombo Radio Philippines ng 34% high trust rating at nangunguna na pinagkakatiwalaan sa lahat ng mga radio networks sa buong bansa. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagtitiwala mula sa Pambansang Radyo at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Samantala, sa Kamara naman, itong panukalang pagbuunan ng Philippine Forensic Human DNA Database System na tinatawag ay aprobado na rin doon. At may detalye si Bombo Annalise Subirano. Aprobado na ng House Committee on Public Order and Safety ang konsolidasyon ng dalawang panukalang batas na naglalayong bumuo ng Philippine Forensic Human DNA Database na malaking tulong sa paglutang sa mga kasong kriminal. Ito ang House Bills 94 at 540 na inihain ni Surigao del Norte 2nd District Representative Robert A. Barbers at Santa Rosa City Lone District Representative Dan Fernandez. Ang panukala ni Barbers ay naglalayong isama ang DNA sample na kinuha mula sa mga suspected persons, convicted persons, detainees, drug dependents, missing persons, voluntary persons, uniformed persons, at mga government employees na nasa database. Ang bersyon naman ng panukala ni Representative Fernandez na isama ang DNA ng mga batang lansangan at pulubi at ng hindi pa nakikilalang mga labi ng tao. Pareho namang binanggit ng mga mambabatas na makakatulong ito para magbigay solusyon sa krimen bilang pangunahing dahilan sa kanilang mga panukala. Sa panukala ni Barbers, nais nito na lumikha ng isang Philippine DNA Database Office. Pero sa panig ni Fernandez,
Ibibigay niya ito ang responsibilidad na pangangasiwaan ng Philippine National Police Crime Laboratory. Kasama sa mga hakbang ang mga probisyon na nagpaparusa sa mga individual na hindi sumusunod sa pagsumite ng mga sample ng DNA. Inaprubahan din ni Fernandez ang pagbuo ng Technical Working Group upang mapagsama-samahin ang dalawang panukala at ang magkasalungat na probisyon nito. Pakinggan natin ang pahayag ni Surigao del Norte Representative Robert Ace Barbers. These kinds of system in their crime solutions. So I guess we should not be far behind. No? We should really use this tool in order to achieve the objectives of this proposed House bill. So I'm glad, Mr. Chair, that you are one with this representation in helping our law enforcement and of course our prosecution in crime solution. Maraming salamat, Mr. Chair. Samantala, suportado naman ng mga eksperto ang pagbuo ng DNA database system. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! That news was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Samantala, ilang senador naman kinwestiyon ang bilang ng mga graduates sa 4Ps. Alamin yan sa balita ni Bombo Eliza Eclarinal. Kinuwestiyon sa Senate hearing ng 2023 budget ng Department of Social Welfare and Development ang issue ukol sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps at Sustainable Livelihood Program o SLP. Nilinaw ni Senator Loren Legarda kung ilan na daw ba ang bilang ng miyembro ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps ang mayroong access sa Sustainable Livelihood Program. Ang Sustainable Livelihood Program ay ang exit program para sa mga miyembrong graduate mula sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps. Ayon sa senadora na siya ring Senate President Pro Tempore, naging malaking tulong din naman daw ang SLP para makapagsimula ng microenterprise ang mga mahihirap na itinuturing nilang life-saving. Mula sa datos noong August 31, 2022, mayroong 4.2 million member of households ang 4Ps at 2,1,150 naman sa miyembro ng SLP. If those not the poor in the 4Ps, kalahati lang, tas yung nag-graduate ay mas marami, at those waiting to be included, that means our funds for the SLP is really low, na kailangan perhaps i-augment para may tulong ibibigay sa pangkabuhayan. We know that there are other, Madam Chair, MSME programs in other government departments like Dole Pangkabuhayan, but this is specifically targeted for the poorest of the poor for sustainable livelihood. Iginiit pa sa pagdinig ang mababang bilang ng mga mahihirap na nakagraduate o nakaalis na sa listahan ng 4Ps. Una rito, hiniling pa ni Senator Amy Marcos na siyang nag-preside ng Senate Finance Subcommittee sa naturang pagdinig na ayusin at i-reviewing muli ang Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Eliza Eclarinal nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Sports News. Nalalapit na ang pinakamalaking sporting event sa buong mundo, FIFA World Cup, at may nakong impormasyon ng Bombo Radyo Rojas. Excited na ang pamahalaan ng Qatar, pati na rin ang mga overseas Filipino workers sa nasabing bansa sa gaganaping makasaysayan na FIFA World Cup 2022. Sa panayam ng Bombo Radyo Rojas kay Bombo International Correspondent Ava Marie Balmaceda, sinabi nito na sa kanyang paninirahan ng masobra 8 taon sa nasabing bansa, masasabing naging abala ang Qatar sa pagpapatayo ng stadium, hotels at condominiums na gagamitin ng mga partisipante sa ingrande at prestihiyosong palaro sa buong mundo. Makikita rin na $1,000,000 ang inilaan ng kanilang pamahalaan upang may pagmalaki lang ang kanilang bansa sa masobra at 30 na bansa na pupunta sa Middle East. Pagdating sa seguridad, makakaasaan niya ang mga banyaga na ligtas ang Qatar sa krimen dahil araw-araw zero crime ang nasabing bansa. Sa ngayon pa lamang, nagsidatingan na din ang mga foreign artists at volunteers sa buong mundo upang makiisa sa preparasyon ng FIFA World Cup na gaganapin sa Nobyembre nitong taon.
Pakinggan natin si Bombo International Correspondent Ava Marie Balmaceda. So yung preparation, since then, lahat inayos from the stadium and hotels para sa mga participants. And when it comes to entertainment naman, meron tayong dumadating na ng mga foreign artists dito at marami pa rin dadating. Yung event talagang pinaghandaan ng bongga ng ating sheikh or ng government ng Qatar. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Rojas para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Rita May Lucas Barnuevo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent #1 sa Capi sa Basta Radio. Bombo! Ang naturang sports news po sa inyo ng Cherifer. Bombo Foreign Exchange Update. Bahagya muli sa pananamlay at nalugi muli ng bahagya ang halaga ng piso kontra dolyar. Ito'y batay naman sa report sa pagsara ngayong gabi ng trading at inulat nga ng Bankers Association of the Philippines ang isang dolyar ay nagsara sa 58 pesos and 97 centavos. Samantala, iba pang mga currency sa ulat naman ng Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang dolyar o isang Hong Kong dollar ay 7 pesos and 51 centavos. Yung Singaporean dollar naman ay 40 pesos and 99 centavos. Habang yung Saudi Riyal ay katumbas sa Pilipinas, 15 pesos and 69 centavos. Ang euro ay 57 pesos and 21 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago po tayo magtapos, narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo, ka-Star Nation, alam niyo ba kung saan matatagpuan ang itinuturing na world's largest floating Christmas tree? Ito ay sa may Rio de Janeiro sa Brazil sa South America na pinalutang sa Rodrigo de Freitas Lake. Napapalumitan nito ng 2.5 million na tiny light bulbs at 173 feet tall ang laki ng Christmas tree. Sa ating Christmas countdown, 74 days to go bago ang Pasko. Yan naman ang kabuuan ng ating Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, kami po ang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong.
Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ato sa ring Christmas countdown, mga nabalins, 34 dias na lang, Pasko na. Marabogid nga salamat sa Bombo News Center. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 3 minutos na ang nakaligad sa takna alas 7 sa gabi. May gabi sa Radsang Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan, nagaplag na palatuntunan, zona libre. Karon na daw sang Miyerkules, petsa 12 sa bulan sa Oktubre tuig 2022. Sa ato sa ring pagpalagad paglop na ita sa karon nga gabi, may kopod na ang iyo sa ring alagad si Bombo Ponce Espino. Tubtob kita alas 9 ang takna sa ring gabi sa pagdulong sa inyo. Pagpatpat sa pila ka madragkuan nga mga balita lokal, balita national, balita sa lawasang pungsod. Pila ka madragkuan nga mga balita sa matag sa nampang kag sa artista. Siyempre kita pag-updan man sa bugos sa pwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporter. Sa ato sa ring mga Bombo Correspondents, Bombo Volunteers, nga maghatag man sa pila ka madragkuan nga mga balita, pinakuling nga ma-report nga nagkalanabo assign sa resitag sa Cameras of Responsibility. Pero antes ang tanan na paggatami ang tanay sa ato sa ring nga makauta matag Parmatita Broad, mga pinanggata nga managrense kag mabakuludnon. Dito sa lawasang pungsod nga nagalantaw na karaga pamati sa aton pinaagi sa Facebook, sa YouTube, kag sa 630 kHz. So welcome na banwa sa ato sa ring pagpalagad sa pang-Miyerkules ring edisyon sang Zona Libre. Ikaduwa na ining adlaw sang Miyerkules. Sabay sang ikaduwa nga semana sa ikanapulo nga bulan sang siring tuig ang tuig sang mga Tegre. Sa liwata may kopod niya agad Bombo Ponce Espino. I hope nga taga-enjoy ka mo dira, no? Sa inyo sa tagsa ka mga ginaikot sa subong, ginaobra ng subong sa tagsa ka puloyan. Nagahimos na sang panyapon, ano? So mayo lang pagluto-luto da. Samtang naga pamati diri sa pila ka mabalita, no? Sabay sa Bombo Radio Bacolod sa palatuntunan Zona Libre. 5 minutos sa kaligad sa takna alas 7 sa gabi sa aton sa ring pagpalagad. No ato labing talapang doon pila ka madalagkuan nga mga balita sa mga top stories of the day, madalagkuan sa ring nga mga balita lokal. Sugpunan naton karon ya makabaran ang ining issue, no, sa bahin sang sining reklamo nga principal sa Rizal Elementary School, no, sa di makabaran sa aton man sining nga makauturan. At the same time sa aton sining nga mga kabombo, no, ang reklamo ya makabara against sa kay Ma'am Himora, Christina Himora, ang principal, no, sang Rizal Elementary School, no, sa reklamo sa mamnudlo mga 30 kamamnudlo iya makabanan, no, ang nagreklamo atok sa iya bangod man sang sining hindi o kon pagpakita sang hindi ayo nga pagpamatasan, no, pareho ning pagpamuyayaw, no, suno sa matag reklamo ang pagpamuyayaw, no, niya sa makasubo sa iya nga mga teachers dira sa Rizal Elementary School. Bisan pa nga gintinguan tagay kay kuno nga tagay sang tiyempo, no, kay ina daw wala gid kuno sa eskwelahan si Mrs. Christina Himora tanong natabo, no, kag atong iya nga gin kwanto be, no, gin designate tong spokesman tong interviewon di na to. O tapos kay na do binudayan man kita iya makabanan hulat kag hulat sa opisina sa kay Division Schools Division Superintendent, Assistant Schools Division Superintendent Rinaldo Hico sa Division Office. Kumadumduman ninyo ay makabasang una sa kay Ma'am Gemma Ledesma pa nga nanging Regional Director, no, sa Department of Education Region 6. No, so ti daw ay makita sa problema sa unang agin nakunan sa iya, no, nakitaan hasta nga ti nagbulos dira si Ma'am Gladys Amelin Sales. Daw ay makita iya makabanan sang problema dira nga nakitaan, no, sa iya, no, so hasta nga ti subong anay nga si Hiko na, no, daw naglain pagid, no, sa diri makabanan ti dag kuan pagid, no, daw hindi amo pagid. Ang nagkananabo ti nga may mga amo sini kasubong nga mga hitabuaw. Ti sige, no, so may interview diri karon si Bombo Ansen Sorilla, no, sa kay Mr. Rinaldo Hico, ang Assistant Schools Division Superintendent sa Division of Bacolod. No, so
bulong tani karon sa aton masring pagalaga the same time sa aton sring mga kabombo no. So ano ang sabat kag sining hapon ti daw may ginpadalaman siya diri nga sulat no diri sa istasyon sa Bombo Radio, official statement from the Office of the Schools Division Superintendent sa Division of Bacolod. Ti ang aton lang sinabala no nga ti dapat no ginaplastar tamay ni fair no diri sa bahin sang Kaginan. Pero tanong mo na kay nagapalagyo ang mga concern like diri sa kay Ma'am Cristina Himora no ang principal sa Rizal Elementary School. Amo to ang balko bla kagabi ti kay ikaw nga ginireklamo, there's no need nga mag-designate ka pa sang spokesman mo kung sang imo nga PIO da. Ti pilagi ka sabat bisan tagaan ka lang namon or okay lang gusto mo 30 segundos nga sabat, isa ka minutos nga sabat, bahala ka da. Or kung gusto mo isa ka oras nga sabat ti pwede gid. So ti ano may hindi man ni apa si Mrs. Himora no why man ni problema guro sa iya pang hambalanon. May dila man siya, may baba man no pero tinga nga nagapalagyo siya. Kag dagalikaw sana no ti hindi ka man niya matunaw guro mama no kung magsabat ka. Ti ano ang kapalaran niya sini kay bati ko daw i-transfer gid sa kuno. Diri sa sulat nga basihan ta duay ni sa ma-transfer because ang iya siring kuno nga because ang humanitarian consideration. Pangod sang iya siring nga sitwasyon sa kayong lawas. Ti nga ipabilin mo pa daabi sa Rizal Elementary School despite daw nga may mga problema na no so ti na-publicize na ini nga problema sa una ti natago-tago man lang takbalo gali nga dugay na nagali ang ginhimo niya. Dira sa baybayin sang Rizal Elementary School ti may mga palabot sang mensahe sa aton no. Ti ni mga kasubong naman nga mamunudlo kasi nga ti do kabuot kuno kay Ma'am Cristina Himora. Wala man kuno ka pamuyayaw. Ti naiguro sang una pa no pero sang na-assign sa bahin sa Rizal Elementary School ti basi nag amo ning ginasiling ta nga ang iyaga temper bala hindi niya na makuan, hindi niya na tawag sa gani no ma-console. Ang iya sining makabaran nga temper. Anyway, ti ko ano mang menatnan karon pamatian ta sa report no diri makabanan ni Bombo Ansedo Solia diri man sa ato sa ring pagpalagad no diri sa bahin sang ato sa ring nga palatuntunan. No so ti mo manabla sang una damo magita mga kilala no nga mga teachers no nga ti ginareklamo dumduman ko ito anay mo no sa bahin sang kuan no sa bahin sang diri lang sa Andres Bonifacio no Andres Bonifacio Elementary School 2. May ara tada kilala nga ti may nagreklamo man to nagligad pero ti na-settle man to, nagsabat man to siya no ti pa after sa to daw nag okay naman. Ti nga nagapalagyo iba nagasiling ti nya basi guilty no that's why nga ti hindi sa magsabat. Ti in fairness man sa iya no siling tagani bukas ang Bombo Radio kag ti mas nami gid ya Ma'am Himora kung ikaw gid ang magsabat. Pero kung hindi ka gid ti respeto nato nina diri kami nagdiretso sa kay Mr. o kon sa kay Sir Rinaldo Hico ang Schools Division Superintendent ya makabaran sang syudad no o kon sang Division of Bacolod. 10 minutos sa kaligad sa takna ng alas 7 sa gabi ang pagidalaguan ng babalita naton no sa mga headlines. Ang inigit patagayon niya makabanan nga assessment kay ina no sa part ya sa ato sa Philippine Army no the same time sa bahin sa ato sa probinsya sa Negros Occidental. May consolidated meeting sila kay ina no with kuan no ng Sir Brigadier General Inocencio Pasaporte sa ang commander sa 3rd Infantry Brigade no sa Philippine Army, Governor Bong Lacson adra sa may bahin sang Negros Occidental Provincial Capital no ini may kang tanan sa siring ti na pila na daw ikapito ng kaadlaw kapag tiner sang mga evacuees nato dira sa evacuation center, regional evacuation center sa syudad ya sang Himamaylan no so angot sa sining enkwentro no mga asod-asod nga may enkwentro and when in fact sining hapon daw ara naman sa may nagluntad yung enkwentro dito sa may
bahin sa area sang barangay Barangay Carabalan sa siyudad sang Himamaylan. Ang engkwentro iya makabanag sugod pa sa Tlikdan Oktubre 5 or kung Oktubre 5 no nagsugod or Oktubre 6 no nagsugod iya makabanan nga nagresulta sang pagkapatay sa duha ka mga katapo sa Philippine Army no kag syempre isa man ka high ranking officials no sa makabanan sang NPA service spokesman sang Leonardo Panaligan Command no sa persona ni Mr. Romeo Nanta nga residente sang Barangay Dulao sa Banao sa Valladolid, Negros Occidental. So all in all no tatlo ang mga nagkalamatay no bagod man sang siring nasambit iya makabanan no nga engkwentro. No, so buwas kadlaw magapadulong didto ang aton siriga gobernador no sa probinsya sa Negros Occidental, Governor Bong Lacson no sa bahin sa mga pumuluyo sa syudad ya sang Himamaylan no agud nga personal nga bisitahan no so ti pamangkot gani no bagod man nga ti ara sa Regional Evacuation Center ang sitwasyon nila to may mga tent na to sila no may mga nagakaigo nga tulugan to sila ang sanitation kamusta no ang paglimpyo sa mga CRs dira no ang hygiene sa mga kabataan kag siyempre in general sa tanan man. Ang probinsya sa Negros Occidental nagpadala man sa bulig pagi sa mga food packs. Ang DSWD Region 6 no nagpadala man no sa bulig food packs no para sa aton nga mga residente no so ti mas bintahagi kung may mga regional evacuation centers kita tige gastuhan may inisang gobyerno no ang aton nga tagsa ka regional evacuation centers no so ti amo na yung sansa nga ti magamit na no bagod nga may ara sa encounter no so kag syempre ti kanabalaan naton nga nag-declare man sa state of calamity ang syudad sang Himamaylan no nag-declare man diri makabanan sa state of calamity no so may ari kita karon interview sa kay Raymond Tongzon sang syudad ya sang Himamaylan no kato din naglabot ng sa kapin sa 3,000 ang tali no sang mga evacuees sa numero number of individuals no ara sa bahin sa evacuation centers pero expected rin nga ti ining 3,000 ini mga siling nga 3,000 ara gid tanan-tanan no ang iban nalista nalista nga nagpalauli man ang iban pero ti nagalao man sa gihapon no nga ti ma-secure no nga wala sang pamalatian nga matabo kay ti syempre kung mag-amo ning mapagtalilipon kag sari-sari nga tawo sa isa lang ka lugar ti amo na bala no ang sitwasyon ti syempre may pagka-diarrhea no magsinakit ang tiyan no pagkangkot sa diarrhea kag tiban pagiday kung magmalasakit pagid no especially ini mga kabataan. So temporaryo nga nagka-suspender ang ining pag-eskwela no sang mga kabataan sa Barangay Carabalan sa siyudad sang Himamaylan. So paghaya payag man sa alkalde sa siyudad sa Himamaylan nga ti ini magkabalaka makaiping nga mga kabanuhanan kag kasudran o sa mga puluyo sang siyudad sa Himamaylan kay everything is under control. No, so sige man sa gihapon ang kwan dito no sige man sa gihapon ang pagsinalayo sang aton sa nga mga kauturan no dito sa may bahin niya sang syudad ya sang Himamaylan. Ti normal man Japon no so bagay ti ang medyo magarot-garot na ato sa bukid para ni sa bahin sa Barangay Carabalan no so ang duwagid ni ka mga barangay no Barangay Carabalan kag at the same time no ang Barangay Buenavista kado mga NPA infested area pa ini no dira sa syudad sa Himamaylan kado lapit na gid ini sa Oriental. Tara karon sa report ni Bombo Dennis Rubica diri man sa ato sa pagpalago pero tiging confirmar man ni Dr. Ernel Tumimbang no ato si provincial provincial health officer sang probinsya sa Negros Occidental gati siling niya no may duwa man to nagbatsyag sang trangkaso pero ti nag-ayo naman nag-ayo naman kuno ang ila sini nga trangkaso. So wala na to kuno sang wala na to kuno sang dapat nga kabalakan no ang aton sa makabanan nga mga pumuluyo. So padala naman ang probinsya sa mga kaigo nga mga bulong no para gati automatic no sa makabanan no ihatag no kay painom sa mga apektado nga mga evacuees. So batian tara karon ang pahayag ni Governor Bong Lacson kag syempre ni
Brigadier General Inocencio Pasaporte sa 303 Infantry Brigade sa Philippine Army nga nabase no dito sa bayan sa Barangay Binuyan sa Banwa Samorcia. Samtang dugang pa sa diri nga mga balita no, report karon ni Bombo Cherry Grace Santillan ang kapulisan sa Nokpo iya makabaran no, ang may reaction man sa sining pagperma no bilang isa na kasuguan no ining SIM card registration act no ni President Bongbong Marcos no. So ano ang reaksyon nila sa ato mga kapulisan. At the same time no, ang Panaad Park Stadium nga ko sa din ti ginabantayan man sa ugot sa ato mga kapulisan durante sining Mascara Festival Celebration nga ti may panaad sa maskara nga kung sa diin ti ang probinsya no nag-showcase ba sa ilang mga produkto ti iban nga ka-interpretar ni sang iban nga ti nagkompetensya kuno sa Mascara Festival Celebration no ang panaad sa maskara. Pero ti ambal ni Attorney Diaz hindi bang kuno kay ti ang makadtom lang to yati amo malang na ang makater dito no sa mga booth asang tagsa ka LGU sa bilog yang probinsya. Samtang pinapay karon ka mabalita makabaran mga balita nasyonal bauti permado na no ni President Bongbong Marcos no ining extension asang kuan no sang barangay kag SK elections sa palabuton sining tuig 2023 sa masunod nga tuig. No, so ti finally no napirma na sa presidente pero do ay gid rin na specify no kung bala anong kuan ini no anong adlaw no or I mean anong kabati ang extension is December 2022 mo ti ambal ta to gani no nagligad dapat tani specify gid na no antes sa magpirma si President Bongbong Marcos no dapat specify gid kung saan gid ang extension o saan gid amin ang eleksyon no dapat ang eleksyon te kuya gani ko ako pambalon no ang eleksyon dapat ibutang tayo sa kwan ibutang tayo sa Mayo to sa sunod nga tuig hindi ta na pagpalabuton sa December kay ti tama na gid ka kwan no dugay ang pagpungko sang aton sa nga mga kwan no sang aton nga mga elected barangay officials no tiban nga mga kawatan sa gobyerno tinaga-enjoy naga-enjoy sa gapon sa pagpangawat pero ting iban niya no nga ti naga-serbisyo no daw gusto naman lang nilaman nga ti may eleksyon garo serbisyo todo nga way gid lang nagapangawat ni bisan 5 pero galing ka daw hindi na subong uso no nga makahambal ka nga tiway sa barangay official nga way nagapangawat sa kabansang barangay bisan sa barangay ang korupsyon no ara gid ti sugata mo na guro mga poderosong mga kapitan nga mahilig magkas-advance siguro kalulo oy lang empleyado sa barangay nga ti amo ang kwan amo nagaperma sang kas-advances no ang iban ti daway man sila nga na ang mga kas-advance nila nagakadto sa proyekto kundi daw ginagasto nila sa pagpangabuhi no kag ginaruling-ruling lang kuno meron magid na mga barangay officials nga musna siyempre natural ara especially mga kapitan no nga mga kapitan pero di sa Bacolod no pasimple-simple ni sila promosildo nila ni kadalalagko kag otro man ka mga palautang man no ka mga barangay officials so nagaidas man sila sa Land Bank of the Philippines kay may permado ng extension no kada barangay nin padala naman Land Bank sang loan application yati may isa man kamo katuig nga extension tari loan naman kamo di bla no so ti hindi amo no amo ang mga kapitan nga kuha ka mo ng mga barangay officials no nga ti taga kuha daw namin bla daw kitaon gibla nga nagapangutang gibla may mga kapitan man gani nga ti hindi lang kapitan kundi makagawad man may kagawad kuno sa singkang nga permi sa bulangan promoter sa bulangan may kapitan man kuno da iya makabaran sa bahin sa isa ka barangay di sa syudad sa Bacolod no nga ti dagko magpustas bulangan uy sa pagsugod kuno sa pag baltadol do may taga-mention sa pangalan pero may ara gid na no damo gid taklala no nga mga kapitan ira sa sulod sa bulangan way nabla sa sulod-sulod
nagbutik sa akon, siling daw ay naging sa kuno nagkakadto. Sa bulangati kay sako ang maskara mo. Alangan nga hindi na pagtutukan ang maskara kuha nila, maskara street dance competition. Nibla, ti mayo muna. Kabay pa magtayo yun, no? Nga maguntat na gid, no? Sang pagsugal kay ti kalaway na nga public official ka, tapos makita ka blang ara kada iya. Tapos ang barangay mo to kaluluoy. Ti sige, no? Ti kalipay ka mo da, no? Plakpak patitiel. Ginperbahan na sang presidente ang extension sang barangay kag SK elections. Congratulations sa mga maalamon naton nga lawmakers, no, nga nagpilarma halin sa House of Representatives pagadto sa Senado, no, kay man ti balo nagtakon ang rason ko nga agin duso gid nila extension na. Kay hindi na sila gusto nga magastuhan pa, no? Kay sang tulikdan nga Mayo mga lawmakers naton minilyon man ang gasto. Hindi magdubo sa tunga sa bilyon ang gasto sa mga congressman, no, nga pamakal sang boto sa tulikdan nga eleksyon. Nagasto na kami tunga sa bilyon, ang iban gani bilyones na gid, no, nga nasubtan nila na ubos pa, no, nang magasto naman kami sa Disyembre nga ini. Sige lang may tsansa pa nga ti sang una nga sang Mayo nga eleksyon, mga kapitan kagagawad nga way nag-upod sa inyo, may timpo pa kamo nga may timpo pa kamo mag-inganyo sa ila para sakdago naman kamo, no, para nga magkadto naman sa inyo. No, kag sa masunod nga eleksyon hindi na kamubudlayan. Kabalaw kamong iban di ka pro paligis pa pro diri tagid na mabalaan ko sinong pula puti. Pula puti, no? Daw bandera sang Japan to, no? Ano ganing bandera sang Japan na ang puti ang pula sa tunga, no? Tapos sa palibot niya puti. Tikwa yan pula puti. Sino nga mga kapitan? May mga konsyal na gali nga nagpula puti na. No? Ti apat man sila ng kabilog balaw naman mo kung sino gid ang loyal da nga mapabilin siling ko ani sing ko duha na lang gid siguro mo, no, ang mapabilin da. Ang duha ya sigurado alyak gid na. Ang isa na iya sa apat sa partido sang una sang Grupo Progreso, ang isa niya ka konsehal, no, sa Bacolod, kuan ni saya, no, nang makitaan mo siya kada abot yan ni BBM di ato man sa, no? Tapos daw grabing dikit niya sini sa sa Balacar Transit, no? Ang boss man nila kay muning gaamot minilyon man sa kada eleksyon, no? Tiara kung mag-abot diri ang sang una ang mga ang administrasyon, no, Presidente Duterte ara man sa likod, no? So tapos si BBM ara man ti one time to nakaabot diri si Kwan lang tuya asawa ni BBM. Ang first lady ato man sa, no? Tapos ang isa na ito, wana iya, no? Nang niblang tawag sa gani, no? Nang di tama matawag guro ni nga bachelor nga counselor kay ti may tsansa pa man guro ni nga magminyo, no? No, so pero ti kabalugin ni saya, no, maghampang man. Daw kwan man sabi, no, daw perfectionist man sa. Yaway na color-colors politika. No, so do nagapakita naging saya, no, nga ara naging saya kuno sa piyak baw ati okay man na. May kwan may reconciliation or collision. Kung sa bagay, no, kung ang obligasyon nyo malang ang kwan ninyo daw ay masa problema. Pero galing kayo muna bala, no, daw natingala kag nakibot. Siyempre impresyon malang na sa mga pumuloy kasi ay wala na siya dito na siya. Ilang taon ta naman sa sunod ng eleksyon no? Kung sino naman ang sakdagon sang mga Bacolod no? Kaya paktanta nga mabrinulag naman ang mga nagdalaog subong, no? I'm sure sa sunod eleksyon, especially wala nagagahod sa konsingho, no? Gusto mo lang magpulupungko da. Tapat gig ka mo, punta ka bulpin man Japon ang suktanay, no? Bisan tunghulan pa 100 pesos. Damo, mga konsihal subong na makaltag 100 pesos man kada butante. Isip man nila, isa kagatos kalibo ka mga butante matagsin, 10 milyones man na. Why ka 10 milyones, no? Paway ka. Kaya laban-laban na makakuha ka isang boto mo, maglapaw ka sa 100 mil, no? Daog ka na. 27 minutos na ang nakaligad sa tak na alas 7 sa gabi. Manang ikantuan sa mga
topiko naton sa extension no sa barangay kag SK election. Sige, inilbatan nato sa mga headlines, pabalik nato na unang tatalakay ang report ni Bombo Ansido Sorilla. Interview sa aton sa School Division Superintendent Mr. Rinaldo Hico. No, ano ang imo nga masayda, no, Sir Hico? O, tindi ka na sako, sir? O, mayo ka nakapa-interview ka na, no? O, may statement ba sila diyo, official statement sila ginatag sa aton ang iniga dokumento sa sabat nila sa reklamo sa principal no, sang Rizal Elementary School, no, sa kay Ma'am Christina Himura. So 30 ka mga teachers ang nagreklamo sa isang bagod bansa, hindi mayon nga pagpakita sang iya sa ring pamatasan. Magabalik kita pagkatapos gidamang sani. Standby. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight, dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahumpagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahum na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig
1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan, kag isa na diri ang original nga Doric columns, kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako-dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinloan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinloan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup
natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragtas ang sini nga hilampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayra sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg ang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering
blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections. Dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala. Sige, balik na rin makabalan sa aton sa ring pagpalagan. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 42 minutos sa kaligan sa tak ng alas 8 sa gabi o alas 7 sa gabi. Sige, sa amin check na to na ba, no? Ang unang report ni Bombo Ansindo Sorilla. Pesog punanta to, no? Ining issue na tondre sa reklamo sa mga manunudlo. Batok sa ila sa principal sa Rizal Elementary School, no? 30 ini ka manunudlo nga nagperma sa petisyon nga i-transfer ining si Christina Himora ang principal iya makabaran sa Rizal Elementary School. Maigin padalaman diri iya makabaran nga official statement ang opisina ni School Division Superintendent Dr. Renaldo Hico, pero na-interview naman ni siya, no, ni Bombo Ansindo Sorilla para maklaro ano gid ang mga kwanderin, update naton with regards sa sining reklamo sa isa ka principal. Si Bombo Ansindo Sorilla sa Pekalinya. Bombo An, may gabi please come in. Bombo Pons, nagpathag na sa Bombo Radio si Schools Division Superintendent Reynaldo Hico, Bombo Pons, na anungod sining problema bala nga ginpanabuot sa mga manunudlo sa Rizal Elementary School sa aton sa Bombo Radio batok sa ila sining school principal niya si Ma'am Christina Himora, no? Kay sa subong na interview naton ang Schools Division Superintendent kag suro sa iya Bombo Pons nga gin-refer niya na ini, ginpatag niya sa ato, na gin-refer niya na ini sa legal office sa ila sa departamento sa Department of Education. And in fact, Bombo Pons, no, mayari di siya natag sa aton nga iya nga official statement, magluwas, ano ni siya, written, kagati mayara man siya sang interview sa aton Bombo Pons, nga ining iya nga official statement, ginplastar niya diri ang natabo bala, no? Hubalin sa pagbaton sang complaints sa iya sa nga office up to the point Bombo Pons nga nakasubilanon man siya gani sa mga manunudlo hasta nga sometime in September na refer niya nini sa legal office and hambal niya kung ano man ang like i-endorse dire, no, sa investigation sang legal office nila, i-endorse nila ni sa division sa region rather kung ano ang mangintikang nahanungod in short, no, sa panawagan sang siniiyang mga manunudlo 30 ni sila Bombo Pons, no, against sa kay Ma'am Himora dra sa Rizal Elementary School. Ano ibaluan naton nga ang ilalanggid siya nga pinakagusto ang papahalin dira si principal, no, si Ma'am Himora tungod nga hindi na gid healthy ang natabo sa ila, ti ang common man lang gid nga problema nga inang nag-abot sa punto nga ginapahog, giniskandalo, gisuno sa ilang aligasyon sining mga manunudlo, gina-iskandalo, ginpahog, ginpakahuyan sila ni Ma'am Christina Himora bilang mga manunudlo dira sa Rizal Elementary School. So, Bombo Pons, so, ginapahayag dugang sa ato ni Sir Hico, haman niya ganun mensahe niya sa mga manunudlo, haman niya ma-resolve ini nga problema, suno sa iya, no, aktuhan niya ini, kag
ni sa region. As to sa pamangkot sang ouster sa kay Ma'am Himora, samba niya, before Abi Bumbupon, sinila nga tuig, supposedly may transfer na si Ma'am Himora o galing nag-ayo siya kay Sir Hiko, so ginpaproduce to siya sang dokumento nga ang like let's say mga medical certificate nga hindi siya pwede ma-transfer eskwelahan nga mas layo, no, Bumbupon, so that is why nga na-retain dira siya. Pero gipamangkot naman siya gani because nga 1 against 30, so ginamalanta siya si Sir Hiko, ano ni Sir healthy pa ni or hindi na healthy, possible ayan ang transfer. Naman niya sa transfer, may mga possibility. That's why bisitahan niya man gani sa Assistant Schools Division Superintendent to si Ma'am Himora. Agud nga ma-evaluate bala Bumbupons ang situation kag masunod ang due process. Pero kay taba ni ginapangunahan, yes. Pila gid ang number of teachers dira sa Rizal? It's sila Bumbupons, if hindi kita magsala, sobra na sila sa 70. Sobra na sila 70, damo-damo na daw teachers Bumbupons, no? Sa Rizal Elementary School, sobra na 70, no? 74 if hindi kita magsala. Amo ni ginhambal sa akon sa mga manunudlo. So kung tan-awon mo, lapit sa katunga Abi ang nagpirma, no, nga hindi sila gusto nila maaus kag may mga eksperyensya sila suno sa ila sa principal amo nang ila ginhambal. So gina-consider man ambal ni Sir Hiko kag ti isa man lang ng ilang common goal ti mga educator sila, hindi man manami nga madrag sila sa amo nibla nga mga kontrobersiya Bumbupons, no. So that's why nga amo man ang patag in fairness kay Sir Hiko, amo nang patag na sa aton Bumbupons sa Bombo Radio kay in fact di ba mo tong balaton ginulat tagit niyang iya nga sabat. So sang hapon nag-contact siya kay di ba nagkambal niya nga secretary nga pakiangot siya. So nagpakiangot siya, in fact nagin pa receive siya gani nga aside sa interview naton official gid nga na receive sang Bombo, no, ang statement harin sa iya Bumbupon, pamatian naton ang kabahin sa aton iya nga interview sa kay Schools Division Superintendent Reynaldo Hiko sang DepEd, Department of Education, Bacolod. Ining complaint against sa kay Ma'am Himora sa Rizal Elementary School. Kin-refer ko na kay attorney na sa amon attorney day. Tapos nag-istorya na naman sila, gin-advisean ni attorney sila kung gusto nila mag-file sa official complaint. May ara kami pang kuan ka requirements, mga ngalan at address basta ara sa may letter ako gagin na tagda. Sir, anonymous sa primero ko ba, ma'am? Okay. Hindi kami ka-action kung sino mo adresan. Okay. Kaya isa pa teachers na endorse naman sa region kiti disciplining authority si director. Okay. Ako yan ang teaching lang, kuya. Oo. Sir, malisin o nga attorney gani, sir, sa legal, sir? Attorney Jobert Catalbas. Oo. Siya na ang, anong tawag sa iya, sir, designation? Attorney naman sa? Legal. Attorney, attorney 3 or... amo na siya, sir. May legal officer, bakit kami nga upod sa office. Okay. Sir, saan mo naging refer sa kay attorney? Hindi, dugay na pagkabato ko sa letter ng mga anonymous to. Ina-endorse ko na tayo kasi hindi ba tayo abogado, refer sa legal minds. Okay. Tapos kina-istorya naman ako kasi ko na mahambal mo sila ba? Hindi man kita sila kuhan kay sinupadalaan tas ang sulat nga ma-respond sila. Tapos abot-abot lang ang mga sulat nga sa uli ito may sulat naman sila nga September 5. May may signature na sila. Oo. Tapos gin-refer. Actually, ma'am, nagkanto ko na sa in-invite nila ko sa induction. Induction sa officers nila. Daw nagkanto kami sa room. Sila na namati ako sa ila nga may libon uton eh. Isining ko papatian taban side ni Ma'am Himora. Okay. Isining ko hindi kita ka-consider kung sino ka preya sa mga mo siguro nga may sayop man Oo. So ako na bla
Ginabala ko sila gani kasi kung ano kay blang mandate na to as teacher. Matudlo kita. Tapos may mo kita modelo sa kabataan. Ito ko laway. Singko, nilaho ko sila gani. May recommend ko na i-close ang eskwelahan. Joke lang. Gina-joke mo sila, sir. Oo. Tapos, sino pa-enroll ka parents, sinada. Kung mag-amo ka mo sinada. Oo. Kaya before ako mag-abot sinada, no, may amo before sa pandemic, ito bla. Kaya, daw may ano na sila, pag abot ni Mami Mora daw, siyempre sa pangambal na siguro sa isa Oo. Kaya ang punto to nila, sir, nga ato balang point nila nga ang away sila ginapatawag ginapakawian alleged nila sa sa kadampan. Allegation nila. Oo. Pero kamo ni Ma'am Himora, sir, wala kamo naka-istorya about that nga may admission. Naka-istorya ako sa iya. Okay. When was that, sir? Sa note sila nagkartuli sa ako. Kaya nag-6 lang kay nagayo sang kwan kay sang transfer, retention. Actually, transfer ko na sa tani. Sa diin, sir, na school? Hindi lang ko sigurado. Pero when was that? This year man, sir? This year man? Hindi man nga year. Okay. Galing na ngayon sa kuhan kay may ano sa kuno. May medical certificate. Siko produce ka lang kahit hindi lang basta-basta maka-kuhan sa imo, retain. Na-retain kaya wala kasing justifiable reason. Okay. May mga arada sa letter, mga the official statement ko ngin pa hatag ko sa akong staff. Kaya mo na ara naman tapos sa istorya na mo si attorney kagang ilang abogado. Istorya na man sila. Tiya mo to nga para lang ma-official nila ang complaint, kumplituhon nila. Tapos sir, anong himuon mo sini sir once nga na sa legal, ang legal na ma-take action sina? Hindi, endorse na muna sa region. Region, okay. Pwede teaching personnel na sila involved sila mo. Pero sir, sa sinibala nga mga hugada, sir, inabalang ko ng isa ka principal mag-akto amo sini tapos may mga 30 ka mga manunudlo nga nagareklamo against her. Possible gid man na ang pag-transfer sa iya kung hindi na comfortable, hindi na healthy ang environment. Siyempre, kung taon merits ang kuha nila kung may kit man, isa kontra sa 30 na yung patako na Pati kisa may mga bagay, ma'am lang siyempre kung principal ka o may kinatiman ka man nga mapati man ang mga teachers Oo. Tapos ko ang amal ko gani, it's not what you say, it is how you say it. Oo. Tapos sir, subong sir ang kay may mga teachers bala nga daw ang anxiety ara man sa ila because of this. Actually nakakanto naka-istorya na kami sa grupo nga na. Tapos pabutwas ko ang ila nga mga feelings nga mga anxiety nila siyempre listening, may good listener man ta. Tapos gusto nila lang nga makapautwas. After that, siling ko, kalma ka mo, tulog ka mo sa bayo. Kay masulbar hindi kita magpadala sa aton emotion. Sa saan mo sila ginistorya, sir? Pag itaksyon to bla nila ng officers nila. Sang saan sir? Sang September. October. Teachers Day? Before sa Teachers Day. Okay. Oo. So, October 4? 4 kung 5. Sir, 5 ang Teachers Day. Teachers Day mo. Susubong, sir, anong advice mo ni sa mga teachers nga mga complainants? Ito talara naman sa kay may nakano naman sila sa abogado. Ulat-ulat lang sila sang kaya endorse pa na muna sa region. Okay. Kaya hindi kami ka-desisyon sila Tapos, sir, kay Ma'am Himora, sir. Ano mo sa inaano ko man sa balon nga siyempre daw hindi na mayo ang environment nila
ginadvisean ko po kayo na si Sir Galimba. Sino si Sir Galimba, sir? ASDS na siya, Assistant Superintendent. Oo. Ano first name ni sir? Peter. Peter. Ano advice mo, sir? Katuan si Ma'am Himura, ilang taon tugid ko ano ang ilang akwanda liwat. Okay. Kaya balkusin ko, wala tulat ka, hindi na sa pagkang konsidata, hindi na magpadala sa mga emosyon ka. Okay. Sige. Sir, thank you, gid sir ha. Sige. Salamat, gid sir ha. Thank you. Sige, sir. Pa-email ko lang, sir. Okay. Sige. Bomboan? Oo. Yes, Bombo Pons, no, kay ka-concern na si Sir kay may official statement pagit Bombo doble no. So amo in fairness, that's why ang mga manunudlo man gani. So talaga Bomboan? Yes. Klaro ang tabla no. So may attempt na ligad nga i-transfer siya. Yes. So anong rason to? Kay sila mga gina-transfer na silang mga head teachers. Do kumbaga do part man na pareho na mga superintendent amo man na di ba kita mo si Ma'am Gladys Sales transfer man gani sa Imam Maylan. Sir Hiko balik kadto from Iloilo dre naman sa aton. So amo man na pero na-retain si Ma'am Himura. Because of humanitarian reason. Oo, like na-retain siya kay ginpaproduce sang ni Sir Hiko Bumupons inablang medical certificate. It could be ako sir nga aman niya kay hindi niya na ma-recall kundi nga school pero it could be nga malayo amo na. Though hindi sa iya. Ano problema kung layo piliton mo gid na matiner kada kay nagali na inay na kamuda? Oo, pero Bombo Pons, gusto ni Ma'am pabilin dara sa Rizal. So, that's why man, nga hambal ni Sir Hiko, pero amo na mensahe niya sa mga teachers man subong hambal sa sano kami mahulat. Pero ang hambal ni Sir Hiko, so, ginikta mo Bombo Pons, no? Kay it will be forwarded man kuno sa regional office sa pamatbat man sa Bombo Pons kay mayara na gid nga official complaint na iniabi no ginpermahan na ni sa mga teachers no nga ang mga eksperyensya nila kay si Ma'am Himura Bombo Pons hindi naman magsabat sa aton sa Bombo Radyo mo hambal niya kay hindi man kuno proper venue yung bombote kabalo naman siya nga air nato ni because sa mga teachers is why nga nagkadto sa aton sa Bombo kay para sa ila na hinayan balas la Bombo Pons sa tikang sa DepEd pero amo ni subong ang sabat man tayo nagsawsaw sini kung dasig lang pag-take action nila da. Kaway ta magdala sini sang issue ko ay magpalapit ang tagreklamo sa aton. Oo. So, amo ina Bombo Pons, no? So, amo nang update. Amo nang sabat ni Sir Hiko na nungod sining concern sa 30 ka mga manunudlo ngo na nagperma para sa ouster ni Ma'am Himura, no? Nga principal sang Rizal Elementary School. How's that, Bombo Pons? Okay, sige. Direta na nabalaan. Gali nga mo ni may reklamo. Gali legal yung action sa ni. Hindi man gali makakamand ang division superintendent? Gina-refer niya kuno iya Bombo Pons sa ilang legal office. Agod matun-an ining problema sa mga manunudlo, no? Bilang administrative function Bomboan kay under ni si Himura sa kay Sir Hiko, pwede man na iyang memo lang temporarily, no? Diri ka lang anay or mo na, no? Hindi ka lang danay magstandas principal kay para nga hindi na maglala ang sitwasyon. Ti kay pabilin niya pa, ti may mga natabo pa to ay mo gani gali nalipatan, no? Pa-confirm siya sa natabo to last October 7 to, nga harap man to siya. Oo, Bombo Pons, no? Pero hambal niya, prior sang celebration, sang Teacher's Day, nakahinun-anon man siya Bombo Pons sa mga teachers dira sa may Rizal Elementary School, no? So, amo nang iya sining sabat iya sa aton. Actually, hambal niya, ginpakantuan niya man gani sa Assistant Schools Division Superintendent kay na si Ma'am Himura, no? Agod o si Saon, pagidya dugang Bombo Pons, sang ila sining sitwasyon dira sa may Rizal Elementary School, no? So, Bombo Pons, amo ni so far ang update. Report nato ni Madulong para sa pagpangalagad sang zona libre. Ini si Bombo and Sindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall. Number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo and Sindol Sorilia.
Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, input alas 8 ng takna sa gabi. Ti ara malanggali. No? So ti ang aton ng sinidre, no? Kay ti present dito sa mga teachers nga ti ang ang order, no? Mahalin diri sa kay Rico kay siyempre, no, ang ilang rekta kag unang kantuan sa kung may reklamo sina ang division superintendent mo. Diri sa may bahay niya sang siyudad sa Bacolod, no, di ba? So sa mga kauturan naton, no, kag para man amo ning mga sitwasyon kay paisindi ta sini, no, ginakuha na dayon niya sang school division superintendent, no. So may mga attempt na tugali nagligad. Nga i-transfer na ni sa Himura pero may mga rason sa dito like medical certificate, no? Nga ti malayo tong transferan niya, so bilin sa ni Rizal ay tinano, no, do nagkapit toko kag imo da Mrs. Himura sa bahin sang Rizal Elementary School, no? Tinibla do mandate man sa mga principal bisan dimlak mong aboy na gani. Pero mas mga kapulisan bla bisan din pang reassign, okay lang. Importante nga way buin sweldo mo umpala na naigaling, no? Pero galing kay ti may pa ni kay napaboran pa siya, pero pagpabor sa iya daw mo man ni Japon do naglain pagid gani ang sitwasyon, no? Do ikaw lay galing special iya nga principal nga waya gin transfer, no? Kay ti takbalo ko nanong mag-diskarte man to sa doctor certificate niya to o kung sa medical certificate niya to. Hindi pa siya magsabat. Klarohon talang ma'am, way kami ni siling ka-intra. Way kami ni siling ka-api na iya sa sinima nagareklamo di, no? Ang amon kaya tidak palapit diri personal sa Bombo Radio ka nag-ayo, no? Kakun pwede ti dalon ini, no? Ang isyo sa kanginan kaya kadugay-dugay na to sa mga reklamo nila, pila na ka mareklamo, way Japon aksyonan, no? Ginapulo pabayan sa Japon, ti imagine, no? Doon na pala ang media binyo ko nano dalang pan isang mga kwan mo sang mga ginakuan bla ginatamay, no, ginaapi ko sa Tagalog, no, nablang daw ini way kinagid sa way kagiging sa pagya kati sa bay na ni talapag sa pakon ka muntat na sila hindi, no, ang tawo ko hindi niya masatisfy ang makabanan sa iya sila ka gusto, especially kung ang kinamatarong niyang ginapakigbato niya hindi ginamuntat ti media isa sa mga pwede ginilang kakantuan, no? Tikol ta na muna nga ginapangkol tam attention even ang mga secretaries naton or mga department heads, no, sa pila ka mga agencies sa government. Ginakol naton ini mga attention sa nila tinga ginapulo pabayaan pa na nga sa kasimple nga mga bagay. Muna bala, no? So in fairness man, no, sa kay Mrs. Himura, no, Ma'am Christina Himura, timo man na diretso, no? Puti ni may paghambalo ng bumbong hindi proper venue, no? So benyo gini gapareconcile gani kami di sa mga kwandi, no, nagalinaway, no, ngaton lang sa ni diri nga bisan pa paano makabulig kita, no, sa diri makabanan pa klaro sang sitwasyon, no, makabulig kita pa balik sa normal ang sitwasyon. Hindi tan man gusto mo ni kiti nga unhealthy na para sa aton. Kiti kalaway nga kamo nga mga professional kiti mangin modelo kamo dira, no, sa mga estudyante, modelo kamo da sa eskwelahan, no, kamo nang sundon bilang ang patihan nila kamo da as a second parents nila or second house, no? Ikaduha nga balay sang aton mga estudyante especially kon may klase. Di ba? No? So muna bala. So hindi tanaya siling abi nga ti na bayon ng iban nga mga teachers ng mga nagreklamo, no? Nagreklamo iban nga mga teachers ni nga ti nagina-hold nila ang temper nila. Why sila iya pasalamatan mo lang na. No, Mrs. Simurang why sila iya nagakuan sa inyo. No, sa imo why sila iya nagabato gidya kay ti gina-hold pa nilang ila sining kaakig. Nagalantaw pa sila isang ila masanag nga futuro. Ang iban sini retireable naman ini, no? Ang iban si baguhan pa lang da, no? Ati kinalama-lama ti da ko laway naman na iya, no? Sini ko gani kung kinamatarong ko na yung ginalapak-lapak ay ti nga mano kuya, mapalapak lang kuya. Makarason ka man yang imo, may diretso ka man yang imo. Nga pwede mo gidya ipakigbato. Ti because ini ang ginapangbuyan mo tinaga na sa ila. Ti ikaw nagrason kaya.
No, nga because sa health reasons mo ni kalanay pag ipalin sa Rizal ting ading kagapuli dira lang sa barangay 35. Dira ka lang sa singkang gapuli kalapit si pare gini ka gusto sa layo. Da ikaw lang special nga principal nga ginatagan pabor. Nga magpabilin ka da. Sa bahin sang Rizal Elementary School ti aring magiging pang buyayaw mo na, aring magiging pang pakawian mo da, no? Ang ilang anxiety sina, ang ilang frustration sina, di na niya, no? Hindi na health reason, hindi na maka-apekto sa ilang health reason. Muna pamangkot lang na. Di siyempre pa-apektohan mo na bla, no? Akigan ka man tuod, buyawon ka, libakon ka, kung anong himuon sa imo da. Sang imo nga boss, ang imo, mga maestra ni, considered nga boss nila ni, ang mga kwan mo, no? Ang mga, ang ilang nga principal, muna ang ilang nga boss. No, dira sa eskwelahan durante ito anong gusto ko tumanon basta sa insakto lang. Pero ito mo na pagita na mo sang mga hindi amo ka papatasan, no? Nga daw sa bukid kay mo nagdako. Mayo pag ko isa ning mga sa bukid nagdako kay do may pinanilagan pa, no? Kag maka-earn pa sang respeto. Di ba? So mula nang aton da, no? Sa aton mga buhi kita sa matawhay. Di pasalamatan ta ti subong, no? Hindi kita gusto yang ati sa isa ka eskwelahan, no, may amuni nga nagailinaway. Anong gusto niyo makalabot pa ni sa kwan? Sa Office of the Secretary, no, sa Department of Education. Pwede kita bla anytime makatawag kay Mr. Ipe Makudinsing, no, ang Undersecretary sa Department of Education para labot ni kun sigihon mapagindada. Isang tawag lang ni. Or mismo riktata kay Vice President Sara Duterte rikta kita sa kay Vice President Sara Duterte Carpio ang Secretary sang Department of Education o kung sang DepEd. Parang i-report na lang naton, no, sa din makabirektor rikta sa iya ining problema. Kung hindi pagid maaksyonan sa region sa legal, drip lang kuyak balo. No, kamo nagre may makaso ti gina-refer to sa legal. Tido ano gaabing legalities sini man. No, kay ang issue mo lang sa diri. Ngati because may nakita siya. No, may nagpakita sa sang hindi amo nga pamatasan da, no, nagpangbuhi sa mga malain nga matinaga against sa kasubong yang mga teachers na. Kasi lang kunik kagabi, no, kabansile yan ni Ma'am Himura ni sa mga teachers yang pinangbuyayaw ya posisyon. Pero sa pagkamatuod, no, di pala riho lang sila nga mga teachers nga nagatrabaho baka-baka para sa mga estudyante. Para sa eskwelahan nga ina. Di ba? So, ang kwan gali, ang region, ang ining mareklamo, inapasa sa region, pero sa ako hindi makuluyer to, pero amo to nung legality, sinidre kay siguro pang administrative function man ini. Ang pag-reassign mo, pag-transfer mo sang isa ka, kwan, isa ka, ano na gani, no? Isa ka, maestra o kon principal, hindi nini ubra sa region, When nilabot ang region ka administrative function na gani sa isa ka schools division superintendent. Tiyo, wala man ni gani specify areyo, no? Ang nabutang diri, no? OIC schools division superintendent Hiko granted the request of Mrs. Himora to stay at Rizal Elementary School despite an assignment order issued due to humanitarian reason. Mrs. Himora suffers chronic asthma and the school she was going to be assigned to us quite so far, no, malayo ko no, for health reasons she was allowed to stay, no. Tikin pasugtan siya, no, nga makastay dira sa bahin sa Rizal Elementary School because sa health reason, pero may chronic asthma sa minig to siya may hapo sa, no. Damo ni pensin dita may hapo sa pero mamuyayaw sa dawagas man makabuhi sa malain matinaga dawagas kung mamuyayaw ka bala, no, damor nga nagakwana mo, no, nagataas balang imo nga gasingki balang imo sa gulingon, no. Tendency sila makunik-kunik na kung may ginabatsyag ka. Guro wala chronic asthma kita nyo na aktasyon sa isa katawo kung mamuyayaw, akig na siya, no. Aktasyon siya na akig nga nagakwan, no, ano na sa bala, no. Nagapagot siya, no, damo na, no. So mo na pagkwata kon akig ang isang tao kag muyayaw, siyempre tendency kung may chronic asthma ka, makwan ka ginay, dumubusang ka angin, baka tiga mo, gamo ka na bala, no. Di ba daw mo na? O daw akong ginaumol.
Oh, so tigin station dira pero ti nang tawa nyo bala. No? So do ini makabanana aton nya ti sini ko ning ina may nagpalambot yung mensahe sa aton ngano respeto to man na ti mayo kuno si Mrs. Simora ti nangagoro no nakamba sa mayo kati hindi man gid lawig of danay nila mo no hindi man gid lawig of danay nila oh kay dira iya sa Rizal Elementary School like sa kay man kanay ano ni no sanday Ma'am Manangkil no nga siling niya no nang ti kami anong kuan namon abidi anong amon nga ang health namon di kumusta kiti gina buyayaw kami di da mo na bala no so di mo na second chance mo na gali ini ma'am no himura di bla sa ni Ma'am Manangkil ta daw upod nila na niya daw kita nila na daya no si Mrs. Simora ti amo ni ang nangin epekto no sa diri makabanan asang aton sa iya makabanan nga konsang iya gin kwan no gin himo dira sa matitsa si ako hindi maniguro siling nga ti imo sang almost 30 no kama teachers no nga petisyonan sa dira no so siling tagani sa isa ka organisasyon kumagamo na lang ni sitwasyon like dira sa kwerpo sang Rizal Elementary School no kado hindi amo no kinabla nagagwa ka dayon sa panit mo ti why ina sang mayo nga padulungan mas okay lang kon makontrol sang isa agi ang emosyon ti ko hindi abi kung may matabo no ti hindi na gani kasubong sa tape recorder sang una no nga pwede mo ma-rewind pwede mo ma-fast forward no so ti makabanan I hope nga ti makuan ini no masolbar sa pinakamadali ang panahon so kuno na to na kay total tig indalata naman ning issue no ang aton sa nidiring himuon no nga nang i-monitoron ta no ang kaso kuantoro ang region to interviewon ta to buwas no ang lawyer to ang legal no ang legal iya makabanan nga nag-uyat sa iya nga kaso kay kasimple nga bagay no ako hindi ko magpati kati sa level ni doktor ni siguro no Dr. Rinaldo Hico no Doctor of Education no mana basta do doktor ni siya mo so hindi ko magpati nga sa level niya hindi ni masulbar no so gwa sinati sir para sa akon daw nang hinaw ka man ti ano kamo kasuod nga abyan ni Mrs. Simora sir magutonta ka no ano kamo kasuod nga abyan no ni Mrs. Himura o nga no nga ti nagakuan kagid no do nagapanghinaw kada ya no edi sa imo sining level kun legal no amo ni sir ako petsindi ni makubogado no ma-intra na ding legal kung may mga kinusuay na to may maginermusay na to may mga kunano na to natabo pero sa kasimple nga bagay no hindi kita ya ka desisyon ano ginakulang kita sang kuana sang mga principal ta ti ko nagarason no sa diri makabanan si Mrs. Simura sang iya nga health no pwede man na siya ma-relieve ibutang gani da sir sa division office no kung nagakuan sa da kung tawag sa gani no nagareklamo sa may asma sa ay ma'am hindi ka gali dapat da sa principal sa Rizal Elementary School kay nga may chronic asthma ka o pag siling ka nga chronic asthma to medyo lala na no ti pinangaki gada mas labi pagid nga takihon ka sang asthma mo da. Pero ma'am, testingable assign ka da sa kuan bala sa office ni Mr. Hico, no? Assign ka da sa office ni Mr. Hico, tapos bantay ka lang da sang logbook, ma'am. Pungko ka lang da, no? Mamonitor ka pa da permis ang mga nagagwa sulod sa division, kako atakihon ka sang asma mo da. Oh, di ba? Kay dira tawhay, hindi ka na because ni ma'am hindi ka na, no? Hindi ka na da magtiner sa Rizal Elementary School. Oh, kay base kon maglala pagid ang chronic asthma mo, kagamo pa na ang rason dira, no? Nga amo pa nang rason sang malain nga matabo Oh, sa imo kumbaga daw muna. Oh, di ba? So, feeling ko lang wala kay chronic asthma, no? Kay nga mas kuan ka pa ya, no? Perti pag nagsinggitan mo kuno mamuyayaw. Oh, may chronic asthma ka mo. Mapati ka mo. Oh, mga viewers ta, mga listeners ta.
no, mapati kamo nga may ara kamo sang chronic chronic asthma, no, si Mrs. Cristina Himura nga balon niyang bombo kuno hindi proper binyo. Te, kay ni ka magsabat okay mo da diretso. Pero ang mga rason mo niyo balik awot. No, hindi way nagasanto, no? Sa imo nga astagin akto da. No, nga marason ka may chronic asthma ka, pero mamuyayaw ka wagas. Rumpag ang bilog kalibutan kung mamuyayaw ka. Sa kasubong nimo nga mga teachers, no, dara sabay sa Rizal Elementary School, no? So waay kuya siling nga personal, no, nga ano sa imo da ma'am, no? Kali ka ako nagsalig ko di sa 30 ka mga petisyon nga nagreklamo dira against sa imo. And subong man sa kay Sir Rico, ti ato niya sir hindi tayo magkapan-kapan di, no? Ti gwa siniya gin kapan-kapanan ni Mr. Rico ginanghugas sa sang kamot niya, no? Kag para nga ti hindi man sa pagbalikan. Amo ni nga tikal nga hadlok ka guro Sir Rico to sa kwanay. Sa ginambal ni Mrs. Simura to, ano ka mo? File kaso? O may kapit ka NBI, may pulis, may kunano na lang. Kaladlawan bla, no? So mga amo siniya nga mga aktasyon mga pamantasan, taniway ka mo nagmasulod sa teachers, taniway ka mo nagmistra. Kag basit to handom kag dumot man niya ni Mrs. Simura nga makalabot sa schooling sa nga maka-principal siya, no? Kwa sa masteral sa da, doctorate o kunano, no? Nga maka-principal siya para nga munihimuon niya. Tindi na iya pwede. Ang tagsa-tagsa sa aton may limitasyon sa kaugalingon. Hindi ta na sila nga ang isig kapareho mo, no? Pwede ta, hindi na pwede nga masulod mo sa bulsa mo. Na amo nang tandaan nyo, no? Kay ti base, no, kung ikaw man ang isulod niya sa bulsa niya. So di sino pagid nada, no? So di makabanan, no? Sino pagid nada ang may reklamo? Kay ti para nga i-kwanta, no? Ipalabot ato sa region. So, anyway, ano mo kaya mo ng proseso, naton no? Pero hindi na magdugay, no? As early as this October, madesisyonan na ina. Pero kung mabasahan isang regional director, no? Si Sir Hernani Escolyar ato spokesman, no? Sa DepEd, boss, i-interviewon ta siya. Pagbasa sa regional director, may kuan man sa chronic asthma, may reklamo sa iya di nga gapunyayaw. So hindi na healthy ang kuan. Ang ilang pagsanalo sa Rizal Elementary, i-recommenda na for relief para matapos. 20 minutos sa kaligad sa taknang alas 8 sa gabi sa ato sa ring pagpalagan sa palatuntunan zona libre. Sa mga teachers nga naga-monitor subong ti damo kita mga teachers no? Nga naga-monitor sa diri makabanan sa subong sa diya nga gabi. Sige, no? So pawasan ta supunan ta pa ni matapos. Sa kamalingking parang ining issue ta, no? Damo pa kita lalabuton. No? Kagwaan sa pila ka mga reaksyon. This time kato ta report ni Bombo din sa bikan sa ato sa ring pagpalagad, no? Ang ining pagsapol kay ina ni Brigadier General Inocencio Pasaporte, no? Kag di Governor Bong Lacson. Isuryahan ta ang sitwasyon sa Himamaylan City. Ang probinsya sa Negros Occidental nagpadala na sang bulig, no, didto iya makabanan sa bahin sang Himamaylan City, no, para sa bahin sang sining bulig sa mga na dislokar. Tawag ta ni sila in general ti ma-evacuate no, sang enkwentro nga natabo dito iya makabanan sa area sang Barangay Carabalan sa Sudan sa Himamaylan, duha ka masityo di isa Sigang, isa Medel, I think, no. So damo-damo ang mga nagkalaapektuhan, no, sang sining nasambit nga enkwentro, no, sa tunga sa tropa sang militar 94th IB nga nagresulta sa duha ang napatay sa militar, sabay sa militar kag may ara man napatay top ranking official sang New People's Army, no, nga si Romeo Nanta kag siyempre ti kilalaman, no, bilang spokesperson Apolinario Gatmaytan Command, no? Diri sa bahin sa Negros Occidental. Sekta, payag ni Governor Bong Lacson kag ni Brigadier General Inocencio Pasaporte. Bobo Renes, may gabi pes kamin. Bobo po sa sining padayon nga ginatutukan karon sa aton militar kag subong sa aton provincial government
Upod man diri ang lokal nga pangaluhan niya sa syudad sa Mamaylan, no, sa bahin sining linibo, no, ka mga evacuees naton sining konflikto dira, no, nga nagaluntad sa may barangay Karabalan, syudad ya sa Mamaylan, nga tikon taon tabo mo pons buwas Huwebes maisa na ni kasimana, no, ang aton nga mga evacuees ya sa may regional evacuation center bumpos. At kay na bumpos nga po nagpatayon sa briefing si Brigadier General Inocencio Pasaporte ato na commander sa 3rd Infantry Brigade, no, Philippine Army, nagapadulong sa kaina sa opisina ni Governor Lacson. Si Provincial Health Officer na head sa aton PHO, Dr. Noto Bimbang, tagaton nga PSWDO, si Mama Marley Garcia, no, para mabalaan ba ano pinaka-latest nga sitwasyon, no, sa aton nga mga evacuees. Ako bumpos ining as of day nato sa data ginapahayag ni PSWDO head Mama Marley Garcia. As of October 11, bumupos ang records of PSWDO, may ara sang kapin 16,976 ka mga individual nga apektado sining encounter bumupos. Actually, mga evacuees ni tanan, no? Hindi lang isang evacuation center naton mo, hindi lang tong sa regional evacuation center, kundi may 18 ka mga evacuation center, no? Nga sinadre apektado din 3 ka mga pumuluyo sa 3 ka mga kabaranggayan sa may syudad sa Mamaylan. Amo ning barangay Karabalan, barangay Kabadyangan, kag barangay Tres, no? May mga no ito way sa mga sityo nga ang ila dira nga mga residente ang nag-evacuate, no? Bumupons sa 5 tibuas maisa na sila ka simana, no, sa evacuation center. Kay na bumupons sa briefing ni Brigadier General Inocencio Pasaporte si kay Governor Lacson, ginpag ni General Pasaporte nga gina-clearing na, no, sa mga sa Philippine Army ang mga lugar or mga sityo nga pwede na, no, balikan sa aton nga mga evacuees, no. Pero ginaklaro ta sa mga paano sa balik kami encounter naman kuno to? Kinda do may ara man puti si mga ibang vlog bumpos nga sityo, hindi man kahit hindi man bilog yang Karabalan ang may encounter mo, may mga sityo lang diraya nga may encounter pa kay nagluntad do 2:00 ng hapon, no. Ang pahig ni General Pasaporte nga sa pila ka mga sityo nga kon clear na bala, no, nga pwede na mabalikan sa mga evacuees nga sinita hindi na sila magproblema, hindi na sila matublag pa nang clear na bala, wala na presensya sa mga armado o kon mga New People's Army. Amo ning latest nga mandate ni General Pasaporte sa iya mga ground troops nga sigurohon nga ang mga sityo dira nga may mga nag-evacuate, sigurohon nga clear na nga pwede na mabalikan sang aton sining nga mga pulo. Pero so far ya bupos as of today, wala pa ya sa mga evacuees nga nakabalik sa ila mga tagsa kapatay, no? Klaro dira, no? So sige dito General Pasaporte at hindi pagid kami ka pahayag sa exact nga adlaw or pitsa nga pwede na makabalik ang mga pumuluyo sa ila sini lugar. Nga kay ongoing pang clearing namon i-situate gid sa militar nga sa pagbalik sa mga pumuluyo sa ilatag sa kapulian, hindi na sila matublag pa sa anuman nga mga posible pagluntad liwat sa mga enkontrohanay bumupons. Okay, kadamo man sa Karabalan, among tong sityo Midel, ang sityo Sigang, no, ang sa may sityo Tugoy, no, may lapit na sa boundaries ng Banwas o Binalbagan, kaya pila pa na mga sityo nga apektado. Tapos barangay, sa barangay nga bumpos apektado man ining barangay
Kabadyangan. At may mga sityo man dira nga nag-evacuate maila sa mga pumuluyo. Bumpusak tuloy sa barangay Carabalan, based diri sa data sa PSWDO, may 3,168 ka mga pamilya apektado or equal din sa 14,700 ka mga individual. No? Dahil sa may barangay Kabadyangan, may 454 ka mga pamilya or equal sa 2,166 ka individual. No? Sa barangay 3, may 28 ka pamilya, equivalent sa 105 ka mga individual. No? So kung tutahon tanan, umano yung 16,976 individual bungpon. So kay so kay dira pasaporte nga tanaw lang sa mga dilanderas Kabadyangan mo. Sa ibabaw pagin nga barangay Buenavista daw mo pagin gina clearing ni. No? Kay ning barangay Buenavista ibabaw pagin ni bumupos sa bukid pagin na pursa sa syudad si Mamaylan kag mga kondito kaniya sa pasaka ka naged boundary na to sa area sang Ayungon sa Oriental na. No? Mo ni karon ang ginastuit sa aton nga militar nga maklear na gid ang area before nga ipabalik nila ang mga civilian sa lugar Bamupons. Pamatianta si Brigadier General Inocencio Pasaporte. I have tasked ang ground commander to identify kung ano ng areas nga we are sure nga wala na para mapabalik na namon ang ibang evacuees kung amuko din nga area. Kung let's say isa ka sityo, kung sigurado na kami clear, ma-advise na namon. And I will be getting ang ano ning areas, mga sityos mo lang ni sa ground commander. Before shilling naman, we will also inform ang Himamaylan LGU. Dahil kami mismo mabulig man kami, facilitate silang magbalik, mabulig man kami hakot. We will provide the transport. Shilling, bus, tungod nga may mga nabilin pa. So, nabilin sir, may mga nabilin pa nga mga armado. Hindi ko masiling ng mga wala. Force operation, dahil hindi man naman pwede pabayaan tungkol may mga trackings pa nga atong tropa. We remain focused on our objective dyan sa area. Padali. Kami man mismo gusto man naman padali, sakripisyo na sa tropa on the ground. At tagas tubo, alam ko budlay man ng situation nila. At feeling ko, we need to continue. Ang importante, masigurado nga clear ang area bago pabalikin ang mga pumuluyo. Para hindi sila maging pingpong. As of now, feeling ko, may have a task naman ang ground commander. Identify areas para ang kuamunin nga sityo nga pwede natin mapabalik, pabalikon na natin. Gusto man naman na hindi disrupt ang daily activities, daily lives ng mga pumuluyo. Bubuon sa mo to ang portion na sa pagpayag ni Brigadier General Inocencio Pasaporte. Isa na pag-siya po sa ining kamatayon ni Romeo Nanta, isa sa mataas nga leader sa NPA diri sa Negros, nga ti makatagin sa disbintaha para iya sa puwersa sa NPA. Diri iya sa probinsya sa Negros Occidental na kagin sa kamataginan ni General Pasaporte. Daw naglawi gid sa Monica almost may isa na kasmana. Mupos kati tinandan magbakbakanay after bakbakanay 10 minutos, 15 minutos, pagka hapon nyo next day clear na. Way magani sa mga evacuees, So ini naglawi kay ginatanaw sang militar nga during sang first day sang October 6 nga inkwentuhan ay damo guro ng porsa sa NPA kaya base may mga nag-reinforce pa bala nga mga NPA nga mo nga pag next day may mga sunod-sunod pagid nga mga classes nga mga inkwentuhan kaya di pa kami balgid nga dira ang lugar nga sityo maklear pagid nga kasi may mga ginasundan pa sila kuno nga mga kuanabi nga mga trackings nga posible may presensya sa mga armado.
Kaya hindi man pwede nga balikon sa tapos pag next day, bakbakanay naman to. Man sibilyan, balik naman sa evacuation centers. Nga siguro, tagid anay. No? Ang safety man sa mga pumuluyo, kaya nga sa part sa militar, nga grabe man sakripisyo sa mga soldado. Sining mga may mga sporadic pa nga mga encounters nga nagluntad as of kainas ng hapon, pumupons. Sa part naman niya sa aton nga provincial government, tigin pa siguro man ni Governor Eugenio Bong Lacson nga ining almost a week na nga encontranay nga ti ko tarawon tabupons in the whole, hindi man silinggid nga makatag sa negatibong epekto sa peace and order sa bilog nga probinsya. Kag of course kung tarawon ta sa ekonomiya sa atong probinsya, hindi man gini makatag sing dako nga epekto no sa ekonomiya sa atong probinsya. Okay mga pun dito man sa secluded lang area, kaya mga sityo man niya medyo may problema pa sa karon. Pero gin mando man sa militar nga asun no sa mas madali nga tinion matapos na ining problema dira no sa sining mga barangay sa syudad sa Mamailan para at least hindi man maglawig ang pinitinsya kag ulman no, sa mga pumuloy naton nga karon niya sa Nanway Tuhay no nga mga evacuation center dira sa may syudad sa Mamailan. Kag plano man ni Governor Lacson nga magapakig sugilanon no, sa kay Mamailan Mayor Tongson Pablo Bumpons basi buwas no gibaloong gibala no kun ano daw niya problema sa mga barangay kay Bumpons kun mandurumanta may baloan sa atong pagmati ining mga barangay ining duwa ka barangay ning Karabalan kag barangay Bonapista amo gining masami na nga ginaluntaran sa mga pag-enkwentro sa sa aton militar kag New People's Army. Ano bilang problema sa duwa ka barangay nga daw kabaskog no dang presensya sining mga grupo sa New People's Army. Kamatay naman si Governor Eugenio Bong Lacson. Economy, I don't think it's gonna affect really, no, because I'm also confident that soon the situation will subside. And in fact, the general has said we can expect a green light, no, in certain areas for evacuees to go back. So that tells you that one, it's the government who is in control of the situation. No? We're really looking forward to that. No? I think they've already also identified kung di pagidang not safe, no? But there are also areas where siguro pwede na magbalik ang aton mga well, you know, for one, I will ask the local government unit, no, why is Karabalan the favorite area, no? So maybe they may have an answer, because I asked how's the road network there? Okay naman ko ng mga dalan dira, no? So why is it a favorite place, no? So that has to be talked about. And as I said, no, I will sit down with Mayor Thompson and take up matters that can help the area. If it's power, if it's water, we'll find out. No? We'll see if the province can help that. I think this is again, no, just centered on these areas. So I'm confident that this will not spread or spill over other parts of Negros Occidental. Well, I've asked the good general, no, to assess areas that are ready to community to go back to. So he has already assured me that they are actually doing it already, and we hope to see already the return of some of these evacuees.
Bukod sa mga nga pagpasiguro ba, no? Sa bahin sa ating provincial government ni Governor Lacson. Buwas Bomponsa, magabisita, no? Pagabisitahan ni Governor Lacson, no? Ang aton nga mga evacuees, no? Dito iya sa may syudad sang Himamaylan, Pomopons. Tinatawag niya kung ano itong pwede nga makuha niya. Tagpagigibulig, no? Pati daw so far, sa part sa ating provincial government, okay man yan, no? Kaya bastante pa man ang mga food staff na ito mga ginaayuda karon sining linigbog ka mga evacuees, no? Sa Sotarang Evacuation Center daya sa syudad sang Himamaylan, Pomopons. Mga update report gikan sa Kapitolyo Provincial, ini si Bumbuday ni Surbika para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta ito. Sige, salamat sa kay Bombo din Rubika. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 35 minutos sa kaligid sa takna sa 8 sa gabi. Ano ba sa aton nga pagpalagan? So sige, ati aton pa kami antala nga makabalik na, no? Sa tagsari na kumapuluyan ng mga na-displace naton nga mapuluyo sa barangay Carabalan, Birvista, kag deres ka mga barangay nga believed to be, no? Nga mga NPA infested area pa as of this time. Pero nalapot tamagay na si Mayor Raymond Tongson, no, sa syudad sa Mamalan, buwas na mapadulong dito si Governor Bong Lacson sa Regional Evacuation Center para i-check to ang latest nga sitwasyon sa aton nga mga kauturan, no, sa evacuation center. So kay naka-declare na sila sa ilang state of calamity dito. So rest assured, no, sa kay Mayor Raymond Tongson nga ma-provide ini makinahanglanon sa mapuloy at stake, no? Kay may calamity fund man sila nga gamiton, no, sa mga makasapatan nila to. Kumusta ba sinang kalamatay to makarbaw nila to? Ay kaluluoy man, no? O nga to sila nga makarbaw, no? So gina-situate man diri, no, nga kung may magbalasakit automatic, no, ara dayon ang response, no, sang city government sa syudad sang Himamaylan, no? So diri kamo kakita sang mayor nyo nga perti kapisan. Ang proyekto gabaha lang, no? So ini mga sitwasyon pati aragid way gigapabaya kay sa pabisita tato sang Huwebes ang gabi, no? Pagkaaga Friday ato man to sa mayor. Gilo mga nagpadulong dito sa Regional Evacuation Center. So nakapagigurano mo kita, no, sa kay Mayor Raymond Tongson sang syudad sang Himamaylan. Yaring ato sa ring interview. Mandipons, ang Local Disaster Risk Reduction Management Council nag-declare ng state of calamity for Himamaylan Monday morning kami. And then Monday afternoon, din pa kongkur namon sa Sanggunian. Oo, okay. Oo, so kasi daw isama lang ng major nga basihan the mayor, no? Ining series of encounter. Yes. Kay nagkadto man di ang DSWD Regional Office in tagaan kami nila sang ilang evaluation. Nag-recommend pa sila ng state of calamity especially para sa mga services kag financial assistance nga pwede nila matag. Di mas mayo nga ang basis amo na bala. So that's why bilog na lang kita ang pag-isip sa mga apektado, including sa communities na lang kita sa Sobaw. Wala lang yablang sa evacuation center. So this afternoon, do peaceful naman din, pero do may areas man gapon nga do ginapa-control naman sa military. So do kakuan kita, do hindi pa gidebla define ka tama bla kung anong status namon da. Hindi pa man kami kambal nga okay, hindi man kami kambal nga hindi. Ang fourth encounter was October 10. Ano adlaw sa buman? Monday itong adlaw. Amo to napatay ba si Nanta? Wow, to magbalwa, Nanta. Oo. So pero as of this time, when we say anong assessment Direk Mayor? Well, siguro tulukon mo ongoing operation si Gapon, pursuit operation si Gapon sa NPA. Na hindi man naton mabalaan kun ang definite details kay ginapunggan man sa military, no, to share this to us, no, kay arapas lang sa ongoing operations So we respect that, no, ginarespeto na mo na kay budlay man sa pa sa informasyon mo. Kasi solely kami pa lang makatag problema sa ilang mga sensitive movements, no. So subong ari na kami gapon ni sa punto yang akwan kakuning kaso por kaso yung may ara na areas na pwede masudlan sulod kami. Or pwede ang mga pumuluyo nga pwede ma-pull out sa areas nila to bring to evacuation center, pull out to namon. So doon doon sa kanabi logistics team kami subong ga-back up sila. So same duha man to Japon kasi Diyos ko sa Carabalan.
bilog na karabalanan ni siya, tawgon ta ni siya bilog na karabalanan kag porsa sa kabadyangan kay hulat ang tawo, hindi kang balan kay Pons. So at time pila na ang inyong evacuation center? Gadlagan siguro mga 3,300 to 3,005. Pero ang kapax, no? Pero ang ining evacuees amo ni siya ang nagkadto kang nagpuli. So hindi yung lang at tanan sila ari din sa sumbong nga minuto. So yung tabi sa unang adlaw nakadto abi si Pons sang hapon o sa isang adlaw nakitaan mo karon nga do tawhay na balik ka di nagpuli ka na ya. Pura nalista ka na ya as number 1 Pons na naparengwas na. So para kung ano magid ang mga financial assistance uli hatag sang national sa city madalas sa agid ya. Okay. So, kamusta naman kahit balo naman kita, no? Ano mga tulugan nila dan gawin nila mayor? Ay, ginama-maximize mo naman ang mga pagkatay sila sa pota. Mga bedding sila, pagkaon, bayo, bulong. Mayari kami ganit man mga recreational yutay, no? May mga teachers man nga kadto, may mga kaparian man nga kadto, no? Bago lang ganit naman gin-hold man ang kapulisan, simbahan, kasimbayanan na program, no? Ngayon sa national government nga program, timing man nga ti arin naman dito naman gin-emphasize ang ginatawag na pag-isa, no? Sang tanan nga mga aspeto sang sosyedad, ang kaparian, ang kapulisan, ang pumuluyo at ang gobyerno. Okay. So Mayor, so bali ang ang subong di ba kung mag-declare ka state of calamity ang disaster fund sang syudad amo na ang gamiton. Yeah, so may ara pa kami calamity fund. Hindi lang. May ara pa kami calamity fund, pero wala pa ganit naman natandog na. Ang natandog naman subong amount lang regular funds. Although tungod di ara na kami state of calamity, may ginara na kami reserva nga quick response fund. Okay. Ang province makakuan pa sila or kaya nga pa nakapunta? Ang province suportano pasalamatan si Governor Bong Lacson ang ilang provincial DSWD agatag sa amon sa mga food packs, mga bulong, and so on so forth. Mga kapasanti kasama ang ilang pagkasuporta sa aton. Kami tatlo ka modular fence, no? Coming from Governor Bong. Kapasanti kasama ang suporta nila. Tapos tomorrow, dumiyara sa commission na si makadto ang provincial team, upod sa DSWD team, kag upod man sa iban nga mga regional heads of officers like the PNP, etc. Pina-finalize pa naman ang ilang segment. May mga infants or kabataan nga nagbay kasi kabataan may ara man pero ari man ang CSWD so they're doing all the protocols sa mga funds. Okay. So ang ilang nga mga healthier abi pag store naton sang wala problema. Ara ang bilog na team. May regular check-up gid sa ilang. And then ang nga same team man amo man siyang troubleshoot dito mismo sa site sa areas mismo dito sa mga pumuluyo nga hindi makapanaog. Basta kung signalan lang sa military nga pwede masultan. So, anyway, hopefully makabalik na siya sa early this week, Mayor. Sige. Salamat, Tipon. Salamat, yan. Okay, so si Mayor Ramon Tongson sa Himamaylan City, no? Sana sila nga ito 3,000, ti daw number of households na, no? Korona namin niya. Magkot ko sa individual, no? But record rin sang PSWDO, Barangay Karabalan, kag Kabadyangan, kag Barangay 3. So mga 3,795 ka households, no? Mga total number of individuals and evacuees 18,236. Grabe kadamo-damo. No, sa record karon iya makabanan sang PSWDO, no, naton sa probinsya sang Negros Occidental. As of October 11, 2022. Sige, 45 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8 sa gabi. Balikan tayo ibang mabarita sa patrol. Pag-hatag kita na panumdom. Stand by! Isang karangalan na naman mga kabombo at ka-Star Nation. Kinilala ang Bombo Radio Philippines bilang isa sa mga most trusted media outlets. Ito ay batay sa independent survey ng Publicus Asia Incorporated na isinagawa mula September 16 hanggang September 20, 2022. Sa nasabing survey, nakakuha ang Bombo Radio Philippines ng 34% high trust rating at nangunguna na pinagkakatiwalaan sa lahat ng mga radio networks sa buong bansa.
Maraming salamat sa inyong patuloy na pagtitiwala mula sa pambansang radyo at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kunang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches.
madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinloan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinloan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang
Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ni amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa ini mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag Sige, balik na rin makabanan sa aton nga pagpalagan. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 59 minutos sa kaligad sa takna kalas 8 sa gabi. Sige, dumidyo lang alag naman report ang pasudot si Bombo Cherry, pero sige lang update ka no, makabanan, okay na Bombo Mike. Ngining counter na tabo subong hapon ti wala man kunugid sa may nasamaran no, anong progress report sa makababantayan tala na no sa ato sa makauturan sa pila ka mga public affairs program sa Bombo Radio Bacolod. Iban mabalita bantayan no sa pila ka sa public affairs program sang Bombo Radio Bacolod. Nangalang rin ato sa ringat tiyempo, standby na kamo sa Santos nga Rosario. Ayun agad, Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa upo na pagpumati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary.
We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sang duta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo. Nagibalangkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na manaray kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuos sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan. Gikan didto nagakalipasyariwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya. Ang nahauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Ginapangita bala ninyo si Jesus nga taga Nazaret, nga ginlansang sa krus, wala siya dire. Nabanhaw siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos,
igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Si Jesus nagbalik sa iya himaya, kag naglingkod sa tuosang amay. Samtang nagabindisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila, kagindala siya palangit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subong nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya,
Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa himaya, amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Maria Santissima. Napunan sila sang Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lingwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya, amo ang pagdala kay Maria Santissima sa langit. Si Maria nagsiling, Ang akon tagipusoon, nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu, tungod sa Dios nga akon manluluwas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala,
niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, amo ang pagkuruna kay Maria Santissima, nga reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babayi nga ang iyabayo amo ang adlaw. Ang bulan yara sa idalom sang iya mga tiil. Kag ang iya ulo may korona nga 12 ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran,
karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka, Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutan nga naman. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiloklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Dios. Agod mangintapos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginluwas man kami sang imo bugtong anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balaan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song.
why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS.